titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupig, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit lubaghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all.
this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga kauturan ko kay Kristo sa karon nga adlaw sang Miyerkules, ikatatlo nga semana sang Adbyento. Sugudan naton ang bagong adlaw nga nagiyahan sang pulong sang Dios. Apang malapit ikaw o Ginoo kag ang tanan mo nga mga sugo matuod. Sadto pa nga panahon, natun-an ko na sa imo mga sugo nga ginpasad mo initanan sa walay katubtuban. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, nagaantos kami tungod sang amon mga sala. Lipaya kami tungod sang makaluluwas nga pag-abot sang imo bugtong anak, si Jesucristo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 7, versikulo 24, tubtob 30. Sang nakahalin na ang maginsugo ni Juan, naghambal si Jesus sa mga tao na hanungod kay Juan. Ano ang ginapaabot ninyo nga makita sang pagkadto ninyo kay Juan didto sa desyerto? Kugon bala nga ginahapay-hapay sang hangin? Ano bala aging kadto ninyo nga tanawon? Isa bala ka tao nga nagabayo sing malahalon? Kamugid na kahibalo nga ang nagabayo sing malahalon kag ang nagaginawi sang minanggaranon makita sa mga palasyo. Sugirin ninyo ako. Ano gid bala ang inyo ginkadto nga tanawon? Isa bala ka propeta? Hoo, nagasiling ako sa inyo. Kaglabaw pa sa isa ka propeta ang inyo nakita. Kay si Juan, amo ang ginsiling sini nga kasulatan. Yari ang akon manugbalita, siling sang Dios. Ipadala ko siya nga magauna sa imo, kag magaaman sang imo alagyan. Nagasiling ako sa inyo, sa mga nagkalataw sa sini nga kalibutan, wala sing may maglabaw pa kay Juan, pero ang labing kubos sa ginharian sang Dios, dako pa sa iya. Ang tanan nga mga tao kag ang mga manugsukot sing buhis nakabati sa iya. Sila amo ang nagtuman sa pagkamataro nga ginpangayo sang Dios sa ila, kag ginbautisuhan sila ni Juan. Pero ang mga Fariseo kag ang mga manunudlo sang kasuguan nagsikway sang tinutuyo sang Dios para sa ila, kag wala sila magpabautiso kay Juan. Ang aton ebanghelyo sa karon nga adlaw nagapahayag sang misyon ni Jesus kag sang misyon ni Juan Bautista nga amo ang nagaangot sa plano sang Dios. Sa aton ebanghelyo aton nabatian nga ginpangwali man ni Jesus ang iya pakaisa nga si Juan Bautista kag nagdampig sa iya bangod madamo pa ang nagapangduha-duha sa iya. Suno sa iban nga mga komentaryo sang Biblia,
Suno sa mga ordinaryo nga mga tawo, si Juan ang pinakadungganon nga tawo sadto nga panahon. Kagsugot si Jesus sa ila, suno sa sini nga kabangdanan, bangod siya ang nagpakilala sa manluluwas kag sa ginharian sang Dios. Gani sa iya paghambal sa mga tawo na hanungod kay Juan, ginpasidunggan niya siya sa tanan niya nga binuhatan para sa pag-aman sang iya dalan. Labing importante nga maintindihan naton nga dako ang nangin katungdanan ni Juan Bautista sa pagkarin ni Jesus sa kalibutan. Ini amo ang pag-aman sa mga tawo, agud batunon siya bilang kapupunan sang plano sang Dios para sa iya pinalangga nga katawhan. Kag sa sini nga paghanda, nangin importante ang katungdanan ni Juan, bangod iya ginhanda ang ila mga huna-huna kag tagipusoon paagi sa pagkumbinser sa ila sa pagtadlong sang ila kabuhi. Pagbiya sa sala, kag pagpakihiuli sa Dios, paagi sa Mesiyas nga magaabot. Gani iya sila ginbautisuhan, patimaan nga handa na sila sa pagbiya sang ila malain nga pagginawi. Initanan ginbuhat ni Juan Bautista, agud ihanda ang mga tawo sa pagabot ni Jesus. Do ano katahom sang nangin katungdanan ni Juan, agud matuman ang plano sang Dios sa kabuhi sa makasasala nga kalibutan. Ginhanda niya ang tagipusoon sang mga tawo agud sa pagbaton sang Ginoo, nga wala sang pagpangduha-duha, kag handa na ang kabuhi agud bag-uhon sang pagigugma sang Dios. Sa aton kabuhi, mayara man kita nga mga Juan Bautista. Mga tawo nga ginpadala sang Dios sa pag-aman man sa aton kabuhi, agud lubos naton mabaton si Jesus. Yara ang aton mga ginikanan kag iban pa nga mga miyembro sang aton pamilya. Mga pari nga nagbunyag sa aton, mga katikista kag mga manunudlo, mga abyan, madre man o laiko nga may madalom nga pagtuo sa Dios kag sa iban pa. Sila ang mga Juan Bautista sa aton kabuhi nga nag-aman sang aton bugos nga kaugalingon paagi sa pagpaathag sa aton na hanungod sa aton pagtuo. Sila ang mga Juan Bautista nga nangin alagyan agud mapalapit kita sa Ginoo. Gani kaangay sang pagtamod nga ginhatag ni Jesus sa iya pakaisa nga si Juan, angay man nga tagaan naton ining mga Juan Bautista sa aton kabuhi sa nagakaangay man nga pagtamod. Aton sila pasalamatan sa dako nga katungdanan nga ilagintuman lamang makilala naton ang Dios sa aton kabuhi. Kabay nga sa sining adlaw, maghipos kita sa makadali kag aton subayon ang aton kabuhi, kag dumtumon ang tanan nga nangin kaparte sa aton paghamtong sa pagtuo kag aton pagpalapit sa Dios. Aton ini pasalamatan sa Ginoo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sadtong 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang danaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi ka ang isang Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 28 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, maayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga panatuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Subong Webes kita sa karon nga adlaw Banwa pet sa 15 kita sa bulan sang Disyembre tuig 2022. Kag para naman sa ato nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. It's 10 days to go before Christmas. Just dias na lang mga kabinan. 10 days na lang. Just dias na lang. Pagpasko na. So sa liwata, welcome diri sa ato niya nga palatuntunan. Dirigid lamang sa Bombo Report sa First Edition sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. So sa mga tagpalamati naton sa subong iyang aga diri sa ato niya nga palatuntunan sa Bombo Report sa First Edition ng mga top stories of the day nga ato niya nga tutukan kag aton iya nga diskusyonan sa subong iyang aga. Mga top stories of the day nga ato niya nga tutukan. Una kita sa mga nagapanguna nga mga balita lokal. Update kita sa ning demolition nga supposedly ginpatigayon kahapon dito sa may barangay Punta Taytay pero tinatigayon nga mabalabagan no kay sa mga kauturan takag sa aton mga kabombo wa ito na dayon ginhatagan sila tubtob iya sa masunod nga bulan kag subong man ang dugang pa nga mga balita lokal mayara man sang ginpapanaog nga preventive suspension sa anay officer in charge sa Department of Public Services sang syudad sang Bacolod. Kag sa mga kabombo naton sa dugang pa nga mga balita no nga ato niyang tutukan kag diskusyonan naton subong iyang aga ati maano kita live report naman kita sa merkado tanawon tabing presyo sang isda subong or kamustang binaklanay kay ti subong syempre naghilapit naman iyang adlaw sang Pasko sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ti labanan subong daan baboy karne or ano dira no ting isda mabakal pagyapon kag subong man sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita no balita pungsudnon hibaron naton ang pinaka-latest update no sa mga diskusyon sa aton iya nga presidente President Bongbong Marcos sa state visit sini sa Belgium.
kag sa dugang pa nga mga balita manigikan sa ruwasang pungsod. Of course, ongoing pa ang hampang sa tunga iya mga kabiransang Morocco and Spain. Sos kasadya, no? Puno-puno ang stadium dito iya mga kabiran sa venue sa Qatar. Ibalon ta karon ang pinaka-latest update. Kag subong man magpakigangot man kita dito sa aton iyang mga bombo correspondents direkta iya sa Qatar. Pero subong iyang aga sa mga kauturan naton, chikeron tanay no ang sitwasyon subong sa aton iyang palibot sa syudad sa Bacolod kag sa merkado naton. Baw na way untat na ni pinakadto pagkari sa mga kauturan naton sa merkado driya sa aton sa may syudad sa Bacolod, particular iya mga kabiran sa Libertad Public Market. So sa mga kauturan naton no ngati subong ho aga pa ni nagamalata, aga pa nagabudugtaw. Ito yung mga obligasyon kita aga pa, mga obligasyon kita temprano pa, no? So bugtaw na bangon na ha. 33 minutos na ang nagkaligad sa oras nga alas 4 saga. Bas mawili kita sang tulog or basi mawili man kita sang bulubarikotot. So dapat aga pa kita nga magmalata, aga pa man kita nga magbulog tao. Okay, sige. So, kamustahon ta na? Kamusta ang sitwasyon naton driya sa may palibot sa syudad sa Bacolod subong yang aga? Chikero naton una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton. Ang mga kauturan naton subong ibando medyo lululapyo kay nga way untat ng mga party, no? Christmas party, especially kun weekend, no? Pero iba niyo naton yung mga kauturan, tiyan mo ni, that is why nga kukisado ka namin, ilang itulog, no? Sa mga tagpalamati naton. Pero to, we have to remember, especially sa mga estudyante, di ba kalabanan may klase pa man? Subo nga si Mana, muning final week na sa mga estudyante. So, masako-sako gid ni. So, dapat temprano pa magmulata, temprano pa magbulugtaw. Iba na yung mga examinations. Kay next week, relax na. Pauti, maka-break naman, maka-Christmas break naman. No? So, again, Bombo Mike, kamusta ho naton? Ang aton niyang sitwasyon naton driya sa may palibot sa syudad sa Bacolod subong yang aga. Maski bisan diin ka subong, no? Magkanto. Public Plaza, Capitol Lagoon, kag kudiin nga lugar driya sa may syudad sa Bacolod. Pwede ka nga makahangaw-hangaw kag makalagaw-lagaw kay ti kadamo sa mga Christmas decoration, no? Ramo iya sa mga Christmas decoration. So, pwede ka ged, no? Makalagaw kung diin ka gusto iya nga maglagaw upod man ang imo sa nga pamilya. No? So, maringaw kagid sa aton iyang palibot, no? Subong iyang aga. Pero ariana yaw, kadto kita na sa aton iyang merkado, manindahan tanay, no? Aga pa. Chikero naton, si Bombo Gracelyn Lobaton, una nga hugnat sa balita sa patrol. Bombo Grace, good morning! Yes, Mamuan. Good morning. Live ako dito sa Subong sa may Libertad Public Market sa may fish section. Mamuan. Basa sa aton sa nga ginagyan, no? Pero okay lang kay normal naman na diriya sa Libertad Public Market, especially sa mga baligyan sang isda. Kay kung malay hindi mo gid ma-feel nga ang ilas na pagbaligya, manami, no? Mapil mong ilang nga pagbaligya, may gana. Kaya damo kung balik-balik dire makita taman. Kaya ang basa, baladala na sa mga tiil, masang tao ko. Hangga kadto dire, bakal, no? So, aton nga chikaron, ang presyo subong, sining aton nga mga isda, nga dire sa Mercador, kung sa Libertad, kung kamusta, kaya according sa naligad sa ating mga na-interview nga abot sa bulan nga Disyembre, mamahal manggidya ang isda. Pero lang tawon ta kay mas subakal sa ang karne sang baboy kag ang sa manok medyo mahinay pa, but expected taas mag tunga-tunga sa Disyembre makabawi ang mga nagabaligya sang manok.
So, siya karon tabi, kay ti ang aton mandaan mga kauturan, mahilig siya magkaon sang karne, no? Magbakal sang karne sa tion niya sang holiday season, just like ang Christmas season, kag paabot na sa bag-ong tuig. So, makita ito diri, ginaplastan sang aton nga fish vendor, ang iya sa nga mga baligya, ang mga isda, mga preska, pabambuan, bukahipid. Kagwapa kay ma'am. Ma'am, good morning. Live ito sa Bombo Radio Bacolod. Ano pangalan tagay, ma'am? Nining. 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 Ang prito tagani? Dalagit. Dalaber? Dalagit. Dalagit. Si Ma'am Nining, Dalagit, Mamboan, ang na-interview na ng Ligad, no? So, kita to subong, nga gaplastan siya sa iya nga isda. Mga may kasag gani, oh, may locos pa. So, ang pinakadamo diri subong. Ano nga klaseng isda, ma'am? Dalinoan. Dalinoan. No? Ang dami dalinoan. Doon mabakal ko. Oh. So, kaso, wala ko dala korta. Ka-fresh lang. Ka-fresh kay ma'am ba? Ka-fresh kay ma'am? Yes. Babalik ko di karon sa hapon. Bakal ko isda. Pare pati sa. Oo, ma'am. All day ko diyan. All day ka din. Sige Okay Ma'am, pwede mag-overtime. Oo. Kaya para kabawi kita. Ma'am Nining, kamusta ang pagbaligya? Dari kayo sa Subong December. Okay, ma'am. Sa Subong, basta December, expected na rin nga ng as in, may mga budog bakal, last week pa sa Subong, nga, amo niya ang una December, nga ang ng mga pandemic to nanligad di pagka December to ay gito saya. Oo. So sa Subong niya daw open na ang tanan ng mga borders, so nang expected na nga mga relatives, so inakailawan mo nila ang Bacolod, so amo na din expected lang hindi makabawi. Oo. Kaya di mas babakal ko ng baboy Subong mo. Tanan gid man nga mabakal Subong, sa may munog bakal lang. So madamo sa gihapon ang nagapili sa isda or nagabakas ang isda pesar pa nga mas mabakal ang ibang meat, no? Just like ang baboy. Sa presyo, ma'am, kamusta? Ang presyo sa mga hindi nagdagid na expected na gid nga magtaas sa December ya. So ato na gid na iya nga halagid na iya sa mga munog bakal nga pag December ya. So taas na gid ang presyo. Oo. Isa-isahon tabi ma'am ang mga presyo Subong para may ideya atong mga kauturan nga gusto magbakal or magpadulong diri sa libertad sa isda, ma'am. Ang mangros ta ma'am, tagpila ang kilo Subong? Ang mangros ma'am okay lang sa Subong na 200 paanay. Pero maglay na niya sa 24 and 25. So expected na sa mga 40 to 20. So nagdepende sa sa kumpradahay. Kag nagdepende sa mga bakal. Okay. Suspected na siya nga magmahal. From 200 to 40. Nato niya kung di nagdepende sa mga bakal. Kaya may araman ng mga bakal nga hindi garot, may araman garot. So ang amo niya pagbaligya, hindi siya control price mo. So ang ligad nga presyo, ma'am, pila to gani? Or nag 200? 200 gid siya ma'am pag sa Bagyo, nag 200 na gid siya yan. Nag-stick na kamo sa 200 pesos sa bangros. How about sa tilapia? 20. So 200 na gid sa buong pinaka-barato sa sining a year. Sa tilapia ma'am? Ang tilapia is 160 or makatsambahan ka sa mga bakal nga 180. Chamba lang. Oo. So mayo patin pa man. Pero as nagalakat ang inadlaw, magtunga-tunga or maglapit na Pasko, pila ang saka sa tilapia? Ara lang kita ko siguro siya ma'am sa 180 200. Hindi na kita siya magtaas. Ang tilapia why kita siya gakataas nga nga presyo. Oo. Ang dalinoan niya. Ang dalinoan sa Subong ma'am is 200 to 20. 200 to 220. Baka fresh pag jaw. Di fresh gid man mo. Fresh pareho kay nagabaligya. Bombo Grace. Yes. Ang fresh ang mga isda ni ma'am pareho kay ma'am ka fresh. Yes. Pero may today blaga interview siya ma'am wala legal. Fresh gid siya every morning. Nami kay ma'am kay gapang lipstick niya sa kada agaya. Oo, may lipstick na siya. Nauya ko gani kay ma'am Kitty. Dumas fresh pa sa sakon. So, ang ano pa lang no?
ang bangros, tilapia kag dalinoan ang aton nga nakuan sang bambuan presyo ang pila. Samtang ano niya gani ya ma'am ho? Bulaw na sa ma'am ng na siya. Bisayan siya nga bulaw. So depende, oo. May ara man Sambuanga, so amo na siya ang bubahado presyo. Tagpila? Sa subong mga bulaw is 300 kilo. So mag-expect na ya pag sa December ya is 350, 340. Oo. So mataas siya bambuan 40 pesos or 50 pesos sa sa dason nga mga adlaw. Kaga subong, mayari rin si Ma'am sang pasayang hindi ni sa Banami. Banami na sa Ma'am. Nagpila ng Banami? Ng 320. Mahal siya. No, mahal sa Ma'am. Mahal sa subong. Pating lokos nagbahal. Pati man lokos nagmahal. Ang lokos man is 340, 350. One pila? 340. 340. Oo. So, di subong ang mabakal? Tanan man Tanan man mabakal. Ang kasag, ang gapang sakon. Gapangilay. Tagpilang kasag ma'am? Ang kasag subong ang 300. 300? Barato na ng 300. Kung sa puno, kawambuan, ang kasag, barato pag ina mo sa amon to, 150 yata. No? Barato pagit? Grabe, no? Yes, barato ang kuha sa puno, no? Pero pag may shipment na mahala na sa. Amo na patong-patong. Kaya wala na natin yes. Makaano sa market, katama. Oo. So, amo na yung lokal man, so gahin nga pas man sa presyo. Kung may shipment. Doon katambok sang kasag, no? No, para sa akon. Diin ka mo nagakuha sa inyong isda, ma'am, kag mga kasag. Actually, ma'am, ginabagsak lang na di mga palapala, kung makakuha ko. Source ya, palapala lang din kay kanan mo kabagsak ang mga items. So, maka-select ka balaw. Yes. Ano na yung dako yaw? Lison. Mga siyang lison. Lison. Kadako. Sa lison. Anong dako gani? Lison o lapu-lapu? Ang din, ma'am. Anong dako? Lison. Amo na siya ang lapu-lapu, ma'am. Pero nagdepende sa sizing. Ang lison niya may dako. Pag mo dako, pag gina siya, mabot pag gina siya kang 50 kilos or 30. Oo. Ang lapu-lapu ya is ara lang gina siya sa kakana na siya ma 15, 10. Lang gina siya, oo. Tagpila na siyang lison. Pero amo ni siya klase nga lison is magdako ang mamsa. Ang lison subong is 380 to 380, 350. Ang kilo? Oo, ang kilo. 380. Di mga amo na kadako, pila na ka kilo? Mga 5. 380 times 5, sobra mga mga 1.5 mabuan. So basically, Bombo Grace, yes. Ang presyo subong nagtaas or steady lang tagyapon kay lapit ng Christmas? So bamuan nagtaas ang presyo, no? Sini nga Christmas kag ang bumalakal wala problema. Bisan pa nga madamo ang nagabakas ang karne. Pilion gid ya nasa mga kotoranta mga isda sa gihapon. So conscious sa gihapon ang mga utod tang bakal gihapon isda. Anyway, may pa isda nga mga lugmok o mga dihado kay kamahal. Okay. Dapat siya mag-dispose gid saya. Dapat siya mag-dispose gid saya mintras maano pa sa tao. May pa sila nga ng personal ligad bala nga way gid baklanay. So may tendency lagi ta sa nga ang isda mga lubok ano na. So sa subong niya waay. Mayo. Oo, Mayo kay ma-dispose ta sa tanan. Yes, pamuan. Anyway, anong pinaka nami nga oras bag damong bumalakal? Ano? Ano ang oras nga damo bumalakal? Damo mang baklanay. Ano oras? Sa mga 7, 8. 7 and 8 a.m. Okay. Mamuan? Anyway, Bombo Grace, salamat gid sa inyo dira, no? Sa kay ma'am. Yes. Pisar nga medyo nagmahal-mahal siya at damo gyapon makadto dira kang mabakal isda. Yes, Bambuan. Labi na gid nga tumakotoran madamo subong sang gintipon, no? Or nabaton nga pamaskwa or kwarta. So, ma'am, thank you gid Tumawan ang muning update sa presyo sa aton mga isda diri sa Libertad Public Market live diri
Kini si Bongbong Grace, din labat na nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Gracelyn Lubaton. So, mahal-mahal ang isda. Kay Manti, humugid ni, no? Grabe, basta daw, ang demand, ano ni gani pagtawag man. Basta gani, ang mga negosyante, no? Kung ano to ang mabakal, tapos kung ano makitaan mo subong niya, like December, kung ibaboy ang focus. Pero ang isda, since nga hindi syadong demand, no? Medyo mahal-mahal. Pero kung nakita naton sa market, subong niya, at yung mga taong bakal ginagyapo ng isda, especially kung conscious kagid bala, no? Kasulumod na sang baboy, way untat party-party. Sige, anyway, balik kita bala, anay. Diri kita, anay, kay ma-update kita iya mga kabinan sa FIFA World Cup 2022, ang ginabantayan, so sa pagkasadya. Ano na ni, kay ongoing ni ang hampang earlier, no, a while ago, na-monitor natin, may score na ang Spain, 1. Ang France, may score na. Ang France, 1. Or 2 na, nakaduha na. Kag 0 si Morocco. May tsansa pa si Morocco. Kay grabe ganiyang fans ni Morocco mo. So ang France, naibalawaan taman yang world number 1 champion. Pero gulpi umuluhot si Morocco nga, dibla, underdog. So, may ibato siya kay France. So, chikero natin. Ang pinaka-latest, siniantes kita magkanto dito karon dugay-dugay sa Qatar. Upo na natin yung mga Bombo correspondents. Bombo Zalde for the second sa update sa hampang sa tunga sang France versus Morocco para sining semifinals sa Al Bayt Stadium. Bombo Zalde, maayong aga. Yes, may mga Bombo, para sa aton nga FIFA World Cup 2022 updates, Bombo, diri nakita sa ulihi nga match sa aton nga semifinals. Di kahapon naghampang Argentina versus Croatia. Ang Argentina nangin madinalagon, lusot na para sa championship round. Yes. Di sa subong naman, Bombo, ang nagahampang France versus Morocco. Ang ilan nga hampang, Bombo, ginapatigayan dito sa Al Bayt Stadium, Bombo. Sa karon, Bombo, ang hampang yara nasa ika-89 minutos, lapit na lang matapos ang 95 minutes game. Sa karon, ang France mayara nasang 2 ka puntos, samtang ang Morocco tub-tub sa karon wala gihapon sang may napasulod. Dogin preparahan gid todo sang France, Bombo Zalde, kay nahuyaman guro mahuyan silang perdes la ni Morocco, number 1 ka sa FIFA ranking. Amo gid, Bomboan, pero apisar nga gamayan lang kami ang minutos nga nabilin, Bomboan, wala gihapon nagakadula ang posibilidad. Especially ang Morocco, Bomboan niya nakaligad tungadan matungduman naton may mga hampang ni sila yang didto na sa additional time, Bomboan, sa stoppage time nga ginadugang niya nagapuntos pa sila mo. So hindi pa kita kasigurado sini nga score, Bombo Zalde, makalagas pa si Morocco, posible. Amo gid, Bomboan, dugangan pa naton matumduman naton kagapon gindiskusyonan man naton nga ang Morocco sa dira sa FIFA World Cup 2022 dira sa semifinals, amo ang may mas madamo nga fans. Kay syempre yara sila sa Qatar kung sa diin Arab country, Bomboan, nga usually ang mga pumuluyo dito, tanan nga mga Arab nations, tanan nga mga African nations, Bomboan, ang suporta yara sa Morocco, Bomboan, kay ang target nga daan nila first na nga daan na siya nga African country nga Arab nation nga nakasulod sa semifinals, pagidayihan kung ang tang masulod nila yan championship, Bomboan, amo na nga grabe ang suporta sa mga Arabs, sa mga African people para diraya sa Morocco. Amo na mga budlay, Bomboan mo sa bahin sang hampang, kung ang suporta bala mabatian o bigahampang kadabi mabatian mo nga grabe ang hinugyaw sa mga pumuluyo sa imo kasumpong ang pressure dako na, Bomboan. Dako ang pressure para sa France, although sa piyak sinano gin preparahan ginangadaan sang France, aminado na sila, abot na nila, nahibaluan na nila, Bomboan, nga amo nang matabo mo. Hambal gani isang ilang coach nga si Deschamps, ginapreparahan niya ng iyang team para sa dira nga kahigayunan nga sa ilang paghampang mayarabi nga hindi malikawan may mabu sa ila, may masuya sa ila sa mga fans,
bumbuan ti apisar sinaya pabakuro nila yang ila determinasyon mahampang gid sila. Ti sa first half pa lang bumbuan no, nakahimo na ya gilayon niya sang lead ya ang France. Sa ika-5 ka minutos pa lang bumbuan bago pa lang gid nagsugod ang hampang. Ang ilan ni siguro nga target bumbuan parehas man to sa Argentina bala bumbuan nga umpisa pa lang niya tambakan na nila ang ilang kasumpong para mabulubudlayan lagas sa ila kag hindi sila tamaan ka pressured gid. Bumbuan, dira sa ika-5 pa lang nga minutos, bago pa lang ginagsugod ang hampang, nakascore gilayon si Theo Hernandez sang France. Bumbuan, no, wala na punggan, nakauna na sila, nakalead na sila. Kay antes pa man ang hampang bumbuan, ang France ya, nagapanindugan na niya nga sila kuno. Ang una nga mag-goal diri sila sa hampang nila sa Morocco bumbuan. Kaya ang tuyo sina ti ma-boost ang ila balang confidence ang ilang mga players. Kung mayara ka mo sang score bumbuan, mas nagapagsik na gid na mo ang mga players ti kung naunahan to sila sa piyak nga team ya medyo manubo-nubo nang ilang moral bumbuan. Ti ang tuyo ya sang France antes pa man ang hampang niya sila gid kuno mauna mag-goal. Ti 5 minutes pa lang nag-goal na sila gilayon bumbuan no. Ti natapos ang hampang nang inhugot man ang pagbantay sang Morocco, natapos ang hampang ya bumbuan sa first half. Ti amo na ang lead gihapon nagapabilin sang France nga 1-0. Apang ti sa second half bumbuan sang hampang nadugangan pagit sang France ang ilang nga lead sa pinaagin ni sa kay Randal Kolo Muani sa ika-79 minutos ang hampang bumbuan amo na ang ilang yang score na sa karon 2-0 tubtob na sa karon bumbuan nga yara na kita sa stoppage time no 3 minutos nang ginduga nga time dira sa 90 minutes game. Tubtob sa karon niya ti 2-0 gihapon ang score bumbuan no. Sa kabugusan no sa ilan ni nga hampang tubtob sa karon ti ang na-record ng mga shot mas damo kidman bumbuan ang nabuyan niya sang France yang mga goal attempts bala bumbuan ang ilang tuyo yang makapasulod sa goal ti 14 ang iya sang France nga goal attempts samtang ti 7 lang niya ang nahimo nga goal attempts ang Morocco but silingon antes pa sila magpadulong sa goal sang piyak antes pa sila magaatubang dito sa goal sang France ya gakapunggan na sila gakaagaw na bisilang bola bumbuan ti hindi sila makahimo-himo sa mga goal attempts nga damo ti 14 ang sa France 7 lang ang sa Morocco ti sa 14 na gikan sa France 3 lang gidira bumbuan ang on target. Ang dito gid bala naka-focus gid mismo sa goal ang ibanda mga lapaw na ang ibanda medyo layo na ti 3 lang gid dira ang on target ti sa madumduman naton 2 ang ilang score but silingon sa 3 sinabumbuan 2 gid ang nakalusot sa ilang goalkeeper sang Morocco. Ti samtang sa piyak nga bahin naman niya sa 7 ka mga goal attempts sang Morocco 2 dira ang on target bumbuan ang 5 ti medyo layo-layo na. Te apang ang duhan na nga on target nila bumbuan ti napunggan nalambatan niya wala nakalusot sa goalkeeper sang France bumbuan mabasko gid man ang goalkeeper sang France bumbuan. Bakod? Isa na dira nga aton man nga Filipino pride si Alphonse Riola no bumbuan nga ti mapag-on mabaskog man nga depensa nagadugang dira sa mabaskog nga depensa sang France National Football Team no batok diri sa Morocco bumbuan ti ang Morocco na hibaluan naton bumbuan nga mabaskog man ni sila pag-abot ya sa depensa amo na siyang ilaman nga strong point dira sang Morocco amo na siyang ilaman nga ginapabugal ang ilang nga depensa ti apang sa karon bumbuan daw wala gid nagsalir ang depensa nila sa opensa sang France. Grabe no na gin gid sang France gin grabe gid siya nga preparasyon todo gid niya Bomozalde. Amo gid bumbuan pero sa piyak nga bahin bumbuan no sa goal possession niya but sa lingon mas lamang mas labaw no nga nagakapot sang bola mas masami nga sila ang nagakapot sang bola ang Morocco. Pero sa piyak nga sila ang nagakapot sang bola masami bumbuan ti 7 lang ilang goal attempt sabot silingon antes pa sila makalabot sa goal bumbuan sang kontra pisar nga ara permi sila nga bola bagi na bali-bali dabi nila bumbuan gay napasa-pasa sa mga players nila hindi sila makahimo sang goal amo nakabaskog ang depensa sang France bumbuan ti samtang sa karon ang fouls man niya 8 fouls nang nahimo sang France no samtang ti napulo na ya ang nahimo nga foul sang Morocco kaya mag-amo ni bumbuan nga dikit ang hampang bumbuan niya
grabe nakatama ang pressure. Hindi gid mamalikawan mo nga mayara ka balang mahimo nga mga fouls kay sa imo balang nga determinasyon nga mapunggan ang bola. Ti kun kisang masipaan mo dabi ang tiil, kun kisada mabutungan mong kontra mo bangod sa palumbaanay kamo lagas ang bola. Ti amo na kun kisana nga nagada-trigger nga mag-foul ti sa karon pulo ng foul sa Morocco, 8 ang fouls sa France bombo ti samtang ang yellow cards siya hindi ka nga dito sa Argentina kag sa Croatia bombo nga tinagasak ang yellow cards nga dangat niya sa masobra pulo wala gito man nagnubo sobra pulo sa duha ka team bombuan diri sa ila sang hampang sang France ug Morocco bombuan ang Morocco lang isa nakabaton kay yellow card isa lang gid na bombuan amo na namin kung kisa bubuan amo na mahambal naton bilang hindi gid ka tama gid physical gid ang hampang hindi tama gid ka sakit ang hampang bala bumbuan kay ang violations nila kay kung magtama na gid bala kalala ang fouls bumbuan amo na nang dangat na sa paghatag sang referee sang yellow cards. Tiya pangti sa karon isa lang yang yellow cards nga nadagdag dito sa bahin sang Morocco bomboan no. Ti samtang may 4 ka offside ang France, samtang isa naman niya ang sa Morocco. Bomboan no tinatapos ng hampang diri sa France versus Morocco. Ti as of now, ang France sulod na sa championship round. So, France gid. Yes, bomboan France gid. Atong correspondent alert ta Bombo Mike. Ang makasumpong sang France no, sa Domingo ni siya bumbuan alas 11 sang gabi makontra sa Argentina. Duwa ka dalag ko bumbuan. Grabe. So, may ginpamatud-an gid ang France. Hambal gani sa mga listeners nato. Hambal ni Sir Tide, hambal niya Messi versus Mbappe. Amo gid bumbuan naabot sa lingon may tsansa pa. Duwa ni ka tsansa bumbuan. Ang France may tsansa pa nga back-to-back champion. Yes. Amo nang ilang target nga mangin back-to-back champion. Ti may tsansa gid sila kaya ran sila sa championship round. Sa piyak ka bahin naman niya antes ang retirement ni Lionel Messi. May tsansa man sa sang Argentina bumbuan no. May tsansa man siya nga makabalon niya sang trophy bumbuan. Yes. So si Lionel Messi, although subong why siya nakapakitang gila sa score, binantayan gid siya todo. Amo gid bumbuan no, although ti kabalo naman na ya bumbuan ng mga coaches siya nga pag-abot ya sa hampang ya bumbuan, ti ang ilang mga star player ya hindi na makapuntos gid maayo. Madunduman naton si Lionel Messi dito sa Argentina bumbuan, ang puntos niya lang to nga nahimo para sa batok sa Croatia no, pinaagi sa penalty kick. Kay madumduman naton nga sa penalty kick bala bumbuan kung ginabuhat na ang penalty kick ng ang bisan sino panabumbuan ng ma-foul dira, bisan sino na nga players ang inyong team ang ma-foul, ang ginapahimo sang penalty kick bumbuan ang best kicker, ang best striker sa inyong team. Tiyan mo na kung kisa inang mga star players nila amo ang ginabutang da magtindog sa ito atubang para ya sa penalty kick bumbuan kay mas dako ang tsansa nila nga makapasulod ti si Messi ito no, nakapasulod siya bangod sa penalty kick bumbuan no. Ti si Mbappe niyo sa France bumbuan antes pa man magampang nagahambal niya ang dani ilang coach niya si Coach Deschamps nga kabalo siya nga si Mbappe hindi maayo makascore batok diri sa Morocco. Kay isa pa depensa nga daan ang mabaskog ya sa Morocco. Ti kabalo siya nga bantayan gid sang hugot si Mbappe, mabudayan makascore ti ginahatag niya bumbuan no, sa iban nga mga strikers nila ang tsansa ya kay apisar nga striker si Mbappe bumbuan bakod sa bumbuan sa passes. Ti kung hindi gid man siya makahimo sang goals bumbuan no, siya mapasa. Dira siya gamiton sa pagpasa ya paghatag dira sang tsansa para sa ilang mga striker nga makahimo sang goals bumbuan. Kanami man basta strategiya sa mga kampiyon nga mga coach ya, hindi ka lang mag-focus sa isa ka star player. Dapat kung wala si Mbappe bantayan siya todo, mayara ka pa ibandra nga mga asset mo nga pwede gid makascore, just like pareho ni sa France si Theo Hernandez kag si Randal Colomwani. Sila ni nakascore for France, Bombo Zalde? Yes, amoged Bombo, ang mga teams, diri ang mga dalagko nga mga teams nakahibalo naman sila nga hindi nila masalig lang gid sa isa ka tawo. Masalig lang gid sa ilang star player ang hampang.
Kaya syempre, madamo sila sa mga ginaprepara ng mga striker. Kung hindi, mangin epektibo ang ilay nga star player, mayara sila sang alternative. Mayara sila sang mas mabudlay na gani para sa isa sa kontra bumbuan. Kung hindi nila mapaktan kung sino ang mag-goal sa piyak yang bahin. Yes, Amoged. So, it's France. The game is over, Bombo Zalde. Amoged bumbuan, pangti mahampang panigihapon. Wala pa natapos. Wala pa natapos ang journey sang Croatia kag sang Morocco. Bangod dya mayara pa sila nga ng next game sa Sabado, alas 11 sang gabi man gihapon para sila yung third place playoff. Mabalaan da sa duha sa Morocco, sa Croatia, sinogin man bala bumbuan ang makasulod dya sa third place. Kaya syempre, bisan pa yung third or fourth place kada ya bumbuan niya, dako na nang dungog gihapon bumbuan. Oo, dako nga dungog. Dako ni nga dungog for Morocco, no? So, Bombo Zalde, salamat gid. Kaya mo yato bumbuan ang ato niya FIFA World Cup 2022 update si Bombo Zaldi for the second para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent. Overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Salamat sa kay Bombo Zalde for the second! Wow! So, congratulations! It's France. France versus Morocco. France gid ang nagdaog sa score 2-0. Nakaduha ang France. Pesar nga si Mbappe way naka-score man, pero expected na gid man na, no, sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo ting mga upod niya dira no, titanda gid man na. Game preparahan gid ni todo sang France. Kumbaga, kung saan tinalikdan nga FIFA World Cup, kaya grabing challenge ila number 1. Ting Morocco nga dan sa supporters ya, dihado gid jak tama si France mo kay ang tanan na halos no kadama naga-support iya kay Morocco. Although si France halin sang una, grabe gid man ang ilang mga supporters, pero ina ba lang si Morocco kay nag-unite ang Arab nation kag ang mga African nations man. So, nagtililingob sila no? So, kamustahon bala naton? Live, direkta iya mga kabiran dito sa may Qatar kita, Bombo Mike. Ibalon naton, kamusta to? Kung kahapon, pwerte man kasadya sa tunga sang Argentina kag Croatia, halos ang mga fans to sang Argentina, sus ara gid, no? This time, ang ginabantayan gid kay ang Morocco, even ang mga world leaders went to Qatar to witness the game. Mayara pa sila flight hanin sa Morocco nga makadto lang gid sa Qatar. May mga diskwento para ang mga tao makasuporta. Grabe gid nga support sa Morocco mo. But this is hindi man in the bad finish kay maayo gid ni, dungog gid ni para sa Morocco kay tiamakon mo kagamay sa imo yung pungsod kontra mo imo iya ang giant football giant kon tawgon. So mabattle ni sila for third place ang Croatia. So for the finals, it's Argentina versus France. Kasadjagit, no? So, hibalon naton ang pinaka-latest update sa kamustahon naton. Si mga commercial break kita na, pagbalik naton ang aton iya mga kabinan nga Bombo International Correspondents. Ginatinguan naton ang aton nga Bombo International Correspondent direkta sa Qatar, Sir Ivan Caceres, kag sa aton iya nga pagpamunumbalik subong ng gid iya nga aga. Dereng gid ha, standby. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants.
Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kung pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini ang coconut milk. Okay, sige, balik na sa ato niyang palatuntunan. Diri kita sa Bombo Report sa first edition sa ato niyang mga kauturan kag sa ato niyang mga kabombo. Checkero nato ang ato niya Bombo International Correspondent direkta iya mga kabiran sa Qatar. Kamusta na ang sitwasyon after nga baguling ginatapos ang hampang fresh pa kayo, no? Na pierde ang Morocco kontra France. Anong sitwasyon dito prior and after the game? Ato niya Bombo International Correspondent sa Qatar. Sai Marcelo, Bombo Zay. Maayong aga, upod mo diri si Bombo Ann sa Bombo Radyo Bacolod. Bombo Ann, good morning. Good morning, sir. So, kamusta? Kamusta? Fresh pa kayo? Nagdaogid ang France kontra Morocco? Oo, Bombo Ann. Good morning da. Oo. Tama, gid ka. Bagulang gid natapos ang game between France kag Morocco. Kag naka 2-0 gid sila in favor of France. Yes. So, ano ang after the game? Ano ang reaction? Ang the crowd dira, sir, happy or the medyo kay damo gid ang fans ng Morocco do hindi siya do ka-happy, Sir Sai? Actually, it's a mixed emotion gid Bomboan kay ang makita mo diri sa crowd ang Morocco fans tamaan gid kasubo nagahinibi ang iban gid daw nagabakho gid. Whereas kung dito ka naman sa side sang mga Frances, di tama gid sa ila kung happy. Eh ang tendency nga mag-back to back sila this time. Yes. Daw posible gid. Dako. Sir Sai, prior the game, prior sang hampang, damo gid ang nagkanto sa Al Bayt Stadium nga mga fans sang Morocco, or din sila damo sang sang France. Actually, Bomboan, mas madamo ang Morocco kay nag-open sila sang flight diri sa Qatar, sang daily flight bala. Ang Morocco nga airlines naghatag sang promo na kung sino bala ang fan nga gusto mag-witness sang game. Do may discounted price sila. Yes. So, starting yesterday, hasta subong kag until siguro sa third placer game, maka-expectar kita nga kadamo-damo gisang Moroccan fans even though nga napirdi sila subong sa subong nga hampang. Yes. Expectedly base sila naman ang magdaog sa third place. Sino sir mga kanami gisang mga Morocco fans? Kay ang ila bala nga spirit to cheer kag ang ila nga kadamo-damo sa ila sa mga percussions nga dala, may drums, may flags, may cheer. So, hindi ko ma-imagine kung ano sila man, no, kadamo, kag ano sila ka-active. Nag-ano sila, sir? Nag-parade-parade pa? Or may something sila pakulo before the game? Actually, ma'am, Bomboan, may ara na bala kanya-kanya nga strategy kag style sa mga fans diri. Kung diri ka naka-experience ang FIFA, along the metro pa lang on the way sa kada stadium, mabatyagan mo gid ang enthusiasm sa mga fans kay may mga kanya-kanya na nga pakulo. Tapos ma-identify mo man sila according sa colors like sa blue ka green na Morocco pag nagahasuksok sila sa Moroccan flag ma-distinguish mo sila dayon nga Moroccan fans sila. Same man sang France nga fans nga nagasuksok sila sang blue. May kanya-kanya sila Bomboan nga mga pakulo. May naga-cheer, may naga-drums, may kung ano-ano lang gid nga in order for them to distinguish nga fans sila sang ilang nga mga kanya-kanya nga mga teams. Sir, pero sir, after the game, why man sang, kundi, syempre, napierde si Morocco, kadamo, gulpiada nga nagdamo ang fans, di ba? Hindi lang mga pumuluyo, pero lakip na mga world leaders, mga
sa mga artista, tanan halos from all walks of life, gulpi nangin fan ni nangin nagdamong fans ni Morocco. After the game, why man sang do nagmaoy da, nag-violent reaction, Sir Sai? Ay, wala man bumbuan Puro man civil tanan actually. Kung ara ka nagalantaw balaan sa game, daw mambal kagid nga grabe ang defense mechanism ni France. Daw nangin amateur gulpi si Morocco. Oo. Grabe gid sila ya sa strategy kag sa sa style nila kung paano nila nalutos ang Morocco. Pero at the same time, makita mo man ang energy ni Morocco nga they're trying their best man gid nga tani bala maka-goal maskin isa lang. Pero do ka puso gid kapag-gross gid kay France. Hindi gid sila ya kapaano bla sir ang akong sila dalasang bola, hindi gid sila ya ka-penetrate. Puwerte nga depensa ni France, no? Correct, bumbuan. Kalayo sang ilang distansya sa goal nila. Whereas nga kung si France na gani magkadto sa side nila ang bola do lapit na. Sigurado gid. Oo. Diri ginapakita kag ginapamatud-an ni France sa bugos nga kalibutan nga kami ang number 1. Hindi kami ang magpapierde kay grabe gurong challenge Manila. Sir Sai sa ila kaugalingon, debla nga ay nanoning mapierde. Wala nga pressure bilang defending champion. Yes. So ginpamatud-an gid nila, no. Nakita gid kung ano gid sila ya kamayo maghampang. Anyway, sir, ang mga, kundi nagdamo fans ni Morocco, ang mga t-shirts, ang mga souvenirs, nga, let's say for example, para kay Morocco, nagmalahal? Actually, bambuan wala. Okay. Sang earlier, before the game, actually, kadamo-damo sang mga fans nga, I don't know kung di naghalalin ang mga t-shirts, kadamo-damo sila sang gitpanghatag ng mga t-shirts. Wow. In fact, sa Sokwakip earlier, kadamo sang gitpanghatag ng mga Morocco t-shirts. Sa tanan nga nangin gulpi, nangin Moroccan fans. Wow. Amuna ka-overwhelmed? Kag hindi man diri ang trend sa Qatar nga once nga magkaroon bala sang demand ang isa ka bagay nagataas ang presyo. Oo. Sir Sai, butang balon, ang mga Moroccans or it could be ang mga fans Manila or ang mga supporters nila nag-produce gid damo nga t-shirt nga amo na sila ka-overwhelmed nga nang hatag dala sila t-shirt kay do ka ano man sila overwhelming man sila nga part nga damo-damo sila supporters na. Correct gid bumbuan, correct gid. Kumbaga maybe at their own pocket o kung di mo na naghalin ang fans na pero though they're very happy get to share sang any memorabilia nga mangin Moroccan fans ikaw. Even as actually in fact hindi man gid kami fan ni Morocco pero sang nakita bala namo ang journey nila. Do gulpi kana bala nag-interest nga hopefully tani sila. Gani, do biglang naging fan ka no. Although sir si Alphonse Ariola is debla ato na Filipino na pero Filipino siya, ang imo nga balatsagon nga wow, ang isa ka underdog, ang isa ka country nga duway man gid gani batia sa World Cup, gulpi nga yari na sa semi-finals daw mo na no. So do gusto mo nga tani Islam daog ba? Correct gid bomboan, correct gid. Do pala rihas gid kita di sentimento tanan. Oo. So kamo dira sir nga like let's say mga fans, mga Filipino community do, ang inyo yang ang gusto nyo dugat cheer kamo for Morocco? Personally, oo. Pero kumbaga bias man kayo we're Argentinian fans. Pero it's nice to see tani balang between Morocco and Argentina. Oo. Sir nga pero do hindi gid pwede gid nga si France eh. Oo. Sir nga kamo Argentina, sir. I mean fan kamo sang Argentina ha. Mga pareho kahapon, Sir Ivan, amo man nga sir. Wala lang pag part lang guro sang trend man kag do kalain bala ng ang passion sa mga Argentinian fans bala
Do ka tapos ang football sa ila do ka grabe gid same as kita ang mga Pinoy kay Pacquiao do mo na bala. Oo. Okay. Sige, no? So, although intense ka grabing preparasyon, damo mga supporters, pasalamatan naton sir nga hasta sa semifinals linong, no? Amo ni guro bintaha sir kung wala ilimnon nga makasulod sa Amo ning bintaha guro sir kung wala ilimnon nga makasulod sa venue. Isa man na. Oo, though it's an advantage for my personally speaking. Kay daw ka pwede malang kita galiya makasinadya bala sa stadium, pwede malang kita yabla Japon ka unite ka cheer sa ato nga mga kanya-kanya mga team wala sang ilimnon siguro do ka okay gid. Correct, no? So kita mo why ko na ano nga mga de black ko nakainom na yung fans lain na ang wish show ya lain na. So anyway, Sir Sai, before kita magtakop sa ato niya nga interview, mensahe mo para sa pamilya mo diri sa Pilipinas, sir. Ginatamyaw ko lang dagali ang akon nga pamilya sa Mirasol Subdivision, mailang nga pagpamati kag diri man sa amon nga mga abyan sa Qatar, sa mga Rara Girls kag sa Banyuhay family, kag sa tanan ko man nga mga office mates, madamo gid nga salamat. Okay. Bantayan ta lang gid ang masunod sa December 17 ang third placer game between Croatia and Morocco. Kag ang finals game nga sa December 18 between Argentina and France. Sir Sai, salamat gid. Salamat Ma'am Bombolan. Salamat. Para sa Go ahead, sir. Para sa pinakamalakas na radyo sa Pilipinas, si Bombo Sai naga-report. Mayong aga. Alright, sige. Bombo Sai, si Marcelo II, ang ato niya Bombo, international correspondent, direkta sa Qatar, no? Sa ato niya nga mga kauturan, kay sa ato niya nga mga kabombo. So, grabe gid ang fans ni sang Morocco. Ang mga Moroccans na naglulupad gid pa kadtoya sa Qatar. Kaya amakon mo, may mga discount sa plete sa eroplano mo, ang fare nila. May mga fare discounts. Galing, isa lang gin pamatudaan ni France. Subong. Kami ang number 1. World champion kami yan. Hindi kami, no? Amal yan ni Sir Sai, do bigla, do gulpiada. Alam lang nga nangin amateur si Morocco. Kay ginatry nilang best nila, pero napamatudaan ni France nga, bakod kami Hindi nyo kami maasi-asi. Grabe man ang pressure nila, tiyamakon mo. Kumbaga, maano sila sa aton pa mahuyan sila kung mapierde sila sa Morocco no? FIFA World Cup rank 1 ka, mapierde ka lang. So, dako man nga challenge on their part. That is why, no, nga sila gid siya. So, it's, balikan nato ng Patrol Bombo Mike. It's, France versus Argentina, battle for championship. Iniya, why question, dalag ko nga mga pungsod nga number 1 gina sa ilayang football. And for third place, it's Morocco versus Croatia. Pero sa Morocco, sa isa kagamay nga pungsod nga mangin top 4 ka, no? Sa FIFA World Cup, like for instance, nga makasulod ka dira. Not bad, no? Pagkasunod dyan nga mga FIFA World Cup grabe na iyang sa inyo pag look forward sa inyo kag gina-look up na kamo Morocco hindi mo na maasi-asi no, dark horse ni sila no, hindi mo na sila maasi-asi. So congratulations to France, and of course we're very proud nga si Alphonse Ariola aradra isa man ka Filipino, and sa mga kauturan natin kay sa ato niya nga mga kabombo, good luck no sa masunod iya nga mga hampang pagid. Sa pihak nga linya, pero sa Europe sila bomboan lahat ng support sa kanila hambal ni Sir Rex sa Europe. France grabe gid no. So this is good for FIFA to have both big teams gani man Sir Tide no, Argentina and France. And tiyara man lang gali, makahampang man nga wala ilimno na. So mindset lang na.
no? Good gid na, mayo gid na sa Qatar yung ginban ng ilimnon kay hindi mo man pwede ipaupod sa trend ti kabay pa sa masunod pagid nga FIFA World Cup di ba? Sa masunod pagid nga FIFA World Cup, still wala man gyapon mga ilimnon dira para linong maski ano ka intense lang mga baratsagon basta wala na makahulubong nga ilimnon. Balikan ta na yung patrol si Bombo Gracelyn Lubaton sa dugang panga report madulong sa aton subong yang aga. Bombo Grace, please go ahead. Yes, mamuan, mag-utod ang pirason matapos nga mangin subject no sa shooting incident sa may banwa sang Murcia. So, syempre, Bambuan, isa ini ka KTV bar naglungtad no sa may barangay Salvacion kag ang ining mag-utod ang nakaangkon sang pila ka mga pilas no. So ang una diri si Erwin Magwad nagedad sang 22 kag single pa ni siya. Ang iyang utod menor pa ni Bambuan so ita lang paghingalanan. So tanto sa investigasyon sa atong mga kapulisan while ang duha ka mga biktima nga mag-utod kag ang suspect mayara sang drinking session mayara sa KTV bar mayara sang argumento nga nag-alsa kag without any provocation ang suspect sang armas no nagpagwa sang iya nga armas gintiro ang minor nga utod no ni Erwin Magwad sa iya sining tuo nga paa kag samtang si Erwin Magwad naman niya naka-suprer or nakaangkon sa pila ka mga pilas due to mauling kay ginpulihan bala Bambuan sang pila ka mga suspect nga aram diraga inom kag after sang insidente ang mga suspetsado ang nagpalagyo kag ang ila sining nasakyan motorcycle with sidecar no ang mag-utod gindala sa Murcia Health Unit kag sa insidente wala man may na recover nga empty shell no kag ining aton nga biktima or mga biktima Bambuan ang base sa investigation nagsugod sang gamo bala no so amo to siguro na init bala ining mga suspetsado kinbalusan ni sila amo na nga nakaangkon sa mga pilas ining duwa ka mag-utod. So pero Bombo Grace ka-survive man. Yes, Bambuan ang ila sa nga medical bulletin ni balon ta pa karon kay ti sa malang sa dira malang sa Murcia gindala bala ay kung i-refer diri sa Bacol Timas malalala ang ila sila nga pilas Bambuan. Okay, so sige no. Bombo Grace, before ka pa man mag-extra sa subong iyang aga, sa aton nga mga kabombo no ang aton sitwasyon subong tido I mean lang why man gaulan ang kalangitan tadi okay man hindi man magalom subong kamusta Bombo Grace ang sitwasyon dira sa Gwa? Yes, Bambuan, kadiri kita sa Dalan San Juan sa likod ko makita mo ara kita sa may public plaza nga puno sa mga lights sa gahapon. Okay man ang syempre diri kikit-anon man ang bulan no medyo ara na kita sa pasanag na kay dugay-dugay alas 6 na kag so far ang traffic ko dire hindi man damo pa ang biyahe no pa man matay mo pa man kag isa panlaka man lang ang nagalabay dire so dito siguro madamo sa may pagwa Bacolod sa norte nga bahin kay ti kagina masako-sako na to paghalin namon sa patrol. Okay, sige. Ara pa nagasililiga pang Christmas lights dira sa public plaza? Yes, Bambuan. We wish you a Merry Christmas. White Christmas ang tema dira sa public plaza. Pero buwas, masugod ng simbang gabi. For sure, madamo rin ng tao dira. Iban, basta iblang mga kwan, mga pamatanon. Ang lisensya nyo kay nanay nyo, masimbang gabi, holding hands, gali ka mo da plaza. Amogit. Mga... wala man na problema kung magsimba sila. Basta lisensya lang sa matarong ka magpuligid sa itsaktong oras. Kay madamo daan, subong mga ginikanan, kakapala ka sa pihak pala
or sa tabo sa nangligan nga mga adlaw nga may ara sa wala nakapuli, Oo, no? sakto na. Magsimbang simbang gabi gid nga to doon. Hindi nga masimbang gabi kagali ara kaya imo ya sa plaza kay ma-date ka himuon mo lang nga excuse ang simbang gabi. Simbang gabi with HHWW. Basta may K pagid with kissing. Lain pagid na. We have to remember HHWW. Holding hands while walking with kissing. Di amakon na. Amo na Bombo Grace. Yes. So kung magsimba, dapat ang aton nga atensyon aragid sa misa kapag katapos misa puli gidayon kay tinita paktan no kung ano pa matabo ba si mga rambol naman bala or riot no bambuan sa kadamo sa mga kabataan daan niya ang present simbahan every simbang gabi na compare mo sa mga numbers ang may ulo edad na. Oo. So, sa ato ni mga kauturan, kag sa ato niya nga mga kabombo, te simbang gabi ni, buwas nga adlaw sa mga kauturan naton. So, 4:30 a.m. no sa mga tagpalamati naton. Kita 3:30 a.m. mabuhay. Oh yes, no. Ang simbang gabi masugod at may 3:30 a.m. may ara man 4:30 a.m. no. May ara gani 5:30 a.m. Bombo Grace. Yes, Bomboan, sa iban siguro nga simbahan. But diri sa cathedral, duha ka misa, 3:30 a.m. ang first mass and then the second mass sa 5 a.m. Yes, oo. So, ano lang insakto. Kay buwas, damo na baligyanay sa mga bibingka? Yes, chikaron ta na buwas. Kay basi pati bibingka, nagmahal. Gani man, for sure. Oo, gani, naggamay. No? So excited ng tanan kay ti amo kini ang essence no ang simbang gabi sa Christmas season mo. Pero kita Dris Bombo Radyo Bombo Grace idulong ta sa mga kauturan ta with Father Francis Perez sa ato niya nga coverage alas 4:30 sa aga sa Triumph of the Holy Cross. Bombo Grace? Yes, insakto ginabomboan. So sa mga hindi makasimba, pwede gid ka pamati sa aton. Yes, no? Sige. Salamat, Gid. Yes, Bomboan. Ini si Bombo Grace. Sila ba ito nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat, Gid, sa kay Bombo Gracelyn Lubaton sa ato niya mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, no? Ang sa ato niya mga tagparamati, no? Ining nanungod iya sa simbang gabi. So, pwede gid ka mo, ha? Sa mga ginikanan. Why man nga ginadumilian nato ng aton iya nga mga kabataan. Pero, sa aton iya nga mga kauturan kaga, sa aton iya nga mga kabombo, ang kung pwede pa lang, let's say, bata, gidla kaayo. Tapos kung hindi man lang kitang mga kaupod lang, magsimbang gabi. Ate, mas mayo, update nyo na lang kami sa Bombo Radyo. Ini sigurado pa ya. No, live sa Triumph of the Holy Cross, makapamati at the same time makatanaw, makaupod ka mo sa amon diri sa Bombo Radyo, no, nga with Father Francis Perez ang simbang gabi. Amo na lang gid na iya, no, kay debla iban mga kabataan sus duginahimo na malang nga excuse nga may simbang gabi. Kita ta ganing pinakamadamo gid kung magkanto sa simbahan niya sa sagwa mga kabataan o mga pamatanon. So, Dris Bombo sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton las 4:30 sa upod naton ang Triumph of the Holy Cross upod sa kay Father Francis Perez, no? Magasugod kita sa aton nga coverage para sa simbang gabi. Siyam ini kaadlaw ni balawan naton. So, debla mo ni blang ginahambal nila gani nga di kalabanan sa mga kauturan ta gina-look forward giding simbang gabi kay kung makompleto mo ning 9 mornings nga ginahambal. Welcome and good morning, Bacolod. Ari naton mga sister stations, welcome kag mayong aga Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. Mayong aga sa liwat Bomboan. Bombo Lindsay, mga balita namon Bombo Radyo Western Visayas diya sa may syudad sa Bacolod. Kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental una bawsos dugol pilang nag-init gid ang sitwasyon kahapon sa may Purok Katilingban barangay Punta Taytay diri sa amon sa may syudad sa Bacolod kay man may ginpapanaog ang korte nga mando no nga sa demolition team nga i-demolish ang
mga pamanimalay or mga pamalay sa may Purok Katilingban, Barangay Punta Taytay, kay pribado nga lugar, ang mga tawo nga naayara dira, hindi sila nagapanag-iya sang duta. So kay file na sila sang injectment sa korte. Sus, may refusal. Ti mga kapulisan ato gilayon nagresponde sa area kaya mga tawo Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, hindi mo gin barakidahan nila lugar, hindi sila gusto nga i-demolish kaya hindi man amo ang lot number nga nabutang sa court order. Dito hindi gid sila bala mag-honor, although kahibalo man sila nga hindi ila property. So ang na-resolve kahapon kay Tido ay hindi gid mag-inintindihan Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, ginpaiway na lang kay nag-intervene man ang syudad, ang city government, pinungkuan, ginistoryahan, asa sa taga na lang sila another month kay Paskwa kag mabag-ong tuig. So parang ma-ready man nila pagid ang ila kaugalingon kag makahalin sila sa lugar kay makumo may mga may mga nabutang blasagwa sang ila sini nga balay. Hamal nila ng mensahe bala nila wala sang kalinong kun ang amon balay demolison mga amo sina. So butang balon grabe gid depensahan gid nila yang ila sini nga mga panimalay. Although hambal ko na gani kay balo man sila nga hindi sila ang nagapanag-iya sang amo iya nga duta. Samtang sa dugang panamon diri nga balita, isang patay kag isa man ang pilason sa shooting incident man nga nagluntad sa sitio Camp Valdez, Barangay Mambaruto, Sipalay City. Alas 2:30 ni kahapon sang hapon kay sa impormasyon nga nakuha sang Bombo Radyo, ang biktima ginkilala kay Jomel Espora kag Roger Fajardo, 23 anyos, leslunsay mga residente sang Barangay 5 Sipalay City. Tinagasakay sa motorsiklo ning duha sang hinali lamang mainiginlutang sang wala makilalaan nga suspetsado nga nagasakay man sa motorsiklo. So way paginiginibalo pa sa mga kapulisan anong rason sang sining pagpaniro man siniya nga mga biktima. Samtang sa dugang panamon dring balita, bag-ulang man, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, nakapagigangot kami sa ato niya nga Bombo correspondent, direkta dito iya sa Qatar, si Sir Sai Marcelo, kung sa fresh pa kainan natapos ang hampang sa tunga sang France kag sang Morocco. Tiyambal niya, sus damo gid ang mga Moroccans or ang mga supporters sang Morocco nga nagkadto gid sa Al Bayt Stadium or nagkadto gid hingagaw sa Qatar para makatan-aw to sa Al Bayt Stadium. Super or tam-an kadamo ang fans sang Morocco kag nagalaom kuntani nga base pala madaog nilang France pero pag after sang game tamaan ka subo gizla iba nagahinibi kay unfortunately nagdaog gid iya ang France sa siniiya sa hampang nila sa semifinals. Pero ting mga fans nila uman to hindi man to magpalauli kay mabattle pa ni for third place kay napierde man didto sang kahapon nga adlaw ang Croatia, so Morocco versus Croatia na para sa third place. Kaya siyempre matubangay na gid sa championship round ang duha ka mga dalalagko maning pungsod pag abot ya sa football number 1 gid sa ilang football ang France kag ang Argentina. Amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kag sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Visayas, ang amon diri nga mga balita sa syudad sa Bugos nga probinsya sa Capiz, ang amon diri nga Provincial Health Office ang nagapangabay sa Department of Education nga bululigan nila agod nga matap na kag hindi na maglapta ining hand, foot and mouth disease bala nga ti sa karon very rampant gid nga nagakahinabo sa aton nga mga kabataan. Sunod diri sa kay Dr. Ramon Alex Nolasco, ang pinunod sa Capiz PHO, nga dako ang mabulig sang eskwelahan agod nga matap na ining nasambitan nga balatian kay syempre mga kabataan nagaedad kalabanan siyam katuig panubo. Dira gid na sa mga eskwelahan nila
ang kadamaan sang ina nga mga pangidaron. So why not nga gamiton sa ang DepEd sa mga eskwelahan ang ining hand washing nalabala nila area kag tudluan sang maayong ilang mga kabataan, mga estudyante sa paghugas sang ila sininga kamuta. At syempre, ang pagsuksok sang face mask gid ang pag-isolate sa tion nga ti may ara na sa pila ka mga symptoms ang isa ka bata, no, hindi na pagpadayunon sa pa-eskwela lang para nga makasulod siya. So dapat dira pa lang i-isolate nga daan sa ila nga panimalay kag ipa-check niya sa doktora. Kay diri sa amon gipahayag ni Dr. Nolasco nga may ara sang 466 ginalaki pa na ini sang suspect, probable kag sang confirmed cases kay waya diri na napahayag kon pilagid bala ang confirmed cases eh. So ining 466 ginakabugusan na ini sang mga may ara sang sintomas sang hand, foot and mouth disease sa probinsya sang Capiz. Kagadamaan diri mga nagaedad 9 ka tuig panubo nga mga kabataan. Pero wala pa man so far sang fatality kay tiya hindi man gid ini siya tamaan ka kadelikado pero may chance nga mangin makaangkon sang seryoso gid nga balatian, no, especially ang meningitis, no, so may posibilidad nga mahulog ini sa mas seryoso nga balatian kung hindi gilayon matap na ining hand, foot and mouth disease nga sa karon, no, damo sang tawo, no, nang way takabalo nga may ara gali sang carrier sa sining nga balatian, tapos maano da si mo bata, mahalok-halok dira or maulit dira unano, ay ti malat na ng imo sini nga bata, hindi makabalo maghambal kung diin ang masakit or diin ang iya nga ginabatsyag. Makita nyo na lang ang pila sa mga sintomas, skin rashes, no? Ay ti may ara mandaan rashes ang dengue. So isa pagidiri ang lagnat, kag ang isa pagidiri amo ang pag-angkon sang sungaw, no, mga sungaw bala sa baba, no, sang bata di amo gid nang patimaan nga posible may hand, foot and mouth disease ang isa ka bata. Sa dugang namon diri nga balita, ginaugtasan diri namo, no, ang mga nagakahinapo nga mga disgrasya, mga aksidente sa dalanon nga ti tudlo diri nga isa sa mga rason kung hindi hubog ang driver, kung hindi kaskasero ang driver, amo ang kakulangan diri sa street lights sa amon nga national highway. May street light man kung kaisa ang iban nga mga dalan pero wala nagasiga ambot anong plano sini diri sang amon sini nga mga LGUs. Base sa 2023 isa sa ila nga mga New Year's resolution amo ang masanag nga dalan sa ila lugar. Kag speaking of FIFA World Cup ay ti kahapon gid ni tsakto gid ang isa ka football analyst sa sining iya nga ginpahayag nga ti makuentruhan ay gid ang Argentina kaga ang France matapos na ginlutos gani subong lamang ang kaganhon oras ri sa aton sa Pilipinas, ginlutos ang France ang Morocco. So sa finals maga-enkwentruhan ay gid ang Argentina kaga ang defending champion nga France. Nasunod diri sa kay Mr. Raymer de la Cruz, isa ka football analyst, nga sila giman ni ang ginalantaw sang kadamaan nga mga football analyst nga maga-enkwentruhan ay sa final round sang FIFA World Cup 2022. Amo ni so far mga balita diri sa among syudad kag bugos nga probinsya sang Capiz, balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on and good morning, Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga nagapanguna nga balita diri sa banwa sang Kalibo, isla sang Boracay kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri ginakonsidera na nga case close sang amon nga may bahin sang Kalibo Municipal Police Station. Inibalang brutal nga pagpatay sa isa ka miyembro nga LGBTQ+ community member nga isa man ka barangay nutrition scholar sa may bahin sang barangay Estancia Kalibo nga si Edwell Rebanyo nga kuninyo nga madumduman ginpatay ni siya sang nagligad nga adlaw sang Sabado sang aga-aga sa may bahin sang sitio Tugbungan barangay Puok sa Banwasang Kalibo. Kagapon may duha na ka mga suspect nga nag-ako sa may bahin sang amon nga Kalibo Municipal Police Station nga sila ang ngara sa likod sang ini nga brutal nga pagpatay
kay Edwel Rebanyo. Ang isa ka 17 anyos nga lalaki taga Banwasang Kalibo, kag ang isa man 21 anyos nga lalaki gikan man sa Banwasang Malinaw. Ti ang motibo gali sang ini nga mga suspect kung nga ginpatay gid nila ini nga miyembro sang LGBTQIA+ community ay ti may transaction kuno abi sila o kon may ginkasugtanan sila nga waay na tuman or waay na himo sang ini nga biktima rason nga ginapuspusan to nila sang matiga nga bagay, particular ini nga kahoy to sang bayabas. Ini nga biktima magkapitong beses to nga handos nila sang kahoy kag ti nagkala dunot gito no daw torture ginila kag hatok-hatok gid nila to sang handos ang ini nga scalp o kon bungo sang ini nga biktima. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ti ginadula man to sang mga lokal nga opisyales sang Banwasang Malay ang kabalaka sang publiko may kang tanan bala sa ini nga naglapta na naman nga mga sinkholes sa may bahin sang isla sang Boracay. Ti based to sa information 815 ka mga sinkholes ang liwat nga nadiskubrehan sa isla sang Boracay subong nga tuig 2022. Ti based to kay punong barangay Nixon Swalog sang barangay Manok-Manok sa isla sang Boracay, kasagsagan pa kuno ini sang termino ni dati anay Presidente Duterte ang ini nga mga sinkholes kung sa diin nagpatigayo na sang survey ang kag hazard mapping ang Mines and Geosciences Bureau sang amon nga DE in RT siling tuniya nga may mga paglimit na o kung may mga ara na sila nga mga ginapatuman nga mga tikang agod nga hindi ini madugangan or malikawan ang grabe nga epekto sang ini nga paglutawan sang mga sinkholes. Ti kung ara kuno sa red marker ang lugar bawal ini patindugan sang mga edipisyo. Tin-identify naman kuno ini kag ginabawalan naman gid man nila. Kung ara naman sa yellow marker bawal or should I say isa ka grado lang o kung duha ka grado nga edipisyo ang dapat nga tindog. Samtang dugang man nga balita diri sa amon regarding man bala no sa mga vendors sa may bahin sa amon nga Kalibo Public Market ti padayon to sila na dismayado sa amon nga diti ayaklan no ko Department of Trade and Industry kay man matapos to nga apisar to ang mga manugbaligya sa nga ini nga mga isda or ini nga mga produkto bala nga dali lang gid masamad tigin pang required subong sang ini nga price tag o kung hindi di sila tumag tuman 1,000 to 1 million ang ilang nga penalty nga pwede atubad ngon. Ti gina-insister sa amon nga DTI nga ini ginapatuman nila agod nga malikawan bala ang ini nga pagpang-abuso sa mga bumalakal subong nga nagahilapit na ang holiday season. Ti asod-asod to ang pagmonitor sa amon nga taga DTI subong sa may bahin sa amon nga Kalibo Public Market agod nga makontrol, mamonitor ang mga presyo sang mga balaklunon. Wala mo lang ni so far ang amon nga managapangunang nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag Bugosman nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon dari ang mga nagapanguna nga balita tinapakigangutan manamon dari ang amon nga Bombo International Correspondent direkta sa may France matapos nga tinagdaog ang France sa score nga 2-0 batok ya sa may Morocco. Tigahirinugyaw to yung mga tao dito sa France samtang nga tinagapakigangot kita kay Bombo Dina Sauve. Makitaan to yung pagtumbo-tumbo sa mga tao. Ti grabe gito yung kalipay nila. Pero tilang tawon ta sa masunod abi nga match ang France batok man sa Argentina ang maghahampang sa sunod yang match sa FIFA World Cup 2022. Sa iban pa nga mga balita, diri sa amon, tinagahingyo, diri ang Iloilo City Council sang opinion sa mga eksperto, ilabi na sa Philippine National Police, tuhoy sa sining pagpatuman sang signal jamming bilang kabahin sang security measures
para sa Dinagyang Festival 2023. Ti una na rin nagpasar sang resolusyon na ang konseho nga nagaimbitar sa Philippine National Police, sa Telecommunication Companies, kag sa Iloilo Festival Foundation Incorporated, agod nga ti magpresentar sang ilang tagsa ka palanawan tuhoy sa amo nga issue sa isabi ka committee hearing sa subong nga adlaw. Ti sunod rin sa chairman sa Committee on Energy and Public Utilities, si Councilor Romel Duron, nga kung makumbinsi sila sa konseho nga may threat sa gihapon pareho abisad to, mapasugot sila nga isakripisyo ang pila ka pribilehiyo kag pila ka convenience kati ang signal jamming anang imparte na sa security measures para sa festival. Bangod nga ti madamo ang ginalauman nga bisita, lakip na si First Lady Liza Araneta Marcos nga nagkumpirma na yan sang iya nga attendance. Sa iban pa rin namon nga mga balita, Bombo Radio Western Visayas, sa House of Representatives, masobra 75% sa mga lawmakers ang nagpabutyag na yasang suporta sa sining ginaduso nga House Bill number 6608. O kung ang amo ni ganing proposal sa pag-create, pagtukod sang Maharlika Investment Fund. Diri sa amon sa Iloilo, ang co-author diri si Iloilo City Lone District Representative Julien Jamjam Baronda, si Iloilo 1st District Representative Janet Garina, si 2nd District Representative Michael Goriseta, si 3rd District Representative Lawrence Defensor, si 5th District Representative Raul Buboy Tupas, si Uswag Ilonggo Party List Representative Jojo Anga, kag ang sabahin sang Gimaras, si Gimaras Representative Lucela Nava. Ang wala lang din namon makitaan nga nag-co-author si Kabataan Party List Representative Raul Manuel kag si Iloilo 4th District Representative Virginel Beronte dira sa inyo sa Bacolod, Bomboan. Sanday sinodra nga mga kongresista ang ang co-author sa sining Maharlika Fund, Bomboan. Ang nakita ko diri Bombolinsi, si 3rd District Representative Jose Francisco Kiko Benitez, no? Siya ni si 6th District Congresswoman Mercedes Alvarez, no? Sila ni mga nakitaan ko ang mga pangalan, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas. Other than them, wala kita sa Amerika. Hibaloon pagin naton, konfirmar naton na dugang diri Bombolinsi, no? Ang amon diri, pero so far sila nga duha ang amon nga nakitaan nga co-author sini iyang hagna, no? O kon ang co-author sang House Bill 6608 or Maharlika Investment Fund nga ini, Bombolinsi. Amogid, ti paano ni maka earn abi sang profits ang ining investment ko ng bilog gani nga kalibutan ara pa ya sa recession mode. Ti damo man nagasiling nga mga economists do karong timing giniya, Bombo Rita, dra sa inyo may mga congressmen man nga co-author sa sining Maharlika Investment Fund. Sandig sa listahan, out of 251 ka mga co-authors sa sining Maharlika Wealth Fund or House Bill number 6608, may ari diri Bombo Radio Western Visayas, isa lang sa duha ka congressman, no, diri sa amon sa Capiz, 1st and 2nd District. Ari di ang pangalan ho ni Congresswoman Jean Castro nga ti ayon sa amon diri nga gobernador. Ginapangita ako ding pangalan ni 1st District Congressman Emmanuel Tawi Billones sa nagpabor nga mangin co-author sa sininga hagna, pero do wala diri, no, out of 251 wala ang pangalan, wala ang apelyido ni Congressman Billones, Bombolinsi. Ati mayo-mayo dara sa inyo amon di ahay do halos tanan gid isa lang di ang sa may probinsya sang Iloilo ang hindi co-author sa sining Maharlika Investment Fund. Tidog ka nga ilan nga do nagadeposit ka lang sa kwarta sa manog sirado na nga bangko magamo sini Bombo April dra sa inyo may ara man congressman nga co-author sa Maharlika Investment Fund. Ay ti, why ka ginagsala Bombolensi? Ang amon man nga 2nd District Congressman
si Congressman Sodorico Nonong Haresco Jr. ti ari man no diri sa aton nga listahan number 9 man ang amon nga Aklan 2nd District Congressman, pero ang amon nga 1st District Congressman man niya nga si Congressman Carlito Marquez waay man no gina pang isa-isa ko to ang listahan ngayon kahaba nga 200 plus. Waay man gid man Bombolensi ang isa namon ka Congressman inigid lang nga si Kong Ted Bombolensi. Kaya ano gining nakita nila nga benepisyo sa Maharlika Investment Fund man. Kaya tipukon pamangkoton ang mga ekonomista ya Bomboradi Western Visayas. Mas magalubong pag gani kita sa utang kaya wala yasang surplus sa kwarta ang Pilipinas. Sige lang, alang lagi ng ako nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo, madam. O gid nga sa Okay, sige. Wala kita mga kabiyan naman ibigin nga tiyempo sa ato niya nga palatuntunan. Standby na sa pagpangalagan sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Salde for the second kag Bombo Jaire de los Reyes. Sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Paano mapabilin nga safe ang imupuluyan sa tiyon sa Christmas holidays? Number 1, siguraduhon nga ang mga appliances kay mga suga ang na-switch off antes magbiya sa balay o kung antes magtulog. Number 2, kung may laktan kag madugayan sa pagpauli, ibilin sa masaligan nga tupad o kon pamilya ang imupuluyan. Ini agud ila malantaw o kon mabantayan sa tiyon nga wala na sang tawo. Number 3, hindi gid mag-divulge sang imo itinerary online ahead of time kay base ikaw lang ang ginabantayan sa mga kawatan. Mahimo na nga makapost kon tapos na ang imo paglakat o kon paglagaw-lagaw. Number 4, siguraduhon man nga secured ang imo mga kandado. Ang crime rates nagasaka man sa tiyon sang Christmas season. Gani mas maayo nga nagapanigurado. Secure your doors knobless locks. Magamit sang padlocks sa mga gates o kon garahe. Maghalong mga kabombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini man ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control, samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sadtong 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang Summer Capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang Summer Capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakadto
ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Mula labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaangkid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sukon busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls sukon Secret Falls nga ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto nga ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 9 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa Bugos nga Pilipinas, sa Bugos nga Kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Webes, petsa 15 sa bulan na sa Disyembre sining ituig 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ato naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown.
Napulo kadlaw na lang ng bilino kon 10 days to go before Christmas. Kakaroon kadto na kita sa aton nga mga headlines, sa aton nga top story of the day. Sa balita sa hinampa, ang national football team sang France sulod na sa final sang FIFA World Cup matapos nagginlutos. Ang team sang Morocco kaina sang kaagahon magahampa ang batok sa Argentina sa Domingo. Sa balita lokal, Bacolod City Mayor Alfredo Benitez maganegosyar sa tag-iya sang duta sa Puro Katilingban, Barangay Punta Taytay angot sa natalana nga demolisyon sa mga balay. Pinuno kag isa pagid ka empleyado sa Department of Public Services sang Bacolod gindagdagan sang 90-day suspension bangod sa ginalegar irregular nga paggamit sang supply sang gasolina. Technical Working Group sang Committee on Local Government sa Kamara liwat nga maga-convene angot sa ginaduso nga Negros Island Region. Sa balita national, President Bongbong Marcos nakigsapol sa business community kag member states sang European Union. Mga opisyales sang European firm nakigsapol kay President Bongbong Marcos sa Belgium nagpasalig nga mag-invest sa renewable energy sector. Sa balita sa international, Pope Francis nagpanawagan sa katawhan nga gamayon lang ang gasto subong nga Christmas kag magbulig sa Ukraine. Sa balitang espesyal, mga elepante sa Thailand nagkumpit man sa kaugalingon nila nga World Cup. Sa balita sa negosyo, saka sa premium sang SSS kag PhilHealth, ginapamatukan sa mga negosyante kag mamumugon. Sa balita sa entertainment, singer nga si Jovet Baldivino ginlubong na kahapon. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 12 minutos na nakligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamayad ito mga kabombong aton nga mga headlines sa karon silent nakta sa detalye nasa aton nagapanguna mga balita. Upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second kag karon. Silent nakta sa detalye nasa aton nagapanguna nga balita sa aton nga top story of the day. Nakamarka na ang natala nga paghampang sang France batok sa Argentina sa Domingo. Alas 11 sa gabi para sa championship round sang FIFA World Cup 2022. Ini matapos nga naluto sang France ang Morocco sa semifinals match nga ginpatigan sa Al Bayt Stadium sa Qatar subong gid lamang nga aga. Ang hampang nga nagtakop sa score nga 2-0 pabor sa reigning World Cup champion. Sa panugod pa lamang sang hampang gid siguro na sang France ang lead. Pinaagi sa pag-goal ni Theo Hernandez. 5 pa lamang ka minuto sumalin sang nag-umpisa ang football match. Samtang nangin mapag-o naman ang depensa sang duha ka team gani nagtakop ang first round. Akon first half nga nagapabilin sa 1-0 ang score. Apang nahimo nga madoble sang France ang ilang lead sa pag-goal ni Randal Colomwani sa ika-79 minutos. Sa nangin hampang 14 tanan ang nabuhian niya goal attempts ang France, samtang 13 naman ang sa Morocco. Sa 14 ka goal attempts ang France, 3 diri ang on target. Kung sa diin, 2 ang natigayon nga makonvert sa puntos. Sa piya kabahin sa 13 ka goal attempts ang Morocco, 3 man ang ilang nga on target. Apang wala sang bisan isa nga na-convert sa puntos. Apisar nga ang Morocco ang mas may malawig nga goal possession. Nanginhugot naman ang pagbantay sang France, gani hindi ang mga ini wala sa mga ininangin bintaha ang African team. Bangod sa nagtakop sa 2-0 hampang ang France ang sulod na sa championship round kag mahimo pa nga malabot ang ilang target nga mangin back-to-back champions. Samtang ang Morocco ang labing unang nga African nation kag Arab country nga nakasulod sa semifinals, apisar nga nalutos. Ang liwat pa nga magahampang sa Sabado alas 11 sang gabi para sa third place spot batok sa Croatia. Samtang nangin mixed emotion naman ang Al Bayt Stadium kasunod sang pagkalutos sang Morocco batok sa France sa semifinals match subong nga aga. Suno kay Bombo International Correspondent Jai Marcelo II direkta sa Qatar nga madamo sa mga fans ang Morocco ang naghinibi matapos ang nangin kalutusan sang labing unang nga African country kag Arab nation nga nakasulod sa semifinal stage sang World Cup. Payag ni Marcelo nga nagpag-abot sa kadamuon sang fans, mas madamo ang sa Morocco. Ilabi na nga nagbukas ang daily flights ang Morocco kag naghatag sang promos para sa mga luyag maglantaw sang hampang. Bangod sini apisar nga naluto sa France, ginalauman nga magasigi paghihapon ang pagsulod sa mga Moroccan sa Qatar. Bangod mayara pa ang mga ini sang hampang sa Sabado para sa third place playoff. Dugang pasini nga hinali na lang may nagguluwa nga mga jersey sa mga Morocco nga ginapanghatag sa mga golpeada na lang nangin fans ang African contender. Aminado si Marcelo nga madamo sang nagka-interest kag nagsuporta sa Morocco matapos nga nahibuluan ang ilang journey sa pagsulob tungtong sa semifinals ang FIFA World Cup
2022 sa piyakabahin tuman naman ang pagsinadya sa mga fans ng France bangod ang mga ini ang may kahigunan pa nga mangin back-to-back champions. Pahayag sini nga sa nangin hampang nakita sa mga ini ang tuman kahugot nga depensa sang France kung sa diin hinali na lang nga kaangay nga nangin amateur ang mga Moroccans. Ginalantaw sini nga dako nga pressure para sa France ang pagdaog sa hampang bangod sila ang reigning champion sa piyakabahin. Nakita man nila ang effort sang Morocco nga makahuman sang bisan isa lamang kapuntos apang hindi nila ma-penetrate ang depensa sang France. Mixed emotion kay makita mo diri sa crowd ang Morocco fans tamaan gid kasubo nagahinibi ang iban gid daw nagabakho gid, whereas kung dito ka naman sa side sang mga Frances di tama gid sa ila happy kay ang tendency nga mag back to back sila this time daw posible gid kung ara ka nagalantaw balaan sa game daw maambal ka gid nga grabe ang defense mechanism ni France daw nangin amateur gulpi si Morocco. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bombo International Correspondent Jai Marcelo II, direkta sa Qatar. Samtang sa kaangot nga balita, ay kinapahayag sang isa ka Philippine Football Federation instructor nga matahom ang FIFA World Cup sini nga tuig bangod hindi mapaktan ang mga resulta sang hampang suno kay Coach John Carmona. Ang kada pungsod sa karon ang nagahulat sang championship kag ila gid ginatun-an kay ginamonitor ang kada tikang sang kada team kag sang players. Sunod diri given na nga ang Croatia ang yara sa final sang World Cup apang sila ang naluto sang Argentina kag isa sa factor diri among ilang key player nga si Lionel Messi. Sunod sa iya ang Morocco naman ang may makusog kag hugot nga defenders apang nagapating nga ang France ang may best attack. Sunod diri hindi gid mapaktan ang lakat sang hampang bangod madamo sang dalagko nga mga pungsod ang nagkaladagdag na sa unang nga bahin sang game. Diri man makitaan suno kay Carmona nga sarangman nga mangin madinalago ng isa ka African country sa World Cup. Sunod sa iya gina-anticipate sang kalabanan nga football coaches kag instructor nga si Kylian Mbappe ang mangin masunod nga Lionel Messi kag Cristiano Ronaldo. Sunod pa diri santay Messi kag Ronaldo ang manog-retire na sa football samtang si Mbappe ang wala pa nakalabot sa peak sang iya nga karir. Amo ning beauty sang football wala gid ya masiling na sigurado na kami da sa babaw, sigurado na kami sa finals. Di mo paktan even big countries Germany, ano pang kaladagdag ang England, no, hindi mo mapaktan. Basta malabot naman bala sa penalty shootout. Kag ang odds ara man sa underdog kag madaog naman ka finals and this is the story, this is the beauty of World Cup. Ang kabayan sa pagpahayag ni John Carmona ang Philippine Football Federation instructor. Oras sa Bombo Radio Bicol Philippine Standard Time 17 minutos na nakalikat sa takong alas 6 sa aga kag karon silent nakita sa detalye nasa ato nagapanguna nga balita lokal. Maganigosyar si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez sa tag-iya sang duta sa Puro Katilingban, Barangay Punta Taytay, Bacolod City kung sa diin kahapon. Nag-init ang sitwasyon matapos naging padulungan sang demolition team. Kahapon nagpadulong si Benitez sa lugar agod nga pamatian ang hingyo sa mga residente matapos nga nagpadulong ang demolition team agod kuntani nga i-demolish ang mga pamalay. Suno kay Benitez ang pamilya Bormahico among tag-iya sang duta samtang si Dolores Granada ang mayara sang Award of Tenancy. Kag siya ang naga-arendo diri. Sunod siya mayara nasang court order para sa demolition kag nagapabor diri ang korte. Sunod sa alkalde kun pilion gid sang plaintiff ang order wala sang may mahimo ang syudad. Maskin magpadala pa ini sa mga pulis agod niya punggan ang demolition. Natingala naman ini kun nga walo lamang ka mga pamalay ang subject for demolition kag lunsay ang mga ini ang may negosyo. Sunod sa iya maskin ano pa ang iyang aluyag nga matabo bilang alkalde. May limitasyon ini sa layi kag hindi basta-basta nga mapauntat ang tikang sang piyak nga bahin bangod mayara sang court order. Sunod diri wala sang problema sa iyang pagbulig apang hindi dapat nga magguba ang proseso kag ang layi. Sunod kay Benitez dayunon sini ang pagnegosyar sa tag-iya sang duta agud nga makuha ang propiedad. Kung hindi matigayon ang negosasyon, nagpasalig ini nga handa naman ang syudad para sa housing program. May proseso, may legality na ginasunod. At kung ano matabo after, okay, moving forward, hindi na ito ganit naman po. Moving forward, ano dito plano? Hindi man pwede nga amo-amo na siya liwat. Dayon po ang negosyar sa, dayon po ang pag-negosyar para makuha na lang ang property. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez.
Samtang ginpapanaugan sang 90-day suspension ang head sa Department of Public Services kaga isa pagid ka empleyado sa nasambit nga opisina bangod sa ginapatigayon nga investigasyon sang City Legal Office tuhoy sa ginalagar irregular nga paggamit sang supply sang gasolina. Sa interview sa Bombo Radio kay City Legal Office Attorney City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., ini ang may kangtanan sa isa ka bulldozer truck nga ginbutangan sang gasolina kagin pangayuan sang budget apang nadiskubrihan nga wala na andar. Suno kay Ting ini ang natabo sang bulan sang Hunyo kag ginabanta 50,000 pesos ang gasolina ginpangayo para diri. Suno sa iya si DPS Head Ramel Palalon ang signatory sa veil slip para sa gasolina. Nobyembre 23 ini ginpapanaugan sang suspension nga magadugay sang 90 ka adlaw. Suspendido man ang driver sa nasambit nga bulldozer truck nga si Darwin Cardones. Gin-require ang mga ini nga mag-eksplikar kag may schedule na sila para sa hearing. Suno sa City Legal Officer gross misconduct ang kaso ang gin-file kag termination ang mga penalidad kung mapamatud-an nga sila ang guilty. Depensa naman sang bahin ni Palalon nga ang budget ang ila ginusar sa lain nga bulldozer truck agud mag-ubra sang dalan sa Barangay Felisa. Suno kay Ting magadepende sa mga akusado kung masulat sila sa position paper o kung ila ipresentar ang ila nga depensa. Amo ni siya ang may ang bulldozer na ginaputangan gasolina na wala ng ganda. Actually siya tong signatory sa gasoline ma-resibo para magtugong ka. Bali slip. Siya ang signatory sa bali slip. During that time officer in OIC pala na sa Goro. Nabatian si Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting. Samtang liwat niya maga-convene ang mga miyembro sa Technical Working Group sa idalom sang Committee on Local Government kaupod ang mga representatives na gikan sa Siquijor agud nga mahitso ang hagdang nga nagaduso sa pagtukod sa Negros Island Region. Suno kay Negros Occidental 5th District Congressman Dino Yulo sang Martes. Nagsapo ang mga miyembro sa Technical Working Group kag gin-consolidate ang 4 ka versions ang hagda may kangtanan sa pagduso sang NIR. Suno kay Yulo na desisyonan nga isa na lamang ang 4 ka mga versions kag nalakip sa naaprubahan among pagkalakip sang Siquijor sa NIR. Sunod diri maga-convene sila liwat nga mga kongresista sa NIR kaupod ang mga kongresista sa Siquijor agud nga ihitso ang hagna kun ini ang matigayon. Ini ginalauman nga sa Enero. Ang hagna ang ma-finalize na kaga madala na sa plenary sa lower house. Samtang gitpahayag naman ni Yulo nga luyag nila makigangot kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo tuoy sa iyang mga concern sa pagpamatok sini sa pagtukod sa NIR. Ginpahayag naman ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga iya paginahulat ang tawag ni Digamo bangod nagpromesa ini nga makigangot sa iya. Suno kay Lacson iyag iga-propose nga siya ang magapadulong sa Negros Oriental sa bulan sang Enero agud nga makighinon-anon kay Digamo tuhoy sa NIR. Siquijor, ma-reconvene ang TWG, upod na sa ang Siquijor, no? After, di magwa pa ng report sa kung and then ang substitute bill, no? After may substitute bill na rin, so... Pero medyo busy pa siya, but he promised to call me after the program. I will propose to see him after the holidays. I will ask him whether it's the first week or the second week of January. Ang kabayan sa pagpayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Isang patay kag isang pilason sa shooting incident nga nagluntad sa sitio Camp Valdez, Barangay Mambaroto, Sipalay City alas 2:30 kun alas 2:30 kahapon sang hapon. Sa interview sang Bombo Radio o sa impormasyon nga nakuha sang Bombo Radio, ang mga biktima ang ginkilala sanday Jomel Espora kag Roger Fajardo, 23 anyos, lunsay mga residente sang Barangay 5 Sipalay City. Nagkasakay sa motorsiklo ang duha, sang hinali lamang ang mga ini nga ginluthang sang wala pa makilalaan nga mga suspisado nga nagasakay man sa motorsiklo. Wala pa man nahibaluan ang sahi sang armas luthang nga gingamit. Ginbawian sang kabuhi si Espora samtang pilaso naman si Fajardo. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal, nagdangat sa 50 gramos o kon balor 340,000 pesos nga suspected shabu ang nakumpiskar sa isa ka mananagat sa drug bypass operation nga ginpatigayon sang Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA Negros Occidental sa Purok Miracle, Barangay 6, Bacolod City. Ang subject sa operasyon ang ginkilala nga si Benny Buenaventura alias J. Kasado kag may isa ka bata.
Ini ang nagapuyo sa Puro Cagaykay, Barangay 2, Bacolod City, apang nahibaluan nga tumadok sa syudad sang Himamaylan, Negros Occidental. Suno kay Agent Bamboo, team leader sang PIDEA Negros Occidental. Sila ang nakabaton sang impormasyon na tuhoy sa suspitsado pinagi sa isa ka informant. Tubtub sa sila makahuman sang transaksyon, bangod nagdangat sa balor 340,000 pesos ang suspected shabu nga nakumpiskar sa suspitsado. Ini ang ginakabig na nga high value individual. Sa piya kabahin ginpahag ni Agent Bamboo nga ang PIDEA kagang ilang mga counterpart agencies ang sige-sige nga nagapahanumdum nga likawan ang pag-engage sa illegal nga droga. Patag sini nga ang PIDEA nagapatigan sang pag-lecture sa palibot na tuoy sa malain nga epekto sang illegal nga droga para sa ilang nga demand reduction, samtang mga operasyon naman ang agod mapatuman ang ilang nga tinutuyo sa supply reduction santo sa ilang nga monitoring. Humalin sa ulihi nga semana sang Nobyembre tubtob sa una nga semana sang Disyembre, nagnubo na ang supply sa illegal nga droga nga nagalibot sa probinsya. Ining ginalantaw niya nga tuga sang pagkakumpiskar sang tunay-tunelada nga mga shabu sa Manila, gani naghuyang man ang pagsulod sang illegal nga droga sa Negros Occidental. Since nga ang nakuha no, more or less mga 50 grams, so makonsider ni siya natin nga high value target. Ang DDB value niya no, mga nasa 340,000. Sa initial tanga interview no, nakapangasawa siya diri sa Puro Cagaykay, Barangay 2, and ang origin niya gid is sa Himamaylan. Si Benny Buenaventura Ibalasabas alias James. Ang kabayan sa pagpahayag ni Agent Bamboo ang team leader sang PIDEA Negros Occidental. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 26 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Kagamuyan itong mga kabumuhat ng mga balita lokal. Karoon bantayan naman natin ang ating mga balita national, international kagiban pa. Sa aton nga pagpanumbalik, makaligad yun lamang sa pila kami importante nga pahanumdom. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 28 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. Balik na kita sa aton nga pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Antes naton na danay hibaloon ang aton mga balita national, international kagiban pa. Aton danay nga kadtuan ang aton nga dalagan sang panahon sa aton nga weather update. Gikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy of Amenyal sa piya ka linya. Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Zalde, kag mga kabombo, subong nga Webes ang northeast monsoon ang nag-aapekto sa Luzon, samtang ang shear line ang nag-aapekto sa eastern section sang central kag southern Luzon. Maeksperiensyahan ang magal-umon nga kalangitan nga may pag-ulan sa Isabela, Quirino, Aurora kag northern portion sang Quezon tugas sang shear line. Samtang ang Cordillera Administrative Region kag nabilin nga bahin sang Cagayan Valley ang makaeksperyensya sang magal-umon nga kalangitan nga may pagulan tuga sang northeast monsoon. Ang Ilocos Region ang makaeksperyensya sang manggulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may mahinay nga pagulan dala sang northeast monsoon. Ang nabili niya bahin sang pungsod kalakip na ang Metro Manila ang makaeksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sang pagulan kag pagpanaguob dala sang intertropical convergence zone kag localized thunderstorms.
Mabatyagan sa Luzon ang kasarangan tubtob sa makusog nga huyop sang hangin padulong sa nasidlangan, tubtob na aminhan nasidlangan. Ang baybayon na mangin makasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod. Ang nabili niya bahin sang pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nasidlangan. Tubtob na aminhan nasidlangan. Ang baybayon na mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Samtang santad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 32 degrees Celsius, 86% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 3.8 km per hour nga may overcast clouds. Metro Manila, 26 to 32 degrees Celsius, 6% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 0 km per hour, mostly cloudy. Vigan, 26 to 32 degrees Celsius, 61% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 2.7 km per hour nga overcast clouds. Kalibo, 26 to 29 degrees Celsius, 84% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 5.4 km per hour nga may overcast clouds. Cagayan de Oro, 23 to 32 degrees Celsius, 92% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon 1.8 km per hour nga broken clouds. Ang adlaw ang nagbutlak alas 5:58 subong aga kag magatunod alas 5:28 karon sapon. Para sa weather update ini si Bombo Macy of Famen para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligastak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad ito mga kabumuha ato nga weather update. Gikan sa ato nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy of Famen. Kagkaroon ato naman nga katuan ng ato nga detalye na sa nagapanguna nga balita national. Nagpartisipar si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa isa ka roundtable discussion upod sa mga business leaders kag European Union o EU member states samtang yara sa Brussels, Belgium. Naibaluan nga si Presidente Marcos ang yara sa Belgian capital agud niya magtambong sa Association of Southeast Asian Nations, European Union o ASEAN-EU Summit. Ang nakikita sa mga membro sa business community kasubong man sa mga sectoral representatives gikan sa EU member states kung sa diin ginpatpat sini ang trade kay investment policies kasubong man ang economic priorities ang Pilipinas. Ang meetings kahapon ang nadayon matapos nga wala makatambong sa Presidente Marcos sa meeting kaupod sa mga members ng Philippine media bangod sa paglain sang pamatsyag. Sa closing remarks ni Presidente Marcos sa ASEAN-EU Business Summit sang Martes ang gabi, nagpangayo ini sang pasaylo bangod sa iyang nga tingog tugas ang mabugnaw nga temperatura sa Brussels. Ang presidente ang nakikita man kay King Philip sang Belgium sa Royal Palace sa Brussels sang Martes. Siya ang natalana man nga magtambong sa mga bilateral meetings upod ang mga leaders gikan sa Estonia, Czech Republic, Spain, Denmark, Germany, Poland, Finland, Netherlands kag European Union. Samtang nag-commit na ang mga executive sa isa ka European firm sa pag-invest para sa renewable energy sector sa pusod, kasulod sa paghinunanon kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kahapon. Ang asyon ng isa ka global group nga nag-develop kag manage sa sustainable infrastructure solutions ang nag-pledge na sa pag-invest kag pagpasanyog sa renewable energy sector sa pungsod sa meeting ang ginpatigayon bilang sidelines sa Association of Southeast Asian Nations European Union Commemorative Summit sa Belgium. Ang commitment sang firm ang nagsanto naman sa pagpalos ng 40% equity cap para sa mga foreign firms nga magasulod sa renewable energy projects, partikular na sa bahin sang solar kag offshore wind sectors. Ang mga asyon na official sa pagpanguna sa ila chairman nga si Jose Manuel Etre Canales ang nagpayag ang ilantaw nila nga magtukod sang main hub para sa Southeast Asia sa Manila. Suno sa iya, komportable sila nga buhaton ang plano sa Pilipinas bangod nakita nila ang pungsod nga welcoming kag business friendly. Gani iluyag niya nga magtukod sa negosyo sa Pilipinas nga mahimo pa mangin main hub sa asyon sa Southeast Asia. Ang kompanya ang ilalauman nga magtukod sang smart infrastructure nga sustainable, mitigating, adapting, resilient, kag transformative. Kag sa ito ng katapusan nga balita national, ginsuspender sang Department of Agriculture kung DA ang pag-issue sang clearance para sa importasyon sang pila ka mga sahi isang isda o kon sang fish species para sa mga food processors o kon canners kasubong man sa mga institutional buyers kaya isang hotels kag restaurants. Sa Administrative Circular No. 11, Series of 2022 nga ginpagwasan Disyembre 13, ginsuspender sang DA ang isyuan sa import clearance sa imported nga frozen round scad, bonito, mackerel, moonfish,
pumpano kaga tuna. Agod malikawan ang paglabot sini sa wet markets. Kadungan sa pagsuspender sa isyuan sa sanitary phytosanitary import clearances. Nagplastar man ang Agriculture Department sa dugang requirements para sa mga importers agod nga mapahanugutan sa pag-import sa nasambit ng mga fish species para sa kaning. Ginpeg sang DA nga importasyon sang round scad, bonito, mackerel, moonfish, pumpano kag tuna ang dapat nga direkta nga patigayunan sang importers kag processors nga nagasupply sang raw material sa mga processors nga may license to operate. Nga ginisyo sang Philippine Food and Drug Administration o FDA nga nakasunod sa food safety standards kag may verifiable recording system para sa produksyon. Samtang sa mga institutional buyers, ginatag sang DA nga mapahanugutan lamang ang importasyon kung sila ang may verifiable recording system nga nagaunod sang pangalan sang importers, species kaga volume sang imported nga isda, kasubong man ang dates of deliveries. Samtang sa ito naman nga detalye na sa nagapanguna nga balita sa luwas sang pungsod. Una kita sa Vatican. Ginpanawagan ni Pope Francis sa mga tawo nga nubuon lamang ang paggasto para sa Christmas presents kag mga selebrasyon. Sa baylo, idon larang nasalbar nga kwarta sa mga nahalitan sa giyera sa Ukraine. Sa weekly general audience ni Pope Francis sa Vatican, ginpaig sini nga maayo ang magselebrar sang Paskwa. Apang dapat nga panubuon ang level sang Christmas spending. Sunod sa Santo Papa, mas maayo nga magselebrar na lamang sang humble Christmas kag humble gifts samtang ipadala ang mga mabilin nga sa mga pumuluyo sa Ukraine nga mas nagakinahanglan. Sa halos na pulo ka bulan na nga giyera, ang kabudlayan sa pagpakig-away ang ginpalala pa sa pagsulod sang winter season kag pag-atake sang Russia sa energy infrastructure sang Ukraine. Naibaluan nga dugay-dugay nga nagakadula ang kuryente, heating, tubig kag phone service sa palibot sang Ukraine bangod sa mga missile strikes sang Russia. Pahayag sang Santo Papa nga tuman ang pag-anto sa mga Ukrainians. Sila ang ginagutom kag ginatugnawan samtang madamo naman ang nagkalamatay bangod sa kakulang sang doktor kag nurses. Samtang sa Singapore, simple lamang ang selebrasyon sa Pasko sa Singapore. Suno kay Bombo International Correspondent Sheila May Gufupo, direkta sa Singapore, kaangay sa Pilipinas, may mga simbang gabi kag Noche Buena man sa Singapore, apang madutay lamang bangod lain-lain ang relihiyon sa mga pumuluyo sa pungsod. Suno sa iya, madamo na sa karon sa mga Christmas lights kag decorations, partikular na sa Marina Bay, apang masami nga sa syudad lamang may mga dekorasyon. Suno diri sa ilang lugar, wala sang Christmas trees kag music, kag depende man sa kada lugar kag panimalayang ila preparasyon para sa Pasko. Sa city nga bahin sa pungsod may food festival kag may ginapatigayon nga simbang gabi apang pili lamang. Halos tanan naman ang nagapreparar na para sa Christmas party. Suno kay Gufulpo maskin diin sa Singapore mayara gid sa Filipino. Sila ang ginapanugutan man sa ilang mga amo nga magwa kung Disyembre 24 kag magselebrar kaupod sa ila mga abyan. Actually, happy sa ila kay pares man sa atin sa Pilipinas. Mayroon man sila mga Noche Buena, tapos may mga simbang gabi man sila sa mga Katoliko. But hindi siya masyado din kadamo, unlike sa mga ibang nga religion, wala sila masyado ka-celebrate. Pero excited sila kay damo-damo mga lights. Tapos sa Amon Marina Bay, Nabatian si Bombo International Correspondent Sheila May Gufulpo, direkta sa Singapore. Kag sa ato ng katapusan nga balita international, nabatian ang pila ka mga pagsigabong sa central portion sang capital city nga Kiev sa Ukraine kahapon santo sa pahayag ni Mayor Vitaly Klitschko. Kagini ang kasunod sang ginapatihan drone attack. Naibaluan nga pila na kasimana nga ginatake sang Russia ang mga energy infrastructure sang Ukraine pinaagi sa mga missiles kag drones nga nagtugagod nga mindilyon nga mga pumuluyo ang mag-agwanta sa katugnaw kag kadulom kadungan sa winter season. Sa post ni Klitschko sa social media, ginpayag sini nga nabatian ang mga pagsigabong sa Shevchenkivsky District sa Kiev samtang ini ang gilayon naman niya ginpadulungan sang emergency services. Dugang pasiningan na pulo ka mga Shahid drones ang nag-igo kag naguba sa mga air defense ang Kiev kasubong man sa kalapit nga rehiyon. Ang Shahid drones ang nagatumod sa Iranian-made kamikaze drones nga ginaligar ginapalupad sang Moscow batok sa ilang mga target sa Ukraine. Naguba man sang drone debris ang duha ka administrative building sa Shevchenkivsky District santo sa military administration sang capital. Wala naman sang na-report nga casualties sa mga pag-atake.
Kag sa balitang espesyal, karon nga nagahilapit na ang championship rounds para sa FIFA World Cup 2022 sa Qatar. Ang pinakadako nga sporting event sa kalibutan ang nakahatag man sang inspirasyon sa madamo nga mga football fans sa bisan diin man nga bahin sang kalibutan. Kalakip na diri ang Thailand nga nagpatigayon man sang ila kaugalingon nga version sang World Cup apang with a twist. Sa kaugalingon nga version sang World Cup sa Ayutthaya province sa Thailand, hindi lamang tao ang nagapakita sa abilidad sa football kundi kasubong man ang mga elepante. 13 ka mga elepante ang kaupod nga naghampang sang football batok sa mga local school childrens. Ang mga elepante nga ginpintahan ang lawas kaangay sa hayahay sang mga pungsod ang nga nakigbahin sa FIFA World Cup 2022, ang makita man nga nakahibalo magsipa sang bola kag nakahimo man sang ilang nga mga goals. Pahayag ni Jerayot Bunrod, isa ka estudyante, nga ang hampang ang nagtuga paagod nga siya ang mas ma-excite sa paglantaw sang World Cup, samtang wala man ini nakahibalong ang elepante ang sarang makahampang sang football. Paatag sa mga organizers nga ang football match ang nagatuyo nga makapromote pa sang local tourism kag makainganyo sa mga estudyante nga magsulod sa sports. Suno kay Ayutthaya Elephant Palace manager Mipan, ang ilang version sang World Cup ang nagainganyo sa mga pumuluyo nga magwa sa balay kag mag-exercise, samtang ini ang nagapromote pa sang turismo. Patag sini nga luyag nila nga mga kabahin sa tourism attraction bangod ang mga elepante ang ginakabig na nga mascots sang Thailand, gani nagalaom ini nga sila ang maka-attract pa sang dugang nga mga turista agud magpadulong sa Thailand matapos ang FIFA World Cup 2022 sa Qatar. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, nagapamatok ang mga negosyante kag mga mamumugon sa igapatuman nga pagdugang sang kontribusyon sa Social Security System kon SSS kag PhilHealth. Yari ang report ni Bombo Cherry Grace Santillan. Nagpabutsyag sang pagpamatok ang grupo sang mga negosyante kag mga mamumugon sa igapatuman nga pagdugang sang kontribusyon sang Social Security System o kon SSS kag PhilHealth. Nagikan sa 4%, mangin 4.5% na ang kontribusyon sa PhilHealth sumugod sa Enero. Madugangan naman sang 1% ang kontribusyon sang SSS nga pagasalon sang mga employers. Apang nagapamatok diri ang mga Employers Confederation of the Philippines o kon ICOP kag nagapangabay nga ipaiway anay ang pagdugang sang kontribusyon bangod nagaamat-amat pa lamang sa pagbangon ng mga negosyo nagikan sa halit sang pandemic. Nag-apilar ang ECOP kay President Ferdinand Marcos Jr. nga kung pwede, hindi anay pagdayunon ang increase apisar nga ini ang nakaatubang sa separado nga layi. Para naman sa Trade Union Congress of the Philippines, wrong timing ang pagpatuman sini. Suno sa iya, posible nga maayo ang intensyon apang nagakakinahanglan sa karon sang bulig ang mga mumugon kag kun buhinan pa ang ilang mga sweldo, mabudlayan ang mga ini bangod sa inflation. Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylong 55 pesos and 90 centavos. Suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylong 41 pesos and 44 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylong 7 pesos and 18 centavos. Ang euro ang may baylong 59 pesos and 35 centavos. Samtang ang Saudi Arabian rial ang may baylong 14 pesos and 84 centavos. Ang average nga presyo sang produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations. 62 pesos and 65 centavos tubtob 62 pesos and 75 centavos ang presyo sang unleaded, 62 pesos and 85 centavos tubtob 63 pesos and 65 centavos ang presyo sang premium, kag 64 pesos and 85 centavos tubtob 67 pesos and 78 centavos para sa presyo sang diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo! Kag sa balita sa entertainment, nagdugok sa simbahan ang mga fans kag supporters sang singer nga si Jovit Baldivino kadungan sang lubong sini kahapon kung sa diin na putos sang kasubo ang interment. Yari ang chika ni Bombo Cherry Grace Santillan. Na ang singer nga si Jovit Baldivino kahapon matapos nagtaliwan sang Disyembre 9 bangod sa stroke complications. Ginhiwat ang isa ka misa sa Our Lady of the Most Holy Rosary Parish sa Rosario, Batangas kahapon antes nagbiya ang funeral convoy padulong sa patio. Pagkatapos ng service, ginpasalamatan sang utod ni Baldivino nga si Jasmine ang mga supporters ng singer kag ang ilang mga kasimanwa sa pagpabutsyag sang pagpalangga kag appreciation kay Jovit.
Ang bangkay ni Baldivino ang gindulong sa pamilya sini sa iya ulihi nga palahuwayan sa Paradise View Memorial Garden sa Batangas. Pila naman sa mga fans ang singer ang naghulat kag nagpadulong sa patio agud maghatag sang final tribute para sa iya. Si Jovit ang nakilala matapos ini ang nangin 11 grand winner sa nationwide talent reality show nga Pilipinas Got Talent sang tuig 2010. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Cherry Gris Antillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 44 minutos na nakligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad ito mga kabumbo kabugusan namon niya pagpangalagad diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Webes, petsa 15 sa bulan na sa Disyembre sining 2022. Samtang sa ito naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Napulo ka daw na lang na Bilino kung 10 days to go before Christmas. Kakaroon standby na kita sa aton masunod nga programa ang Bombo Report 2nd edition upod kay Bombo Erlin Bayunita. Sa katapusan kami na inyo nang intag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi for the second para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo! Samtang sa ato naman niya Bombo News Analysis sigin padala sa aton maukod niya tagpalamati pagabasawan ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo makahalanguyos. Rape slay sa Cadiz, talk of the town. Sa Facebook ginapiestahan. Makalanguyos mabatian, biktima 16 anyos pa lamang. Masakit matyagon, ginimuslan anay antispatyon, dalagita nga matahom, puno pa naman sang handom. Pero mas makasilidi pamatian, malademonyo nga kaymuan, halos wala sang kapatawaran, biktima na tripingan lamang. Suspitsado 48 anyos laon bak gwapo. No one believes nga iya ini mahimo. Luwas sa rape, iya paginbuno-buno, unsi tanan ang fatal nga igo. Worse, bangkay ginsulod pa sa sako, ginbayaan sa subat tubtub magbaho, later on, iya ginako sa girl na in love sikrito. Case closed na para sa kapulisan, pero ang trauma sa ginikanan, hindi mapos nga kalimtan, gani ustisya ang ginasinggitan. Ang ini nga panguna-una ay pananawan na ginpadala, ni Ambo Dililan sang siyudad sang Bacolod. Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang buko salad ukon buko pandan. Buko salad is also a crowd pleaser during Christmas gatherings and other celebrations in the Philippines. Similar ini sa fruit salad. Ang main star, amo ang buko or fresh young coconut meat. Pwede man ini samuan sang fruit cocktail, kaong, ukon corn kernels, samtang ang buko pandan naman himo sa buko nga may gulaman o kon jelly cubes, specifically flavored with pandan or screw pine, which gives off a distinct bright green color and grassy but fragrant aroma. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sa diin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. 9 minutos sa nabilin antes ang alas 7 saga. Welcome diri sa pagkabangalagad sang Bombo Report sa condition na adlaw sang Webes Petsa 15 sa bulan sang Disyembre sa mga 2022. Ikatatlo na ning adlaw sang Webes sa katapusan nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaw po na walagad si Bombo Erlin Bayonita. Upatay kita asala sa 7 nga takna sa buong aga sa dalong sa inyo sang dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa aton mga police station sa diri sa maya syudad sang Bacolod, kalakipan na sa probinsya sang Negros Occidental. Subong nga ginapreparar na sang City Drug Enforcement Unit ang pagpasaka sang kaso bato ka diri sa naaresto sa ginapatigayon nga buy-bust operation diri sa aton sa maya syudad sang Bacolod, partikularmente diri sa maya barangay 6. Supota ni gawang balor sang ilegal nga druga o kon shabu nga na-recover sang aton nga mga otoridad nga nagadangat sa 340,000 pesos.
Anong nga possible nga kaso nga ora tubango na nanday Benny Buenaventura Banwa akaya ti amoning nadakpan na dira sa ginabatigan nga drug buy-bust operation sa Poroca Miracle Barangay 6 Bacolod City. Bombo Gracelyn Lobaton sa report. Kamin. Bomba Erlin, mahina ko no ang kita sa pagpanagat. Kaya ang ining si Benny Buenaventura, isa ka mananagat. That's why nag-engage sa pagbaligya sa illegal nga droga, which is ginaako yagid mismo ang salaya. Bomba Erlin, kay mga isa palang guro kasi mana, according sa iya, nga nagsugod siya sa pagbaligya. So, newly identified person na siya, no? When it comes sa monitoring sa aton sa nga Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa pagpamuno sa ilasin operation nga si Agent Bambo man no nakuhaan sang 340,000 pesos nga balor sang suspetsohan Shabu no sa ilasin nga patigay nga drug buy-bust operation kagapon nga adlaw kaga subong or magapangatubang no sa kaso nga Section 5 ining sospetsado nga may ara sang bata naman gani Bomba Erlin no ang iya sa nga live-in partner bata-bata pa ni balay 21 years old na siya. So kasubo man ni nga balita no iya sa nga dangatan nga ang iya sa ni mag-iloy mawad-an nanay sang isa ka amay. Okay. So Section 5 ni siya no Bombo Grace violation sang Section 5. Yes, Bomba Erlin ang pagbaligya sa illegal nga droga. Okay. Pamatian tayo, Merlin, si Agent Bambo. Amin informant ang nagpalapit sa ato, no? Then, na-able to conduct sa isa ka transaction which is naagrihan nila and gusto man sang aton subject, no? Kay nga diri sa ang iya ginatumod is ining isa ka area, so diri sila nagdayon together with aton nga pusher buyer diri na tabo ang buy-bust operation sa Gwa. Since nga nakuha no more or less mga 50 grams, so makonsider ni siya naton nga high value target. Ang value sang DDB value niya no mga nasa 340,000. Sa initial tang interview no nakapangasawa siya diri sa Poroca Gaykay Barangay 2 and ang origin niya gid is sa Himamaylan. Si Benny Buenaventura i Balasabas alias Jane. Ate wala kita ga ga kalipat sang sige pa numdum sila nga kung tani likawan nila ang pag-engage sa illegal nga droga and kay kita aton mga counterpart wala man ga untat sang pag paibalo sa ila kapag lecture may ara man ta demand reduction no nga sa pag-lecture and then ining aton operation which is sa part naman sang supply reduction. Subong aton na gina-monitor no kung may pagpagsaka since nga last month and early this month sa December no medyo do nagnubo ang aton pagtan-aw tungod nga siguro daw grabe man ang operation sa Manila no and do halos nakuha naman tanan tong mga hangalin nga daw tong mga Chinese tea pala nga importation daw na pang recover naman ng mga tinulata so amo na guro ang posible nga medyo nagjutay-jutay ang gasulod sa mga probinsya. Abo Grace. Yes, Bomba Erlin. Mayo pang shabu no mabakal anong isda do ay bakal tawo. Amo gani. Teka, sustain ko no ang bisyo kay kung i-sustain mo, wala ka no problema ako pero wala ka balo sa palibot ng pamilya mo ga puro gaet gali Bomba Erlin. Oo. Kabalang iba na drakon ang ila mismo nga mga tawag nila do parokyano na balang term. Dira kanto bala mismo so sindi ka katulog kon abo na imo tupad balay. Oo, amo gid. Tiyan mo na Kasyudad sa sila amdamo to ni katulog kag ti subong hagan-hagan na namin ang tulog sang kalabanan kay na pangamat-amat na dakop ining mga naga-engage kag ginareklamuhan man sang mga tagbalay Bomba Erlin. Subong lapitan ng Pasko na may gidya ko na pwedeng imo balang nga miyembro sang pamilya sa pag celebrar nato na sang Pasko at anuan mo na ya kay subong himas naman na sila sang malamig matugnaw nga malamig nga rehas. Amo gani no dugangan pag Bomba Erlin sa
syudad sa La Carlota, isa ka 27-year-old nga lalaki si Kenneth Balbeso nadakpan man no sa 12 ka gramos nga nakuha siya sa drug bypass operation may balor nga 81,600. Bali ini siya Bombo Arlene ang naga-star sa Poblacion 2 sa La Carlota City kag Pradigayan Mandra mismo ang drug bypass operation. Mayo gawa ko mapriso kaya sa rehas ng puso, no? Hindi lang sa rehas na bakal. Agoy, aga. Mayo na sa rehas ng puso. Sino mo lang hindi gusto mabilanggo sa rehas ng puso? Oo. Bilanggo na. Sige, be. Bombo Grace, salamat, Ged. Yes, Bombo Early. Naman ang mga reports na nagikan sa patrol ni si Bombo Grace din labatan para sa mamansang radyo na Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn na labato na 2 minutos sa nabilin nandan sa alas sa aga. Standby ka mo magasunod ng Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang Summer Capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang Summer Capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces. Magandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition, 15 ng Disyembre 2022, araw ng Huwebes. Sa ating Christmas countdown, eksaktong 10 araw na lamang bago ang araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, pagpapataas ng antas ng edukasyon, maayos na transportasyon at kooperasyon ng dalawang rehiyon na talakay huyan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. doon sa Association of Southeast Asian Nation at European Union Commemorative Summit. Ang aligasyon naman ng isang inmate na pagpatay sa high-profile inmate sa New Bilibid Prison na ispaimbestigahan sa Department of Justice. Sa ating FIFA World Cup update, ang France desididong makuha ulit ang kampyonato sa FIFA World Cup matapos talunin ng Morocco 2-0. Anak naman ng alkalde at kasama patay sa pamamaril habang nasa pwesto sa public market ng Lutayan, Sultan Kudarat. Dalawa pang kasamahan nito sugatan. Sa ating balita sa ibayong dagat, ang Estados Unidos nagtayo ng Space Force Command doon sa South Korea para sa o dahil sa banta ng North Korea. Sa sports news naman, Filipinas football team handa na sa huling laban sa Papua New Guinea ngayong araw. At ngayon sa ating mga detalye.
Isinulong ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kooperasyon ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN at European Union sa commemorative summit na nagpapatuloy dun sa Brussels, Belgium. Kabilang sa mga nakapaloob na paksa ang tungkol sa transportasyon, kalakalan at edukasyon. Nakibahagi rin sa aktibidad sina ASEAN Chairman at Prime Minister Hun Sen ng Cambodia at European Council President Charles Michel at European Commission President Ursula von der Leyen. At kaugnay niyan, naritong bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. We had an extraordinary opportunity today to collectively look back on our shared successes and to exchange views about our prospects for the future. We look back on ASEAN-EU achievements, most recently the signing of the ASEAN-EU Comprehensive Air Transport Agreement that was signed last October, and the adoption of the Plan of Action to implement the ASEAN-EU's Strategic Partnership for 2023 to 2027. We noted the continued strengthening of cooperation between our regions throughout the pandemic through the following mechanisms: the ASEAN Regional Integration Support from EU+, the EU support to higher education in the ASEAN region, the Enhanced Regional EU-ASEAN Dialogue Instrument, the EU-ASEAN Cooperation on Sustainable Use of Peatland and Haze Mitigation, biodiversity conservation and management of protected areas in ASEAN, the integrated program in enhancing the capacity of AHA Center and ASEAN Emergency Response Mechanism, and the ASEAN-EU Migration and Border Management Program Phase 2, to name but a few. We appreciate the EU member states, and the EU financial institution, in short, Team Europe, for the combined response of over 800 million euro to fight the health, social, and economic impact of the coronavirus pandemic in ASEAN. As we move forward towards post-pandemic recovery, we eagerly anticipate the resumption of negotiations for the establishment of an ASEAN-EU Free Trade Agreement. Bahagi yan ng mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang pagharap sa ilang aktibidad parade na nagpapatuloy dyan sa Brussels, Belgium. Naghahanda na ang delegasyon ng Pilipinas. Pagkatapos nitong mga aktibidad ay pabalik na rin dito sa ating bansa. Samantala sa iba pang usapin, pagdating naman doon sa SIM card registration, abay maaari daw ipag-utos ng Department of Information and Communications Technology o DICT na palawigin pa ang deadline para sa pagpaparehistro ng SIM cards. Ito ang naging pahayag ng dating National Telecommunications Commission o NTC Deputy Commissioner at kasalukuyang NTC Consultant Edgardo Cabarrios. Anya, ang mga may existing na SIM cards ay may 180 na araw para magparehistro ng kanilang SIM card number o hanggang sa Abril 26 ng taong 2023 mula sa effectivity ng SIM Card Registration Act. Subalit maaari ding ipag-utos anya ng DICT na palawigin pa ito ng panibagong 120 araw. Ito ay kasunod na rin ng paglalabas ng Implementing Rules and Regulation o IRR ng SIM Card Registration Act na nilagdaan naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong buwan ng Oktubre. Simula kasi sa Desyembre 27 ngayong taon ay sisimulan na ang pagbebenta ng SIM cards na nasa deactivated mode at bubuksan naman ang online portals para sa registration ng mga SIM card. Saad nito na mahabang panahon na ito upang sa gayon ay makapagparehistro ang mga existing na prepaid SIM users na hindi pa nakapagrehistro. Na aabot yan sa 150 milyon na mga SIM card users. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, tayo ho'y kukuha ng update, mga reaction man lang, dahil kanina ay natapos na ho yung laban. Eto, patikim pa lang ito mga kabombo dahil mamaya meron pa ho tayong ibang panayam, dun sa mga naging takbo nitong laro sa pagitan ho ng France at Morocco. Nasa linya ng ating komunikasyon ang ating Bombo International News Correspondent, si Bombo Grace Montes, mula ho dyan sa Morocco. Ano nga ba reaksyon? Unang-una, anong
magiging lagay ho ng panahon natin kukumustahin din. Dahil siyempre curious ho tayo dito sa kondisyon ng panahon dyan ay para maikumpara ho natin dito sa Pilipinas. Pero bago ho yan mga kabombo, sa ibang balita muna tayo. Bombo Ever. Nais ng isang senador na paimbestigahan sa Department of Justice o DOJ ang aligasyon ng isang inmate na murder o pinatay at hindi COVID-19 ang sanhi ng pagkasawi ng mga high-profile inmates sa New Bilibid Prison o NBP. Ayon kay Senator Risa Ontiveros, ito ay hindi lamang nakakabahala kundi pagyurak na rin sa ating criminal justice system. Hinimok naman ng mababatas ang mga kasamaan pa nito sa Senado na imbestigahan din ang naturang issue. Ginawa ng senadora ang naturang pahayag matapos ngang ibunyag ng isang inmate na si Rodel Tiaga na nasaksihan nito ang pagpatay sa umano'y drug lord na si Eugene Chua sa isang site hari sa isang quarantine facility doon sa may Bilibid para sa mga COVID-19 patients. Lumalabas kasi sa medical certificates ni Chua na namatay ito dahil sa cardiopulmonary arrest bunsod ng COVID-19 noong Hunyo 2 ng taong 2020. Subalit lumalabas naman na nasuffocate ito gamit ang plastic bag. Base naman sa pagsisiyasat ng National Bureau of Investigation o NBI, 3 linggo lamang makalipas ng kalagitnaan ng taong 2020, natuklasan na mayroong criminal intent sa pagkamatay ng 8 high-profile inmates na nauna nang iniulat ng Bureau of Corrections na mga biktima ng COVID-19. Bumaba ang dami o naitatalang krimen dito sa Pilipinas ng halos 3%. Yan ho'y batay sa ulat ng Philippine National Police. Sa naturang data ng pambansang pulisya, nakapagtala ng 36,806 na focus crimes mula ho Enero 1 hanggang Disyembre 9. Kumpara ho yan sa 37,881 noong 2021 o katumbas ho ito ng 2.84% na pagbaba. Kabilang sa mga itinuturing na focus crimes ay yung murder, homicide, physical injury, robbery, theft, vehicle theft, motorcycle theft, rape. Ayon kay Philippine National Police Chief General Rodolfo Azurin Jr. ng Visayas, ang nakapagtala ng malaking pagbaba sa bilang ng krimen na nasa 6%. Sinusundan ito ng Mindanao na may 3% pagbaba at sa Luzon 1.24%. Karaniwang naitatalang krimen ay sa yung mga kaso ng pagnanakaw sa mga pampublikong lugar. Kung kaya't patuloy naman ang paalala ng Philippine National Police sa publiko na mag-ingat lalo na sa mga lugar na hindi ho komportable o siksikan yung mga tao dyan ho sa iba't ibang dako ng ating bansa. Abangan din ho mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, atin hong kukumustahin yung tungkol ho dyan sa tuloy-tuloy pa rin na pinag-uusapan itong Maharlika Wealth Fund. At susubukan natin makausap yung mga ilang opisyal dyan ho sa mababang kapulungan ng Kongreso hinggil pa rin ho sa, yung itinatakbo nitong usapin ho na ito at yung malalim na debate pa hinggil ho dyan. Bago yan mga kabombo, kunin muna natin ang naging mga exciting part dito ho sa laban ng FIFA World Cup 2022. Ano nga bang mga pangyayari dyan? Bombo Jubino Galang, please come in. Muling nakapasok sa finals ng FIFA World Cup ang defending champion na France. Ito ay matapos talunin ng rank number 4 na France ang rank number 22 na Morocco sa score na 2-0 sa semifinals match na ginanap sa Al Bayt Stadium. Ito na ang pangalawang sunod na taon na makapasok sa finals ang France kung saan nakuha nila ang kampyonato noong 2018 FIFA World Cup na ginanap naman sa Russia. Sakaling magwagi ay mapapantayan na nila ang Brazil na nakakuha ng back-to-back World Cup titles na nangyari noong 1962. Sa unang 5 minuto lamang ng laro ay naipasok agad ni Theo Hernandez ang goal. Ginawa ng Morocco ang kanilang makakaya para pantayan ang puntos, subalit naging mahigpit ang depensa ng France. Sa pagpasok ng second half ay naipasok ni Randal Kolo Muani ang goal sa loob ng 79 minutes. Makailang beses rin na nagtangka ang Morocco na may pasok ang goal pero hindi bumitaw ang defending champion at hinigpitan pa lalo ang depensa hanggang maubos na ang oras.
Makakaharap ng France ang Argentina sa finals sa araw ng Linggo, Disyembre 18 ng alas 11 ng gabi. Habang ang Morocco naman ay makakaharap ang Croatia para sa runner-up sa araw ng Sabado, Disyembre 17. Samantala, bukod sa FIFA World Cup trophy ay may mga individual trophy na ipapamigay ang World Cup. Ito ay kinabibilangan ng Golden Ball para sa Best Player, Golden Boot para sa Top Goal Scorer, Golden Glove para sa Best Goalkeeper. Kasama rin ang FIFA Young Player Award at ang FIFA Fair Play Trophy. Ang Golden Ball at Golden Boot ay unang nai-award noong 1982, habang ang Golden Glove ay unang nai-award naman noong 1994. Ang Young Player Award ay yung manlalaro na may edad 21 pababa na unang nai-award noong 2006, habang ang FIFA Fair Play Award ay unang nai-award noong 1970. Kasama rin ang mga audience na bumuboto sa kasagsagan ng torneo. Ito ay pipiliin nila ang Player of the Match, Goal of the Tournament, Most Entertaining Team at ang All-Star Team. Yan ang ating pinakahuling FIFA World Cup update. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Sa iba pang mga balita, sinuspindi muna ng Department of Agriculture ang pag-i-issue ng clearance para sa pag-aangkat ng ilang species ng isda para sa mga food processor o canner, gayon din sa mga institutional buyer, katulad na lamang ng mga hotel at restaurant. Ito ay sabisa na rin ng Administrative Circular No. 11 Series of 2022 na inilabas noong Disyembre 13, kung saan sinususpindi ang importasyon ng mga isda gaya ng frozen round scad, yung galunggong, bonito, mackerel, moonfish, pumpano at tuna. Ito ay upang maiwasan na rin ang diversion ng mga inangkat na isda na ito sa mga palengke at mahikayat din ang mga mamimili na tangkilikin ang mga lokal na produktong isda dito sa ating bansa. Kaugnay naman ang pagsuspindi sa pag-i-issue ng sanitary phytosanitary import clearances, nagtakda naman ang Agriculture Department ng karagdagan pang mga requirements para sa mga importer na papayagan pa rin makapag-import ng nasabing mga isda. Para sa canning industry, sinabi ng Department of Agriculture na ang pag-aangkat ng galunggong ay bonito at gayon din ang mackerel, moonfish, pumpano at tuna ay dapat na direktang isagawa ng mga importer o processors na nagsusupply ng mga hilaw ng mga materyales sa mga processor na mayroong license to operate na inisyu ng Philippine Food and Drug Administration na alinsunod na rin sa food safety standard. Para naman sa mga institutional buyers gaya ng hotel at restaurant, sinabi ng Department of Agriculture na ang pag-aangkat ay papayagan pa rin sa kondisyon na mayroong isang verifiable recording system na naglalaman ng pangalan naman ng mga importer, species, dami ng inangkat na isda at mga kaukulang petsa ng deliveries ng naturang mga isda. Minamandato din ang departamento ang pagpapakita ng kasunduan sa supply, mga purchase order o anumang iba pang patunay na kontrata, resibo ng deliveries, withdrawal records mula sa cold storage, lokal na permit sa transportasyon at patunay na pagmamay-ari nga nila ang cold storage. Muna tayo ng mga update dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso. Yung panukalang Maharlika Wealth Fund ay suportado raw ng nasa 250 yung mga mambabataso na sumusuporta dito. Kaya lang, may mga kritiko rin hinggil sa naturang panukalang batas. Yung 2023 General Appropriations Bill naman ay nakatakda ng pirmahan ng Pangulong Marcos pagdating ho nito pag-uwi. Galing ho dun sa Belgium. Ano pa kayong mga update dyan sa Kamara? Hatid ni Bombo Annalise Soberano. Nakakuha ng overwhelming support mula sa mga mambabatas ang kontrobersyal na Maharlika Wealth Fund. Batay sa datos na inilabas ng liderato ng Kamara, as of 2 p.m. kahapon, nasa 251 lawmakers ang co-authors ng nasabing panukala. Dahil dito, nagpasalamat si Speaker Martin Romualdez sa mga kasamaang mambabata sa ipinakita nitong suporta sa kabila ng mga agam-agam noong una tingil sa nasabing panukala. Ayon kay Speaker, matapos alisin ang SSS, ang Social Security System at Government Service Insurance System bilang funding source sa Maharlika Wealth Fund, marami ng mga mambabatas ang nagpahayag ng suporta. Sa bihirang pagkakataon din, kahit
si House Senior Deputy Minority Leader Representative Paul Daza ng Northern Samar 1st District ay nagpahayag din ng kanyang pangamba. Subalit nang magpatupad ng ilang mga pagbabago, anya posibleng suportahan niya ang Maharlika Investment Fund Bill. Sa kabila ng overwhelming support at bilang ng mga mambabatas na suportado ang panukala, ipinaubayan na rin ni Speaker Romualdez kay Pangulong Bongbong Marcos kung sertipikahan itong urgent ang MIF. Ngayong araw, December 15, 2022, ang huling araw ng regular session ng Kamara dahil mag-Christmas break na ang mga ito. Posible ngayong araw ding aprubahan ng Kamara sa second reading ang panukalang Maharlika Investment Fund. Para naman kay Speaker Romualdez, mas maiging ma-certify as urgent ang Maharlika Investment Fund upang agad ding mapagtibay ng Kongreso. Anya, magandang oportunidad na maipasa ng Kongreso ang Maharlika Investment Fund upang matalakay at maibida ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang nakatakdang pagdalo sa World Economic Forum sa Davos, Switzerland sa Enero. Sa ngayon, ang tiyak anya ay maipapasa nila ito sa ikalawang pagbasa. Ayon pa kay Romualdez, sa kanyang pakikipag-usap din sa mga banyaga na sektor ng finance and development, ay excited ang mga ito sa planong Sovereign Wealth Fund na anila ay dapat matagal nang ginawa ng Pilipinas. Aminado naman si Romualdez na kinakailangan ng political will para maisulong ang naturang panukala. Dagdag pa nito na bilang mga mambabatas, batid nila ang accountability na mayroon sila sa kanilang mga constituents at hindi anya nila sisirain ang tiwalang ito na ibinigay sa kanila. Sa ngayon, nagpapatuloy ang deliberasyon sa plenary hinggil sa nasabing panukala. Pakinggan naman natin ang pahayag ni House Ways and Means Chairman at Albay Representative Joey Salceda sa interpelasyon din ni Albay Representative Edsel Lagman. Assets of Land Bank is 2.9 trillion. Its investable funds are 1.9 trillion. And its total loan is 1.12 trillion. So 50 billion is not even 5% of the total. The problem here, Your Honor, is that our agricultural sector has shrunk to a level wherein it is the total nominal GDP of agriculture is even less than the total loanable funds of Land Bank. But since Land Bank has fiduciary duties to its owners, basically the national government, and therefore they will fulfill, they are continuing to fulfill the 25% of their total, fulfill the basis for their creation. But this is where the so-called surplus really emerges, Your Honor. Land Bank is just too big for the total agricultural sector. The total agricultural sector is only 1.1 trillion. The total resources of Land Bank is 2.9 trillion. If that is the financial complexion of the bank as a farmer's bank, why are our farmers destitute? And why are we suffering from lack of security? Yan ang naging interpelasyon ni Albay Representative Edsel Lagman sa isa sa mga author din ng panukalang Maharlika Investment Fund na si House and Ways and Means Chairman at Albay Representative Joey Salceda. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Sa mga karagdagan pang balita, istriktong ipapatupad ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang pagbabawal sa mga paghukay at iba pang aktibidad sa kakalsadahan upang makatulong na maibsan ang traffic congestion, lalo na sa Metro Manila ngayong nalalapit na holiday season. Kasunod na rin ito ng inaasahan pang dami ng mga sasakyang babaybay sa mga pangunahing kakalsadahan sa rehiyon, partikular na po doon sa may EDSA sa mga susunod na araw habang papalapit
malapit nga itong Pasko. Ayon kay MMDA Chairman Romando Artes na nasa average kasi na 417,000 mga sasakyan kada araw ang bumabaybay sa EDSA. Mas mataas ito kung ikukumpara naman sa pre-pandemic level na 405,000 na mga sasakyan ang naitala. Inaasahan na ito ay aakyat pa ang bilang sa 430,000 kada araw o 20% na pagtaas sa traffic volume sa EDSA. Inihayag naman ng MMDA official na gumanda na ng bahagya ang vehicular volume dito sa Metro Manila matapos ngang buksan na ang bagong mga tulay at daanan na nagkokonekta naman doon sa may North at South Luzon Expressway. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, abangan humamaya. Ano kaya mga reaksyon doon sa Morocco, doon sa France? Itong kinahinatnan ng kanilang laban ng dalawang kupunan na malaki dyan ho sa bahagi ng Qatar sa nagpapatuloy pa rin na FIFA World Cup. Yan at iba pang mga balita susunod na. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Señor Santo Niño! Paz! Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita, Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Mga kabombo, ka-Star Nation, tampok ngayong araw sa ating Christmas Around the World ang isang bansa sa may West Africa na majority ng populasyon ay Muslim. Alamin natin kung paano ipinagdiriwang ang Pasko doon kasama si Father Leo Garcia ng Congregation of the Immaculate Heart of Mary doon sa Senegal. Narito ang special report ni Bombo Jane Buna. Sa mga kababayan ko po dyan sa Pilipinas, maraming maligayang Pasko po sa inyong lahat. Sa aking pong papa, si Joannes Garcia, sa aking pong nanay, si Basilisa Garcia, sa aking kapatid po na nasa British Virgin Islands po kayo na nagtatrabaho. Merry Christmas po. Sa parokya din po ng Good Shepherd Parish sa Las Piñas, kung saan po ako ay nag-serve din po last nung ako po ay nakabakasyon. Maligayang Pasko po in advance sa inyo. At sana po tayong lahat ay pagpalain ng Panginoon. Sa inyo rin po, sir, maligayang Pasko rin po sa Bombo Radio. Maraming salamat po sa pagtakilig po ninyo sa akin for this interview. Merry Christmas po sa kanilang lahat and Happy New Year in advance po. Ang ginawang pagbati ni Father Leo Garcia, Congregation of the Immaculate Heart of Mary, Senegal, sa kanyang pamilya sa Pilipinas. Si Father Garcia ay tubong Las Piñas City at halos 7 taon nang naninirahan sa Senegal. Ang Senegal, mga kabombo at ka-Star Nation, ay bansang Muslim na nagdiriwang ng Pasko. Humigit kumulang 94% ng 14 na milyong tao ng Senegal ay Muslim, ngunit ang Pasko sa kanila ay isang national holiday. Sila ay may Santa Claus, mga Christmas tree at mga garland na pinalamutian ng tinsel na nakahanay sa mga kalye ng Senegalese. Ayon kay Father Leo Garcia, may mga business establishment na pagmamayari ng mga Muslim ay nagde-decorate ng mga Christmas decor at nagbebenta pa ng mga Christmas tree. May iba ring mga Muslim ang nakisali pa sa Christmas celebration. Ito ay niyang tinatawag na sharing of faith. Bakit nga ba mahal na mahal ng bansang Muslim na ito ang Pasko? Ang pambansang motto kasi ng Senegalese ay One People, One Goal, One Faith. Mahalagang tandaan na hindi sinasabi ng Estado kung anong pananampalataya ito. Sa halip, tinitingnan ito ng karamihan sa mga Senegal bilang isang imbitasyon upang ipagdiwang ang lahat. Actually, hindi lang naman po mga Katoliko. And since kasi dito, since may great tolerance po dito, may sharing din po of faith. Minsan nakikita ko po yung mga establishments po na ang may-ari ay isang Muslim. Nakikita ko may Merry Christmas tapos nagbebenta pa ng Christmas tree.
nagbebenta rin ng Christmas decorations, no? So I find it very open, no? Very very satisfying to see na kahit yung mga mismong establishments ng mga Muslim nakikita mo na nagbebenta rin ng mga Christmas decorations. And as I've told, yung mga Kristiyano ay mga Catholic parishioners po namin, madalas sila po ay nakatira sa mga Muslims with Muslims sa isang bahay. Kasi nakikita mo rin na yung mga Muslim nakikijoin din sa Christmas celebration, no? Kumakain din sila, nakikiselebrate din sila ng Christmas, nakikipasko rin. So generally dito sa Senegal, hindi naman po problema yung mag-celebrate ng Pasko. So hindi rin naman po problema yung makakita ka ng Christmas decorations. Kaya lang po yan, it's just a sharing of faith naman po. Wala naman po problema na makita namin yung mga Muslim brothers and sisters namin na pupunta sa bahay, pupunta sa parokya, na makikikain lang, makikiselebrate. Kasi sila rin naman po, kapag mayroong mga Muslim feast, nag-share din po sila ng pagkain. Ini-invite din kami sa mga ini-invite din kami sa kanilang mga kabayan. Dagdag pa ni Father Garcia na may sharing of faith man sa nasabing bansa, iba pa rin sa Pilipinas. Dahil pagtungtong pa lang ng buwan ng Setyembre, sobrang excited na ang mga Pinoy na mag-decorate sa kanilang Christmas tree. At maririnig mo na ang mga Christmas song. Pero sa Senegal, anya, magsimula lang silang mag-decorate ng Christmas decor at maririnig mo ang mga Christmas song sa bispiras ng Pasko o sa December 24. Kapag dumating na ang September, sinasabi natin, Pasko na, bare months na, no? Panahon na para magsaya, panahon na para magdiwang kasi Pasko na. But dito, we really take time to reflect spiritually, no? So napaka-sober po ng time. Kapag sinabi nating Advent season talaga. Wala pa po yung mga decorations na yan ang tinatawag natin. Nagde-decorate lang po talaga kami kapag Pasko na talaga. Yung mga Christmas tree na yan, nakahanda na lang yan kapag December 24 na, kasi kinabukasan nga, Pasko na. Yung mga gift giving, talagang lang yan. Ginagawa lang talaga kapag Pasko yan. At saka yung tinatawag natin ng mga Christmas songs, naririnig lang natin yan kapag December na, kapag Pasko na. Mga ganyan. So Advent season is Advent season, Christmas season is Christmas season. Since this is a Muslim-dominated country, hindi nyo rin po talaga masyadong maririnig yung mga kantang Pasko. Kasi talagang sinusunod din po talaga yung protocols ng simbahan dito sa Senegal. No, it's not that I am saying na hindi po sinusunod sa Pilipinas, pero there's that sense of excitement po kasi na talagang hinihintay namin, na talagang nafe-feel namin dito sa Senegal kapag parating na po yung Pasko. Not unlike there sa Pilipinas na nagsisimula na yung shopping spree, nagsisimula na yung mga naghahanap ka na ng regalo, minsan problema ka pa sa mga inaanak mo, hinahanap ka na agad ng mga inaanak mo. September na, Ninong, malapit na ang Pasko, huwag mo akong kakalimutan, Diyos ko. Dito po sa Senegal, hindi po ganyan. Tchèvoujen naman ang ikinokonsiderang national dish ng Senegal. Ito ay naimbento ni Penda Bay, isang sikat na cook noong ika-19 na siglo. Ang tchèvoujen ay kinabibilangan ng preskong isda, dried fish, rice at tomato, garlic, onion, chili puri, kasama ng mga gulay gaya ng pumpkin, cassava, eggplant at carrot. Meron po, hindi naman po particularly special food, pero usually kapag kami po dito, ang kinakain lang po namin is usually mga common foods lang din naman po . Pero meron po kaming tinatawag dito na palaging sinaserve dito even in Christmas, yung tinatawag namin na tchèvoujen. No? Ang pangalan po ng pagkain ay tchèvoujen, na meron po silang nilalagay na isda sa gitna ng malaking palanggana, hindi mo po palanggana, malaking aluminum plate, nilalagay nila sa gitna, tapos lalagyan nila ng napakaraming kanin at napakaraming ricado. So yan po yung tinatawag nilang national food dito. For short, ito po yung isda na may kanin lamang po dun sa gitna, na may kanin lamang po dun around the fish, no? And then nilalagyan po nila ng maraming gulay. Ang tawag po nila doon ay tchèvoujen. Ang Senegal ay bansa sa West Africa sa Atlantic Ocean coastline. Ang Senegal ay nasa hangganan ng Mauritania sa hilaga, Mali sa silangan, Guinea sa timog silangan at Guinea-Bissau sa timog kanluran. Halos napapalagiran ng Senegal ang Gambia, isang bansang sumasakop sa isang makitid na bahagi ng lupa sa tabi ng Gambia River, na naghihiwalay sa katimugang reyon ng Casamance ng Senegal mula sa iba pang bahagi ng bansa. Ang Senegal ay nagbabahagi din ng isang maritime border sa Cape Verde. At ang pang-ekonomiya at pang-politikang kapital nito ng Senegal ay ang Dakar.
Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sa pagpapatuloy ho ng ating mga balita at impormasyon, makakapanayan po natin ang isa sa mga mambabatas ho na kukunan natin ng pahayag hinggil ho dyan sa nagiging takbo nitong masalimot na usapin na tungkol sa Maharlika Wealth Fund. Kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon live via Zoom si Senior Deputy Minority Leader at Northern Samar 1st District Congressman Paul Dasa, isa hong ekonomista at mambabatas. Alamin ho natin ang mga saloobin hinggil ho dito sa usapin ng Maharlika Wealth Fund. Si Bombo Dennis Hamito po ito, together with me, si Bombo Everly Rico. Magandang umaga po sa inyo, Congressman. Good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat. Salamat for the opportunity. Okay, unang-unang maitanong ko na lamang po, Congressman Dasa, nasa ang level na ho ngayon ang itong pinag-uusapan na Maharlika Wealth Fund? Nakausad na ho ba ito? Ito ho ba yung napagdidebatehan na so far? Dumaan na sa 3 committees. Nasa period of sponsorship and debate sa Congress. So, ngayong kagabi yata yung pinakahuling nag-question o nag-interpolate. Mamayang hapon yata siguro magbobotohan on second reading. Yan ang ano niya ngayon, status niya ngayon. Sa inyo pong pananaw, sapagkat kayo ay nagbigay na rin ng ilang mga pahayag hinggil ho dito, pero may mga nagsasabi na may ibang mambabatas na pabor doon sa ilang aspeto nitong Maharlika Wealth Fund at meron namang mga bagay, mga probisyon na kinukontra. Sa inyo pong pananaw, ito ho ba as a whole, ano ho ang pagtingin po ninyo dito sa Maharlika Wealth Fund? Nung 3 weeks ago yan, nung bagong labas sa committee, yung pinakaunang version, talagang hindi ako sangayon. In fact, nung hindi pa nakukover ng media yung bill, nagsalita na ako against sa mga provisions na hindi maganda. So yung ngayon pinag-uusapan na ngayon sa Congress, pang-apat na version na po ito. Version 4. At in fairness, maraming mga provisions na iniba nila. At ngayon, pabor na ako kasi yung mga objections ko, tinikap nila yung mga suggestions ko, at kaya medyo okay na ako ngayon. Gumanda na yung bill para sa pananaw ko. Okay. So, well, ang tingin ho ba ninyo may mga pwede ba tayo mapagkunan ng pondo sapagkat ito nga, naging controversial siya dahil sinasabi initially na kukunin sa Social Security System, Government Service Insurance System, pero mukhang na-withdraw yun. Paano ho yung source of fund para dito? Dahil mukhang hindi naman ito pwedeng kunin sa Philippine Treasury, Congressman. At tama yun, idadagdag ko, kasi naging malaking issue yung GSIS, SSS, di ba? Ang daming nag-contra dyan. Tinanggal na yon. Pero yung isang hindi masyadong na-pick up ng media, kukuha sa National Treasury o sa national budget. Talagang lumaban ako doon at pinick up nila yung suggestions ko dyan. Tinanggal na rin as source ng funding ang national budget. So yung tatlo na yon na tinanggal, malaking bagay yon, malaking improvement. So ngayon ang pagkukunan na lang is Land Bank, DBP, BSP. At talaga namang investable funds yun Doon naman yung pondo na yon ng dalawang bangko, talagang ini-invest nila talaga yan. So ngayon ipopool na lang, i-combine nila kaya nga tawag investment fund. Ang totoo, hindi naman talaga wealth fund kasi wala naman tayong excess or surplus. Okay. So it's an investment fund na para magkaroon nga ng economies of scale. Sa akin, medyo okay na yon. Much better na compared to the version 1.
Okay. Congressman Dasa, may mga iba't ibang panukala, no? Baka daw pwedeng kunin sa mining itong pondo na magagamit, ano? Meron din mga nagsasabi, dati meron kasing pork barrel fund, ano ho, para sa mga mambabatas. Do you think pwedeng mangyari ho ito? Is it yung aspeto dun sa constitutionality nito ho, hindi ba to maku-question if ever na manggaling ho sa yung mga dating ina-allocate ng Kongreso dyan ho sa, kasi di ba per district may mga alokasyon yung ating mga mambabatas, ay siguro sa senador meron din. Pwede ho bang manggaling doon? Is it constitutional, Congressman? Magandang tanong yun, no? Yung pork barrel, wala na because nung nagkaroon ng Supreme Court case, nag-comply naman ang national government, including ang Congress at Senate. Wala na yung mga lump sum, yung mga ganon. Pangalawa, mahirap, wala na ring isyong pork barrel para sa Maharlika dahil nga ang source of funding na lang nakalagay na dun sa pinaka-latest version 4. Very specific, Land Bank, DBP, BSP. Wala namang pork barrel doon. At tas pinasok doon earnings ng PAGCOR and any future mineral resources na pwedeng ibenta ng national government. Like Malampaya, no? Kung may income pa doon, pwede ilagay doon. So yun, imamanage siya ng isang board of directors at magkakaroon ng mga professional managers. Tsaka ang dami mga check and balance na pinasok na. Kaya medyo pabor na ako ngayon dahil nga ang laking improvement ng bill. So yung kung meron kung may issues or concerns na kung ilalagay yung pondo kung saan-saan, halos imposible na mangyari yun dahil ang daming check and balances. Idagdag ko na rin, no? Yung isang magandang linagay doon, may transparency website. Ipapasok lahat doon ng detalye ng pondo at saan ilalagay. So, on time yun, no? Ma-access natin lahat yan, including ang media. Importante ho ito, no? Para at least makita natin. Mahirap kasi sa kasalukuyan, sabi nung ilang analyst na nakausap namin, mahirap magsalita ng pabor at mahirap kontrahin sapagkat hindi pa siya nag-i-exist. Anyway, siguro ay kami ho'y makikibalita pa kung may mga development dyan sa Kamara de Representantes. Maraming salamat po sa mga ibinahagi po ninyong impormasyon, Congressman Dasa. Maraming salamat din. Have a nice day to everyone. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap ho natin, kinatawan mula ho sa Northern Samar si Congressman Paul Dasa. Isang ekonomista rin ho siya na ating natatanong hinggil sa mga bagay-bagay may aspetong pang-ekonomya, lalo na ho yung mga bills na related ho na hinihimay dyan sa Kamara de Representantes. Sa pagpapatuloy pa ng mga balita, nagpahayag ng kanilang pagkadismayang ilang mambabatas sa naganap na patuloy ho na paglalayag ng mga barko ng China dyan sa West Philippine Sea. Dahil dito ay nag-adapt sila ng resolusyon na nagpapahayag ng kanilang pagkadismaya, disgusto at yan ay pagkontra doon sa ginagawang pambubuli umano ng bansang China. Una rito ay nagsagawa ng privilege speech si Senator Francis Tolentino at ipinakita yung mga larawan at video ng insidenteng nangyari noong Nobyembre kung saan ay kinuha ng Chinese Coast Guard ang umano'y rocket debris na natagpuan ng mga tauhan ng Philippine Navy. Itinanggi ito ng Chinese Embassy kung saan ay nagkaroon lamang daw ng friendly consultation ang naganap sa pagitan ng Philippine authorities at yung Chinese Coast Guard. Isa rin ito sa sinasabi ni Senator Loren Legarda ang tila nagalit sa ginawa nito ng China at sinabing hindi pinakinggan ng Chinese government ang pinadalang diplomatic protest ng Pilipinas. Narito ang bahagi ng pahayag ni Senator Loren Legarda. May I know, as an Air Force officer and someone who loves our country deeply, may I know how else can we help the Navy? How else can we help our country? Aside from the note verbal, aside from privileged speeches, ano pa po ang kailangan natin gawin para tigilan ng ating kaibigan
na malaking bansa sa Asia ang kanilang pang-aabuso at hindi pagsunod sa isang maliwanag na ruling na dapat nilang respetuhin. Bawal ang bully sa mundo, Mr. President. Lagi po yan ang mensahe ni Senator Loren Legarda na nanggagalaiti hinggil ho dito sa issue ng West Philippine Sea. Samantala, kumpiyansa naman ang Department of Energy na mayroong sapat na supply ng kuryente sa darating pang summer sa susunod na taon. Ayon kay Energy Undersecretary Felix William Wimpy Fuentebella na tila malabong magkaroon ng power outages sa 2023, subalit sa kabila nito, hindi naman nagpapakampante ang opisyal at tiniyak na kanilang mapapangasiwaan ang nang maayos ang anumang senaryo may kinalaman sa supply ng kuryente. Ipinunto pa ng DOE official na ang dahilan ng pagkawala kasi ng mga supply ng kuryente ay ang transmission o problema sa distribusyon at hindi ang kakulangan ng supply. Saad pa ng opisyal na madalas ang ikalawang quarter ng taon ang pinakakritikal sa energy sector para pagdating yan ng peak ng summer o tag-init, kung saan ay inilalagay kadalasan sa yellow at red alert status ang grid, depende na rin sa senaryo. Idinideklara ang yellow alert status kapag ang reserbang kuryente ng power grid ay mas mababa pa sa kinakailangan, habang itinataas naman sa red alert kapag ang demand sa kuryente ay sumobra naman yan sa available na supply. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tayo muna tutungo ng ating mga update dyan ho sa bansang France sapagkat itong mga development ho dyan sa nangyari sa FIFA World Cup ay pabor na pabor dun sa mga fans ng France, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Kaya ho ating kumustahin ang ating Bombo International correspondent si Bombo Dina how do you pronounce that? Saubey. Okay. Kumusta ho ang panahon dyan at anong sitwasyon dyan sa France after that development dyan ho sa FIFA World Cup? Good morning. Ang amin pong pagbati mula dito sa Pilipinas. Here sa Paris, France, and it's almost -3 tonight. -3 degrees. Okay, so ano po yung reaksyon ng mga Pranses after magwagi laban ho dito sa kanilang katunggali Morocco? Ano ho yung atmosphere dyan ngayon in terms dun sa pagtanggap ho ng mga tao dahil tagumpay ang latest na laban ng kupunan po ng France? Obviously, very, very, very happy. Talaga, it was a triumphant evening for French people kasi nga nanalo at papuntang finals against Argentina ang Team France, and we're hoping na as we meet Argentina, it will be a back-to-back World Cup championship title. Okay, so dito naman ho sa pagtutok ng mga tao dyan ho sa FIFA World Cup. Kayo ho ba talagang inaabangan nyo din itong mga development ho na ito dyan sa FIFA World Cup? At papaano ho kayo nag-aantabay dito sa mga kaganapan para sa kupunan ng France, of course? Yes, I'm personally a football fan. Kung hindi alam ng karamihan, I came from a very small town in the Philippines, which is Barotac Nuevo, na tinatawag na football capital of the Philippines. So I'm very, very obviously I'm a fan of football, and I've always been following the World Cup games ever since. So this is nothing new. I mean, this is not new to me, you know. Okay, so kung yung initial pa lang talagang mainit na ho yung laban, do you think talagang sa umpisa pa lang nakuha na ng France yung momentum dito sa laban, o may ibang factor na nakaapekto? Sa ano ho sa tingin po ninyo?
Yes, obviously, kahit kami shocked din kasi 5 minutes into the game pa lang naka-score na. And also, parang medyo ano kami ng konti na, okay, we can breathe a little bit kasi naka-score na yung France against Morocco. It's actually quite a very divided game kasi nga may history ang France and Morocco. As many may not know, France used to colonize Morocco before. So maraming Moroccans dito na nakatira sa France. So even like nung nanalo yung Morocco last week or last weekend, may mga may mga celebrations na of, you know, there's a huge Moroccan population within Paris as well. So may fireworks and all. So it was a kind of divided game tonight kasi yung mga French Moroccans, obviously they want to support Morocco. So ang mga pure French, so sa France na lang talaga. So it was exciting. And in the end, we're very happy na it was Team France who won. I see. Okay. So, last week, may pa-fireworks na. How about kanina? Yung talagang mismong aktual na kasagsagan ho ng laban at yung panalo. Ano ho ay yung reaction dun sa mga audience, sa mga kasama ho ninyo nakaantabay? Yes, so actually I'm already inside the train station building kasi nga maingay doon sa labas, and this is the first time na yung World Cup is during winter season or winter time. So before, it's usually every summer. So talagang kung mag-celebrate yung tao, talagang all out sa labas. Well, at the same time, ngayon, all out din sa subway, sa streets. They were, you know, they were very joyous, they were very triumphant, they were shouting, nag-uumpisa na silang mag-chant na, you know, champions du monde, which means like World Cup champions. So now medyo nag-died down na because it was like 2 hours ago already, almost. So medyo nag-died down na yung yung atmosphere of euphoria and yung momentum ng pagkapanalo nila, medyo nag-died down na. But it was obviously very, very happy and lively atmosphere. May mga pa-fireworks, may maraming you know, they use their cars or honk their cars para to support and to say na, you know, they're very, very happy. Okay, sige. At kami rin natutuwa sa mga reaksyon na yan. Siguro, pagbati nyo na lamang ho sa ating mga taga-subaybay bilang kayo'y aming natawagan din naman dyan sa mga update. Sige, pagbati po ninyo dito sa mga kababayan ho natin sa Pilipinas. Yes, I want to greet my friends, especially yung mga Barotac Nuevo, mga Barotaknons who are very, very, you know, great fans of football na alam ko they wake up early as, you know, 3 o'clock in the morning to watch the games ever since it started. I also, you know, like want to greet my family, the Ventanilla family in Barotac, Tatay Andong, Nanay Sonia, and my sister Sarah, and to all my friends, and also my friends in all over the world. And the one I have a friend in Qatar, Noel, and he's also like sharing this news with me, and also for my friends who are, because again we came from Barotac Nuevo, so we have like a group chat of just really, you know, watching these games and enjoying it as, you know, as it unfolds or as it happens, and I'm just really glad that France won tonight. So maraming salamat, and yeah, that's my greetings for all. Thank you so much po. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang ating Bombo International Correspondent, si Bombo Dina Ventanilla Sauve, yan, mula ho dyan sa France. At maraming salamat sa inyo pong pagpapaunlak. Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin.
Lace from Dunkin, pasalubong ng bayan. Balik tayo sa mga balita. Diyan muna sa Camp Crame, ano? Maikling report lang mga kabombo, yung mga update hinggil dun sa mga random patrols na ginagawa at mga inspection. Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Marlene Pajernos. Dadagdagan pa ng Philippine National Police ang pagkapatupad ng security coverage sa bansa, partikular na sa mga vulnerable areas sa Pilipinas. Alinsunod pa rin ito sa naging direktiba ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. na ilagay sa highest alert status ang lahat ng elite forces nito ngayong holiday season bilang paghahanda sa mga posibleng pag-atake ng Communist Party of the Philippines New People's Army laban sa gobyerno kasabay ng kanilang pagdiriwang sa ika-54 na anibersaryo sa darating na Desyembre 26. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Philippine National Police Spokesperson Police Colonel Jean Fajardo ay sinabi niya na sa pagtutulungan ng pambansang pulisya at Armed Forces of the Philippines ay titiyakin ito na mas hihigpitan pa ang pagpapatupad ng security measures lalo na sa mga lugar na batid pa nila na mayroon pang mga miyembro ng nasabing komunistang grupo. At kabilang na nga riyan ay ang pagpapatupad ng aktibong presensya ng kapulisan at militar tulad ng pagsagawa ng random patrol checkpoints at inspection sa mga ito. Narito pa ang dagdag na panayam ng Bombo Radio Philippines kay Philippine National Police Spokesperson Police Colonel Jean Fajardo. Ang ibig sabihin lang po ma'am talaga ay yung ating mga security forces, hindi lamang po yung PNP, katuwang na po natin yung Armed Forces of the Philippines ay mag-i-increase po ng ating mga security coverage, particularly doon po sa mga areas na vulnerable to attacks. Alam po natin sa mga ganitong mga panahon ay sinasamantala rin po ng mga New People's Army at mga communist terrorist groups para umatake at mag-ambush at mangharas po ng mga vulnerable station and detachment po natin. Kaya naman na pagtutulungan po ng PNP and AFP para siguraduhin po na maglalagay po tayo ng tighter security measures, particularly doon sa mga areas na alam natin na meron pa rin po silang mga ilan-ilan mga miyembro para masigurado po na hindi po tayo malulusutan. At yung active presence ng police and military ay sa pagsasagawa po ng mga random patrols, yung mga checkpoints po natin at of course Yan ang bahagi ng ating panayam kay Philippine National Police Spokesperson Police Colonel Jean Fajardo. Samantala, kung maalala, una ng inanunsyo ni Philippine National Police Chief Azurin na kabilang ito sa kanilang tinalakay sa ginanap na command conference ng pulisya. Dito ay inatasan niya ang lahat ng Special Action Force at lahat ng 17 Regional Mobile Force Battalions ng Philippine National Police bilang paghahanda sa engagement at harassment na pwedeng gawin ng nasabing komunistang grupo. Thank you, Bombo Mars. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! May pahayag ho ang lokal na gobyerno dyan sa Malayaklan hinggil ho dun sa mga pangamba dun sa mga sinkholes na na-discovery ho dyan sa may area ng Boracay. No? Alamin ho natin ang update dyan ng Bombo Radio Kalibo. Bombo, Dennis, pinawi ng lokal na pamahalaan ng Malayaklan ang pangamba ng mga mamamayan at turista sa mga na-identify na sinkhole sa isla ng Boracay. Ayon kay punong barangay Nixon Sualog ng barangay Manok-Manok sa isla ng Boracay na noong 2018 sa kasagsagan ng closure sa isla ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay nagsagawa ng survey at hazard mapping ang Mines and Geosciences Bureau ng Department of Environment and Natural Resources kasama ang LGU Malay at barangay officials kung saan 789 na sinkholes ang na-identify. Ipinagpatuloy ang nasabing gawain noong 2019 kung saan nadagdagan ang bilang at umabot ito sa 801 na sinkholes at hanggang naging 840 na ito noong 2020 at nito lamang Disyembre 12 nakatala ang MGB ng DNR ng 850 na mga sinkholes. Paliwanag pa ni Swalog na ang mga nasabing sinkholes ay konektado sa identified wetland sa isla at may mga markings aniya na inilagay ang ahensya na nagpapatunay na bawal patayuan ng anumang gusali ang mga red markers habang 1 hanggang 2 palapag naman na gusali ang pwedeng maipatayo sa may yellow marker. Ang survey aniya ng ahensya ay sinunod nila at sa katunayan ay may kopya sila sa mga lugar na identified na may mga sinkholes para alam umano nila kung nararapat na bigyan ng permiso o hindi ang mga gustong magpatayo ng gusali sa isla ng Boracay. Una
rito, sinabi ni Engineer May Magarzo, hepe ng MGB Geosciences Division, na isang most dangerous type of hazard ang sinkhole at ito ay mapanganib dahil wala itong implikasyon kung kailan ito lilitaw. Dahil ang lupa sa Boracay ay gawa sa limestone, karaniwan talagang magkakaroon ito ng sinkholes. Kapag nababasa ang limestone tuwing umuulan, lalo na at ito ay acid rain, madali itong matunaw dahil sa calcium carbonate ng limestone, kaya bumubuo ito ng sinkholes. Dahilan din dito ang pagtanggal ng matibay na pundasyon sa ilalim ng lupa dahil sa lindol o dahil sa pagbaba ng tubig, kaya mas marami ang mga sinkhole. Pakinggan natin ang pahayag ni Barangay Kapitan Nixon Swalog ng Barangay Manok-Manok sa isla ng Boracay. During closure, nag-conduct ng survey yung sa geosciences natin, including yung DNR natin, kasama yung barangay. Na-identify lahat ng lugar na kung saan hindi pwedeng patayuan o mag-build doon. Actually, wala silang dapat katakutan kasi na-identify na natin yan 2018 pa. Diyan naman yung gobyerno para matulong-tulong na hindi matuloy yung kung sino man ang paggawas na may mga sinkholes, ibawal po yan. Ang pahayag, ang tinig ni Barangay Kapitan Nixon Swalog ng Barangay Manok-Manok sa isla ng Boracay. Yan ang ulat mula dito sa Bayan ng Kalibo para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ninyo Eugene Teodosio, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall, #1 sa Aklan. Basta Radio, Bombo! At mga kabombo, kung kanina nakuha na natin ang reaksyon doon sa France, kaugnay ho ng kanilang panalo, alamin din naman natin kung anong sitwasyon doon sa nakatunggali, yung area naman ng Morocco. Kumustahin natin, kapiling natin ang ating Bombo International News Correspondent mula dyan sa Morocco, si Bombo International Correspondent Grace Montes. Magandang araw po sa inyo at kumusta ang reaksyon ng mga tao dyan? Sa ngayon, hindi katulad nung nanalo talaga yung Morocco. Nag-celebrate pa rin sila katulad ng nagbibip ng mga horn sa sasakyan nila. Nandiyan sa kalsada ngayon, magulo pa rin yung kalsada kahit na na defeat yung Morocco sa France, pero still proud pa rin sila. Kasi sa lahat ng Africans at Arab country, phenomenon history talaga yung nagginawa nila na naka-enter sila sa semi-finals. Ayun. At least malaking achievement din. So, anong aktibidad po particular ng mga tao dyan sa obserbasyon po ninyo? Maliban doon sa mga nag-iingay ho sila. May mga event pa ba related dito? Late night gabi na dito. Oo. Sila, yung mga sasakyan pero hindi katulad nung previous na laro nila na nanalo sila na talaga mag-celebrate, magsasayaw dyan sa daan. Ngayon wala, hindi katulad dati. Pero okay lang kasi natanggap naman talaga since the day that na France talaga ang kalaban nila, talagang tanggap na nila na wala talagang kaya sila. Pero ginawa pa rin nila ang best nila ngayon . Imagine yung errors na nagawa nila, tapos yung ilang attempt ng mga players hindi talaga pumasok, at saka yung last na goal sa France na intercept talaga yun. Hindi talaga nila, unexpected talaga yun na ma-goal yun sa France. Kasi yun yung number 11 sa France, bagong pasok yun . Tapos naka-score. Opo. Sige. Naka-goal. Okay. Baka may gusto na lamang ngayon batiin ang mga kababayan po ninyo dito sa Pilipinas at mga kaibigan natin. Go ahead po, Bombo Grace. Oo. Hi po sa mga pamilya ko dyan sa mga Montes family sa Agusan del Sur, mga Dumanig family sa Maragusan, Davao de Oro, lahat po yun mga taga Mindanao. Hi po. At saka dito din sa Morocco, hi na din po sa mga kaibigan ko. Hindi ko lang sila isa-isahin, ang dami nila. Especially lang yung i-mention ko sila Lucille Torres, yung mga pamangkin ko na sila Mila Montes, si
Mary Jane Montes Caton, si Ralphie Vallecera, yung nandito sila, nagtatrabaho pa. I see. Salamat po sa mga impormasyon na ibinahagi po ninyo. Kahit bigo man yung Morocco, at least ay tanggap naman nila itong naging resulta. Si Bombo International News Correspondent Grace Montes mula sa Morocco, mga kabombo. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na italang 55 pesos every 4 centavos katumbas ng isang US dollar, ang Hong Kong dollar 7 pesos 18 centavos, Singaporean dollar 41 pesos 44 centavos at ang Saudi Arabian rial ay 14 pesos and 84 centavos at ang euro 59 pesos 35 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kabombo Caster Nation, 10 araw na lamang po bago ang araw ng Pasko. At yan ang Bombo Network News para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Dias na lang bano nabilin antes ang adlaw sang Pasko. Sa liwata 10 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 5 minutos sa nakaligad sa tangang alas 8 sa aga.
Welcome madri sa pagpangalagad sa patunturan bumuharay big time adlaw sang Webes petsa 15 sa bulan sang Disyembre sa mga tig 2022. Ikatatlong adlaw sang Webes katapusan nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mga nakaupo na walagad si Bombo Erlin Bayonita. Upta na kita asalasan wave media nga takna sa buong aga sa dalawang sa inyo sang dalagkong mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa luwasang pungsod sa Bangmaan, mga balita sa Batagal sa Ginampang, kag balita sa artista. Karon sa mga balita sa Bangman, mga tubikong nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Ang aton nga mga kapulisan sa Bangman na mga kasimbahanan sa Romano Katoliko nagapreparar na para sa mas maligwa nga simba nga gabi nga magasugod na buwas sa kagahon na Disyembre 16. Samtang sa iba na pang mga balita lokal, firecracker retailers diri sa Maya Syudad sang Bacolod preparado naman kay magasugod na sila sa pagbaligya sang palupok subong adlaw Disyembre 15. So ang tendency gid dira ti magasugod sa pagbaligya sa or karon sa hapon. Kaya siyempre mo rin nga pagalagawa sa ato na sining mga kauturan because ang iba na dati nagpa-engage sa budget para sa palupok. I-check na nato na karon na direkta dira sa may reclamation area sa report ni Bombo Grace Lynn Lebaton. Sa iba na pang mga balita sa Balitan National, Philippine House Speaker Martin Romualdez ang nagaduso nga kung na pwede ma-certify ni President Bongbong Marcos Jr. nga urgent ang ining ginaduso nga pagbutang na to na sang Sovereign Wealth Fund o kung Maharlika Investment Fund. Pero mayara man sa mga lawmakers ang naga-question sa sining dali-dali bala sa pagpasar sining nasambit ang measure. Ang aton nga budget secretary Amina Pangandaman ang nagapatiman nga high time na kuno subong para sa Pilipinas nga makatukod kita sang aton na kaugalingon nga Sovereign Wealth Fund despite the global economic crisis. Pero, tisilingan niya ini siya maayo na yang ideya. However, ang isa sa mga miyembro sa economic team ni President Bongbong Marcos, si NEDA Secretary Arsenio Balisaca na nagpahayag naman nga hindi man maayo nga ideya ang pagbutang sa tanan nga mga investable funds sa ato na gobyerno para lang diri sa Maharlika Investment Fund. Subong gina-deliberate ini siya banwa because ang gina-targetan nila nga ini siya ang mapasar sa mas madali nga panahon. Ang ato na sa mga kongresista diri sa may syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental daw mga naka-zipper mga bakba nila. Pero kung ini siya ang mapasar naman at the same time magresulta nga hindi man maayo ilabin na sa mga pondo sa ato na gobyerno kay man amend ang provision sa ginapropose nga Maharlika Investment Fund kakas na dara ang SSS at the same time mga GSIS nga mangina sources sa pondo. Sa iba na pang mga balita national, President Bongbong Marcos naghatag sa emphasis sa importansya sa pagpa-boost pa sa trade and investment sa ato nga sa European Union at the same time Association of Southeast Asian Nations. Nagpasalig man si President Marcos sa European Union regulators nga mayara sang commitment ang Marcos administration nga buligan ang mga Filipino seafarers nga mag-comply sa European Union Maritime Safety Standards. Kinapamangkot naman dito sa Belgium si President Marcos kag iya nga panindugan ang ining strong position nga dapat maganegosyar may kang tanan sa issue dira sa West Philippine Sea. Sa
Iban na pang mga balitan national, President Bongbong Marcos sa ginalauman nga mag-veto sa jutay lang gid nga mga items sa ginaprobahan sa Kongreso nga 2023 national budget nga nagadangat sa 5.28 trillion pesos. Sa balita sa hinampang Banwa, pati subong nga nagasamo ang ginabatyag sa France. Ilabi na sa ilaman nga mga supporters matapos nga nakasulod sa may final round sa 2022 FIFA World Cup. Ilang nga pag-atubangon ng team ni Lionel Messi sa Domingo ang team sa Argentina. Ginalantaw sa karaman nga mga nagbantay diri sa maya patagas sang football nga mayara sang somehow bisan pa no tiarag yapon ng respeto because Sunday Kylian Mbappe at the same time si Lionel Messi, si Mbappe ara sa team sang France, si Lionel Messi ara sa team sang Argentina. However, club teammates man sila Banwa sa Paris Saint-Germain nga nagasugod sang bulan sang Agosto tinalikdan nga tuig. Amo na subong ang battle sang mga superstar sa patagas sang football. Ano nga pagbasa diri sang pilaman ka mga coaches, mga enthusiasts Banwa sa patagas sang football. Ang ginakaupod nato na karon sa liwata si Coach Dennis Estaniel. At the same time, nagasaka niyang prize money para sa magadaog diri sa may FIFA World Cup. Actually, subong nga edisyon sa World Cup, nagasaka sang $4 million ang premyo sa igadeklararang nga champion. Bisan na yara ka pa man lang na yan nakasulod sa quarterfinals, bisan yara ka lang ganaya sa group stage, mayara gyapon sang corresponding nga kwarta nga ginabaton o kan pagabatonon ang ining na sambit ang mga team sa Banwa. I-check na nato na karon with Bombo Zaldi Foro II ang aton na sining pagatutok sa FIFA World Cup kay inisya ginapatigayon sa sulod sang 24 dias magatakopan na sa adlaw sang Domingo. Sa kahiban pa ang mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Philippine Standard Time, matras sa minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pagbalikan nato ang istoryahan nata hanginigin pulaw-pulawan na gid kung sino magadaog sa atong sang Morocco kag team sang France sa semi-finals sang FIFA World Cup 2022 ginapatigayon na dito sa Qatar. Sa Sabado, mayara sang hampang ang team sang Morocco and then ang Croatia. So diri na matubod kung sinong third placer ang magadaog amo nang igadeklarar nga third placer ang mapierde amo nga fourth placer diri sa World Cup. Kaga sa Domingo, amo na ning pagatubangay sa final round nanday Lionel Messi as the team captain of Argentina football team. At the same time, magyaman mismo nga teammate sa PSG, Paris Saint-Germain. Ang French sensation nga si Kylian Mbappe. Istoryahan din nato na Banwa sa dugang pang mga analisis sa mga nagabantaya sa patagas sang football sa pagbalik sang Bombo Hanay. Madamo na ang nagainigpat-igpat nga mga suga, nagapadugang duag subong nga Christmas season. Apang dapat maghalong kay base imbis na kalipay, kasakit ang dulot sini kung hindi mangin mahinalungon sa pagbutang sang mga dekorasyon. Yari ang pila ka mga tips sa pag-set up sang Christmas decors, ilabi na sa paggamit sang Christmas lights. Una, sa pagbakal sang Christmas tree for the first time, siguraduhon nga ini ang himo sa fire-resistant material. Madali nga maduktan sang kalayo ang mga substandard nga mga materyales, ilabi na kung tuman ini nga exposed sa init gikan sa decorative lights o kung nagasika nga mga kandila. Speaking of lights,
sa pagbakal sini. Siguraduhon man nga ang mga ini himo gikan sa license nga mga manufacturers nga nagsunod sa quality standards, magluwas nga safe ang imo pamilya, ma-enjoy man ini sa malawig, bangod sa ini ang dekalidad. Kung ang mga daan na nga Christmas lights sa gamiton, dapat nga na-inspect ni sang maayo antes ibutang nga dekorasyon. Tan-awon kay base may mga wala na nagagana nga bulbs o kung may mga damage na nga suga kag sockets o kung loose connections o kung base nagapamanit-panit na nga posible mangintunaan sang pagkasunog. Likawan man ang overloading sa mga electrical outlets. Ang tuman nga suga makatugas ang overheating o kung pagkalayo. Siguraduhon man nga wala sang cord nga naipit sa mga puwertahan, bintana o kung iban nga gamit nga makapa-expose sang wirings kaini ang delikado. Sa pag-setup sang electrical decors, siguraduhon nga magamit sang husto nga support kag safety equipment. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues, ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams. 26 minutos sa nakaligad sa tarang alas 8 sa aga. Pabalik na sa ato sa nga pagpangalaga dre sa palatunturan Bomoharay Big Time. Ang mag-atubangay sa Domingo sa final round sa 2022 FIFA World Cup Banwa kung sa mga politika pamuning Battle Royale. The Battle Royale between sa team nanday Lionel Messi sa Argentina at the same time club teammates niya man is teammate sa PSG or Paris Saint-Germain si Kylian Mbappe sa France. Actually, si Mbappe kag si Hakimi teammates man sila sa PSG pero si Hakimi ara na subong sa may Morocco. So kay na sang kagahon ginapierde sa France sa Morocco so score nga 2-0. Yan sa piyakal niya ginapasalamatan nato na si Coach Dennis Estaniel diri sa Maya Syudad sang Bacolod. Upod nato na sa liwata para sa pag-analyze kag pabutyaga mana sang mga dapat nato na sinila uman para sa final round sang FIFA World Cup. Sir, live kita sa Bomba Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Ernin mayong aga. Hello, sir. Okay. Sige, kay sa nasalingan na naton na Banwa maskin mga nagabantay subong sang hinampang dito sa may Qatar mga sports writers bala daw yawan subong balay sang kuana nila sang storyline bala no kung paano magatakop ang World Cup. Kung bala ini ang maayong pagtakopas sang career ni Lionel Messi kahit mo na ning ulihing kay gayunan nga siya magahampang magada siya ang magaretiro na or matuman ni Kylian Mbappe ang iya sining handom nga ma-overhaul man ang iya sining mga teammates sa Banwa at the same time timadisog na ang superstar sa patagas sang football. You know what, si Kylian Mbappe bata pa rin siya. Huben pa katama sa edad nga 23 subong ikaduha niya na nga World Cup and sila ang nag-champion sa World Cup sang 2018 sang siya ang teenager pa lamang. That was 4 years ago. Sang time nga to nagaedad pa lamang siya sang 19. Kagat subong ti amoni ang ilang handom nga madepensahan ang corona. Dugay naman nabing duha ka consecutive nga World Cup ang Brazil mo nag-champion. That was 1962 pa. So, why man sang liwan na subong handom ang France kundi nga madepensahan ang ilang sining corona, madepensahan ang ilang titulo for the 2 consecutive World Cup because sang 2018 ginlutos nilang Croatia and sila ang nangin na champion. Sir Dennis, good morning, sir. Ma'am, good morning. May aga sa tanan. Good morning, sir. Salamat again, sir. I'm sure medyo busy ka mo. Sa piyak nga linya diri, sir, si Bombo Erlin. Ay mo abi, sir, nga brief analysis sa hampang kainas ang kaagahon.
Very key point kanina yung early goal ng France at the 5 minute. And very good gito siya because it set the tone sa game nila. And despite of that, maganda rin yung laro ng Morocco. And they're doing their best despite na 1-0 down na sila. They keep on attacking from the wing. No? At tapos ang depensa nila. Okay. Sige, kada medyo delayed pa rin sa gitna. Why nila sir nalansang nila sa 0 wadri ang team sa Morocco? Okay. Sige, medyo dili na kasulod nato na sa kay Coach Dennis Estanil. Hello, sir. Okay. Sige, basi pang kuan mo siya sang iyang contact number Bombo Mike. Bangod da banwang tiam mo ni medyo mapulo pa huwayan ni sila danay bangod ang final round pati gayonon sa adlaw sang Domingo sa bali karon sa buwas sa kagahon wala sang hampang. Ang hampang naman ni Morocco and then Croatia is sa Sabado. So ang ining match diri ni malantaw diri ni may baluan kun bala sinong third placer and then ang fourth placer and then sa Domingo amo na ning last day sang World Cup may baluan na kun sino ang igadeklarar nga champion kung sino ang igadeklarar nga champion na banwa nga magdala pa uli sa $42 million US dollars or masobra sa 2.3 billion pesos ang ilang prize money. Sa subong aminado si Lionel Messi nga hindi mahapos ka kontrahon si Kylian Mbappe given nga tihuben pa siya nga daan kag hindi lang siya isa sa mga ginakabig nga best player kagin laragway niya man bilang beast. Pero teka bako naman ang depensa sang France Banoa. France versus Argentina. And this time it will be Lionel Messi versus Kylian Mbappe. Si Lionel Messi subong nga mo ni ginakabig sa patag sang football nga King Banoa. And then si Mbappe amo ning heir to the throne. That is why nga sa nasiling kwanado medyo challenge ni subong bisan pagani sa mga script writers bala kung paano mabalay ang final nga storyline para sa World Cup. Ang player nga gina-regard bilang greatest of his generation ang magatubang sa sining team sang France Banoa and tiginalauman na to na dre ang fascinating battle between the two teammates sa PSG, si Kylian Mbappe and then si Lionel Messi. Ang iningahampang sa Domingo nagarepresentar sang final chance ni Messi para sa international immortality. Meaning, magatatak yapon sa pinsar sang football world kay amo ni ang iyang ulihing hampang bangod siya ang nagpabutyag na before pa man ang World Cup nga mo ning final niya nga hampang. May because siya ang magaretiro na. Si Mbappe sa nasiling nga tara ang magatingwa nga badepensa nila nga tropeyo. Pilit ini nga pag-agawon sang Argentina ang tropeyo nga nadag-an ni Kylian Mbappe sa nga siya ang teenager pa lamang sang ginpatigayon ang World Cup 2018 dito sa Russia. 4 ka tuig na ang nakaligad because this is a quadrennial event. Meaning, ginapatigayon siya every 4 years. Kaag na magarepresentar man sang pag-ilis sang the best in the world Banoa. Siling nga ganito rin ni Mbappe, siling niya daw ay pagid kuya nahadlok.
Ano pagikuya na hadlok nga makuha namon ang amon na gusto man yang ma-achieve. And I want to lead the new generation in a cutting warning to Messi nga nagahilapit na ang iyang paghinunod. Nagahinunod na siya sa patagas sang football. Siling gani nagligad ni Mbappe, I think I am about to win it. Siya ang kampandegedya. I always say, I dream about everything. I have no limits. So of course, like you say, it's a new generation. And Ronaldo, Messi, you're gonna stop. Maunta tagid ang inyo yung kumbagang spotlight para sa ila. And we will find someone else, someone new. It is hard not to see that Sunday's World Cup final could represent the moment for Mbappe's vision and ini siya ang mangin matuod na banwa. Sila niya timayra pa kuya sang tsansa. Nga gubon ko gid, iruwin ko gid ang last shot para sa kay Messi. And para matupungan na ito ang sining career because si Messi ay nag-edad na subong sang 35, si Mbappe sa siling na he is just 23 years old. Si Kylian Mbappe mo nang isa sa may pinakamataas, actually mas dako pa nang income niya kung ikumpara sa kaya Lionel Messi kung iskalang taon na ito na sa pagbantay, pag-monitor sang Forbes. Si Mbappe mo nang richest football player sa 2022, nagapangaduha si Messi and then nagapangatlo si Cristiano Ronaldo sang Portugal. Kinakalipayan naton, kanatutuwa po natin. Nagpapasalamat po tayo kay Bomo correspondent Dina Suavne. Nagikan sa may France. Parang ibalon naton ka naman ng atmosphere dito. Kasunod sang pagkasulod sang France sa may final round sang 2022 FIFA World Cup. Live po tayo ma'am sa Bomba Radio Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Ernin. Magandang umaga po. Advance Merry Christmas from Bacolod. Hello, good morning. Good morning It's po. Dinah Suve. That is Suve. Okay. Suve. Yes. Mayong aga sa tanan, kag Merry Christmas. Tagasan po kayo dito sa Pilipinas, ma'am? Sa Iloilo. Iloilo lang. Ate, sige. Mayo, gini ka makailonggo kita. Ang Suve, nagbanda mo na ni siya, ma'am, no? Dira sa France. Yes, kag ako taga Barotac Nuevo. Kag siguro sa Bacolod somehow famous. Ambot kung balaan ka taga Bacolod nga ang Barotac Nuevo is football capital of the Philippines. Yes. So gabantay ka gid sa may football bisa nara ka dira subong. Yes, gabantay gid ako halin sang pag-umpisa ka World Cup. Nakalantaw gid. Ano oras subong gali dira, ma'am? Hala, manog 2:00 na sa kaagahon. Okay, thank you gid, mama. But I'm sure duara pagyapon ng adrenaline na bala para sa inyo because ang France nakasulod sa may final round. May mga upod gid ikaw ang nagatutok kagabi? Yes, so well, I'm married to a Frenchman. So duwa kami naglantaw kag nag-cheer para sa France. Naglantaw kami sa restaurant, so it was nice nga, napalibutan kami ka mga mga French fans. So masadya gid. Wala tulugay. As you said daw, ay pa ako kabatyag tuyo. Kapoy kag katuyo kay ti grabe gid ang aftermath ka resulta ka game. Oo. Kung maka-goal, ma'am, anong reaction ninyo? Ati siya, grabe ang syagit grabe ang kalipay. And it was extraordinary kay 5 minutes pa lang into the game kang gaina nakascore na si Tio Hernandez. So that was really grabe And actually it was the match is actually quite hindi man nga divided pero historical in a way kay di ba ang history ka ang
France and Morocco has history kay ti before gin-colonize ka France ang Morocco. So we have a lot of Moroccan citizens here nga already French, you know, pero half Moroccan, half French eh. So actually sang pagdaog nando pagdaog sang Morocco, grabe man ang hinugyaw. Tapos ti ang subo nga match ang mga French Moroccans ti sa Morocco sanda nag-support eh. Ang mga pure French ti sa France eh. Pero yeah, it was still exciting. It was nice to watch it, and of course mayad gid nga nagdaog. So sa inyo nga ginlantawan na kagabi, ano may part man may mga tawo man nga for Morocco sila because mayroong ilang nga roots from Morocco, at the same time kamo naman niya pure sa France. Sure. Yeah, sure. Tapos maskin nga nagahinugyo ang tao sa kalsada. Nag-ano man ang mga Moroccan fans nga, sige lang, Morocco man yapon. Which is understandable, di ba? Sadya lang, basta sadya lang. Amo ginaya mamang paggatuto kaninyo sa football, ano? Diri sa aton, ginamo na ginatutukan na gid namon because at least bisan na paano bala may gid sang ideya ang mga Pilipino sa patagsang football kati amo ning most famous sport sa bilog nga kalibutan. Kun diri ang boxing sa una magampang si Manny Pacquiao man ang pagtutok, amo man equivalent dara ma'am no sa inyo? Kung may hampang sa football. Yes. So it's almost like a religion here. France is obviously one of the top fans for football kay ang number one sports nandadi is football. Probably ang second one is tennis kay they have Roland Garros here. But as a team sport, it's really football. So grabe gid ang pag-support ka mga French sa national team, and they're looking forward for a back-to-back. Kay it's gonna be a history kung matabo ran, di ba la? Correct. After Brazil, si Brazil ang ulihin nga naka-maintain sang 2 consecutive FIFA, but dugay-dugay na gito. That was 1962 pang last. So, after pila, 70 years, pila ma'am, 60? 60 years. 60 years, oo. Nga mabawi naman na subong. Sang pagdaog na gid, anong nangin action ninyo dira ma'am? Tulumbo, naghaksanay ka mo? Tulumbo tapos ang grabe, may mga chants sanda, may mga kanta sanda nga mag-aamururan ang kanta nanda for kung magdaog ang France. Grabe ra nang hinugyan na. May pa-fireworks gani ang dalan ang iban? Grabe gid ang hugyaw. Usually, kung amo dyan big sporting event, ang center kahinugyaw is sa Champs-Élysées kay mas spacious, so tapos makaagi ang sarakyan. So they would go there. So if you can remember ang pagdaog nanda sang 2018, ang parade nanda is also going through Champs-Élysées. I was here too during the 2018 World Cup, so I used to live in Brazil at that time, pero natabuan nga pag final sang World Cup sa 2018, ari ko nagabisita ko at that time sa bana ko, and nagdaog sanda. So it was really awesome experience for me kay as a football fan. Grabe kay sa Brazil ako nga nagaubra ako. Kada maghampang ang Brazil, why sa na klase, why sirado ang tanan, why ubra. Grabe, no? Galing subong na grabe. Amo ba na grabe ang pagsuporta nanda, gauntat ang kabuhi ka tanan, do Manny Pacquiao man eh. But here sa France, kay ang games is during night time, so no need to stop work. Kay ang work is until 5 p.m. or 6 p.m. so okay lang. So you can get home before the game. Pero ma'am, bisan mera pa yung trabaho, pag sunod adlaw, gapulaw gid ka mo, no? Ano may trabaho ka mo karon dugay-dugay?
Well, yes, I'm a teacher. So pero today is our last day of school, so okay lang. So hindi nga grabe. Though Christmas party namon so buong adlaw, so though okay lang kung daw nga rag ang face. Kay ti last day of road of school, going for a holiday or for Christmas break ron. So okay lang. So do timing man bala nga do timing man nga amo dya. Kay this is the first time nga ang World Cup is during winter sa Europe. Kay usually it's always summertime. So kung sa June, July, so summertime mas grabe ang katao kay mainit. So ang mga may public viewing, ang restaurants, they can extend their chairs and tables sa sagwa. Pero subo kay winter, sarado, wala sang public viewing. Tapos may energy crisis pa, and also so limited ang subo. If you want to watch the game in the restaurant, you need to reserve a seat, or you should come early kay limited ang seat. Once nga full capacity ron ang lugar, hindi ro sana magpasulod kanimo, so you have to get there in time. Pero ma'am, inang may bayad na siya para kamo sagwa. Well, wala man kay if you go to a restaurant, obviously you need to to order food, to order drink, makaon ka gito. So but this time wala sang public viewing, so you need to find place. But then ang World Cup is free on TV. Like sa national TV nanda free, so it's okay to watch it at your home, at the comforts of your home. So okay lang. Kag hindi ka mo kabadsyag nitong naway kay perting hawat-hawat ninyo mo. Yes, today ganit nag-snow, so do ka gid nga perti ang ramig pa, sige lang. Grabe man gyapon ang ang support. Gwa man gyapon, all out man gyapon ang mga tao. So ani ma'am, nakasulod pa lang sa may final round, pero amo na grabe ng selebrasyon. Ano pa gidayhan kun mangin champion? Kun i-compare abi nimo, because ara ka man dira sang 2018 sang sa subong abi ma'am nga celebration. I think it would still most likely the same, kay ang atmosphere is always ang pag katawag gid, pag look forward nga makadaog gid ang France. I think the thing that will make it more special is it's a back-to-back. So mas grabe pa gid ang ang impact na nga grabe gid ang celebration nga na nahimo nga back-to-back champion ang France. So pero ang celebration, I think, is still like the same nga grabe ang kada maski hindi nga magkadto nagasyagit kag nagahinugyaw gid ang tawo, may pa fireworks, may ang sarakya nagahinugyaw man kaandang nga busina. Paano ka mo magpakita sa inyong support bisan ara ka mo dara? Ano may mga nagasuksukan mo t-shirt or ano man? Yeah, as you can see, I have my French hat. Amora na nga ako ang basta France anything ko lang. May t-shirt man ako, may pa-scarf, may kung ano pa nga mga ang color of France, blue and white. So and red. So amo na. Tapos may those tattoo nga blue, white and red nga you can paint it directly to your face. So everyone is in a very festive mode, to really show their support for the French national team. Si Mbappe ma'am kag si Messi, di ba na teammates man lang ni sila sa PSG? Yes. And this is obviously Messi's last World Cup. So I'm sure outside of, after all this, they're friends, wala sang conflict. At the end of the day, you just have to be a player for your national team, and so you have to do your best, Actually, this team ka France, medyo
medyo duway. Actually, ang mga French, duway sa lagawa, what will I say? Hindi sa naggawa kampante sa team nga dya because nga ang original 2018 World Cup lineup nanda was very strong, pero most of them injured, like Paul Pogba, Ingala Ancante, Benzema. So ang mga best players nanda na islan subong lineup. And we would have thought nga, they won't even make it sa semis, but they proved us wrong. And I think it also goes to show nga they have really worked hard, and they're really having fun, and they really have a very good team play. And as you know, isa ka player is a full Filipino. He's a reserved goalkeeper, Alfonso Ariola. So just to be a part of this team, a part of this national team, to represent France to the World Cup is already a huge, huge privilege. Oo. Ano ni ka, kunara din ma'am, ano ni ka sikat gidya si Mbappe sa France? Ay, grabe. Siguro why sang isa nga nakakilala sa iya, no? Oo, tanan. I'm a teacher, so ang mga estudyante ko kumangkot ko, sinong favorite player mo? Mbappe. Mbappe, So tanan gid t-shirt, tanan Mbappe. Oo. Yung sa bagay mga bata pa si Mbappe, he also has a very inspiring story. So he grew up in the hood, and he really turned into football and really made it his passion. So now he's among the best and the top players in the world, and as you said earlier, the most paid football player. Correct. So, di balantayan din nato na. Kung sa bagay, kung para sa ila, anyway, may own science man yung football, and that is unpredictable, ma'am, no? The ball is round. I mean, come on, Morocco, di ba? Super underdog. Wala gid nag-expect nga magdaog sanda or get to the semis, pero here they are. Sadly, hindi pa nandation, but it was a very good performance, and hopefully next time mas mas grabe pagid ang ma-achieve nanda nga Yeah, so as we said, like the ball is round. Like look at Portugal. We would have thought nga, di ba, mag-okay sanda, tapos napirdi sanda. So it's really anybody's ball game now. Oo. So bali ma'am sa Domingo, ano nang mga preparations ninyo para sa pagbantay? Siguro why sa mga household dira yang why gabantay, no? Well, it depends man kay may ara gid nga super fun gid may ara man nga daw way lang labot, may daman nga daw pahapyaw lang, sige lang go lang nang go. Oo. Go lang nang go. So it's still the same again, like kay you can watch it at the comfort of your home, kay available man ta na sa TV. Oo. Not much, but I think like it's more of like if you have friends, you gather around, and it's really nice to celebrate it with them, regardless kung ano ang outcome. So ang preparation wise though, why gid masyado nga I would say nga special. I think like they like to watch it, of course, with big crowds. Amara ng sa amon to sa Barotac amo ang may pa-special public viewing. Okay. Awa paggabantay, yes, kami kun madawag ma'am ang France, but very very merry gining Christmas ninyo dira sa France. Paano kamo da ma'am nga Christmas, ma'am? Merry Christmas indeed. Kay grabing historic win back to back. Ano ba lang back to back?
Grabe guro ng inang victory parade ng patigayon nun kung magpauli na sila tira kung kamuang mag-champion sa Domingo. Ma'am Dina, basi may tamyawon ka di ma'am sa may Western Visayas. Yes, hello kag Merry Christmas sa tanan ko nga pamilya kag ang tanan man nga football fans sa Barotac Nuevo Iloilo. Balan ko ang kalabanan ka na support gid sa Argentina kay ti kung diin si Messi tuya gid sanda ma-support. Kay si Messi is the GOAT of football, you know. But yeah, I'm just really happy nga despite, you know, kay ti medyo may pagka-political ang Qatar World Cup subong. But I'm still glad nga it's really bringing people together from around the world, you know. Nakita taman kung ano ka-passionate ang mga football fans and to watch the game. So yeah, I'm just greeting all of my friends and family sa Barotac, ako nga tatay, si Tatay Andong, si nanay ko, Sonia, and my sister Manang Sara, kag sa mga high school friends ko nga Dax and mga football fans sa Barotac. So, Dugay ka na da sa Merry France, Christmas. ma'am. 4 years. 4 years. Oo. 4 years pa lang. Dugay Roman, at least before Roman. COVID. Abo na magtuno yung Barotac na may father is from Barotac Nuevo too. So, kasi manwa, kita galing sa Mingawan na kami ang subong eh. So, basta sa Iloilo, kadanya ko nanong imo yung apelyado, taga dito, kaman nga Manwa, no? Pero sa Bayonita, taga Barotac Nuevo. Ma'am, thank you, gid ma'am. Kabay pa makabalik kami sa imo after the final match. Thank you so much. Advance Merry Christmas, Ma'am Dina Sove. Okay. Maayong aga gid. sa tanan. Merry Sige. Christmas kag halong gid. Sige. Maraming salamat kaya Bomo Correspondent Dina Sove. Nagika na dito sa Maya France sa maning ilayang pagatuto kon diri sa aton pating mga mga kriminal nagapauway kon maghampang si Manny Pacquiao. Amo ba nga katumba sa dito kon sila nagmayara sang hampang ang ilang national football team. Ang pagkatubangaya sa France kag Argentina sa Domingo. Sinuwayan na magapauli sang $30 million para sa runner-up. Ang mapirdet yung mga runner-up magapauli sang $30 million nga premyo. Ang winner magadala naman pauli sang $42 million nga prize. May yara man isang corresponding amount nga batunon ng third placer $27 million, fourth placer $25 million. Kaya gindugangan subong sang $4 million ang premyo sang winner from 38 million pesos. I think halin na siya sang 2014. Nga gindugangan ang premyo kada after 4 years ang prize money para sa winner. Yung mga nagkalapirde nga ni sa group stage pa lang to quarterfinals, hindi man sila magpauli nga luhaan kay kadako sang kwarta nga ilang pagadalon na pauli. Hindi ka pwede makasponsor sa may FIFA kung nang gabay lang yung imo yung negosyo, hindi na pwede. Ilaya ta nagdalag ko kaya ginapahat-pahat man sang governing body o ang FIFA ang kwarta nga ilang matipon. Alin na diri sa mga sponsors nga muning ginapremyo sa mga teams. Dugang nga mga update, mga balantayan na ton sa FIFA World Cup. Nagahilapit na ang paghingapos sang ining hinampang the biggest football tournament sa bilog nga kalibutan. Bombo Zaldi for the second. Come in. Aga mga kabombo, Bombo Erlin para naman sa aton nga FIFA World Cup 2022 updates. Matapos ang hintuman ka exciting semifinals, natalanan naman ang paghampang para sa third place playoff alas 11 sa gabi sa Sabado, kaya ang championship round ang natalanan alas 11 sa gabi sa Domingo. Mag-aatubangay sa championship round ang Argentina kag ang France.
Samtang mauna naman nga magahampang para sa spot sa third place ang mga naluto sa semifinals nga Croatia kag Morocco. Apang antes pa man ang closing events ng FIFA World Cup 2022. Aton danay hibaloon. Ano ba lang nagahulat para sa mga teams nga magadaog sa pinakadako nga sporting events diri sa kalibutan? Magluwas sa bugal nga maangkon. Dako man ang prize money nga ginaman sang 2022 FIFA World Cup sa Qatar. Apang hindi manigar nga ang pinaka-target sang tanan nga mga teams amo makuha ang iconic trophy nga nagapakita kung paano ginrepresentar ang ilang ginadala nga pungsod sa piyakabahin ang prize money nga makabig bonus na lamang sa dungog nga dala sa nga pagpasakop sa pahampang ang dako naman nga bulig para sa mga magagmay nga mga pungsod agud nga maimprobar pa ang ilang mga infrastruktura kay giban pa nga mga pamaagi agud nga mapaimprobar ang ilang nga kapasidad para sa masunod pa nga edisyon sang tournament. Nangin record-breaking naman ang kabugusan niya gintala nga prize money para sa 2022 FIFA World Cup nga nagdangat sa $440 million o kon masobra 24.46 billion pesos. Ini ang mas mataas kung ipanggit sa prize money nga $400 million o kon masobra 22.24 million pesos ang 2018 samtang $358 million o kon 19.90 billion pesos lamang ini sang 2014 FIFA World Cup. Apisar sang tuman kadako nga prize money nahibaluan niya ang FIFA ang mayara sang revenue budget nga $4.6 billion o kon masobra 255.81 billion pesos subong nga 2022. Samtang ang broadcasting rights naman ang ginalantaw nga makadugang sang $2.6 billion o kon masobra 144.59 billion pesos nga income. Ginkumpirma naman sang FIFA sang Abril 2022 kaya ang maga-champion sa FIFA World Cup 2022 sa Qatar ang makabaton sang $42 million o kon masobra 2.33 billion pesos nga prize money. Ini nagsaka sang $4 million o kon masobra 222.44 million pesos. Kung ipaanggit sa 2018 nga santo sa trend, nagasaka kada 4 katuig sa sulod na sang 40 katuig. Antes ang 2006 World Cup, ang mga nagadaog sa kompetisyon ang nagapauli sang wala pa nagadangat sa $10 million o kon kapin 556.12 million pesos. Samtang $2.2 million o kon masobra 122.34 million pesos lamang ang napauli sang 1982 champions nga Italy. Naibaluan nga sang 2002. Ginduso sa mga national teams nga pasakaan sang FIFA ang gina-offer nga prize money kag bangod sa nagasaka nga World Cup revenues. Ang pagsaka sang prize money ang ginapasa-pasa naman sa mga nagasunod nga host countries. Sa piyakabahin magluwas sa World Cup champions. May prize money man nga nagahulat sa tanan nga na-qualify sa kompetisyon depende sa ilang nga nalabot nga standings. Ang mga runner-up sa kompetisyon ang makabaton sang $30 million o kon masobra 1.66 billion pesos. Samtang $27 million naman o kon masobra 1.50 billion pesos ang mabaton sa third placer. Kag $25 million o kon masobra 1.39 billion pesos naman ang sa fourth placer. Tanan nga mga pungsod nga nakasulod sa quarterfinals apang wala naka-advance sa semifinals. Ang makabato naman sang $17 million o kon kapin 945.40 million pesos samtang makabaton man sang $13 million o kon kapin 722.95 million pesos ang mabaton sang nakasulod sa round of 16 sa piyakabahin. Bisa ng mga nabilin lamang sa group stages. Kag wala na nakapadayon sa knockout rounds ang hindi man magapauli nga wala sang balon bangod sila. Ang magabaton man sang tag $9 million o kon kapin 500.50 million pesos nga prize money. Kagamuya to aton nga FIFA World Cup 2022 update sini si Bombo Zaldiforo II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Zaldiforo II. So, good luck sa team sa Croatia kag Morocco. Maghahampang pa sila sa Sabado. Si Madrid mahibaluan kung sino third placer kag fourth placer. And then sa Domingo, morning final match between Argentina ni Lionel Messi and France ni Kylian Mbappe. 4 minutos sa nakaligad sa tanang kalasan 9 sa aga Philippine Standard Time. Atensyon sa mga nagulog sa entry sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bomba Radio 1 Star FM. Tiyan mo giniginabalatan ninyo nga maayong balita. Subong nga Webes ang aga. 1, 2, Panalo!
narito na ang isa sa mga daily winners. Sa oras ang 4 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga, yari nga ito na siniunang daily draw winner para sa buong adlaw sang Webes. Siya ang naggamit sang Nescafe bilang proof of purchase. Nescafe bilang proof of purchase taga Barangay Busay, Syudad sang Bago. Barangay Busay, Syudad sang Bago. Ikaw ang aton sa winner sa buong aga, Benjamin F. Luces. Benjamin F. Luces sang Barangay Busaya, Syudad sang Bago. Mera ka sang tubtob alas 3:04 karon sa hapon sa pag-claim sa imong premyo dire sa istasyon sang Bomba Radio. Sa liwat Sir Benjamin F. Luces sang Barangay Busaya, Syudad sang Bago. Ikaw ang aton nga tagdaog sa buong aga dire sa daily draw sang 1-2 Panado Part 21 promo ng Bomba Radio 1 Star FM. Araw-araw balde-baldeng paparamyo na by cash siyahan na pa. Magadala lamang ka sa nga duwa ka valid identification card. Ipa-photocopy mo na nga dan pero dalon mo gidiri ang imong nga original nga ID. Sa liwat, Sir Benjamin F. Luces sang Barangay Busay, Syudad sang Bago. Congratulations! Sige, standby ka mo. Dugay-dugay, meron magid kita sa isa pa kapag-lawagon. Kaya nga ito na ulihing winner kahapon. Why nakabot diri sa studio sang Bomba Radio. Standby ka mo. Kung sino nga ito na winner sa pagbalik sang Bombohanay. Big time. Bombo Radio Bacolod. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog? Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation
ang makatugaman sang fertility issues, ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtugaman sang early menopausal. Nagatugaman ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi, manggaranon sa Philippine Standard Time, 16 minutos sa nakaligan sa tanang alas 9 sa aga. Atensyon sa mga nagahulog sa entry sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Ang ato na sa last winner kahapon, wala naka-claim sa iyang premyo diri sa estasyon sang Bombo Radio. So nagbota kita sa replacement sa iya. Kay once nga di makabota diri sa sulod sa nganom ka oras, ang ato na sa winner, ka-forfeit ang iyang premyo. Dason mangita or magabot kita sang replacement didto nato ni hatag ang premyo sang winner nga wala naka-claim sang iyang premyo. Yari na ang isa sa aton sa mga tagdaog sa daily draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo. 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Sa oras ang 17 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga, ang ato na suning winner naggamit sang Nescafe bilang proof of purchase. Nescafe ang iyang proof of purchase, taga Barangay Handumanan diri sa siyudad sang Bacolod. Barangay Handumanan diri sa siyudad sang Bacolod. Congratulations sa Ma'am Jenny Lantin. Jenny Lantin sang Barangay Handumanan, Bacolod City. Ikaw ang ato sa ning winner alas 9 Jessie 7 subong nga aga. Mayra ka sang tubtubala stress Jessie 7 karon sa hapon sa pagka-claim sang imong premyo diri sa istasyon sang Bombo Radio. Sa liwat Ma'am Jenny Lantin sang Barangay Handumanan, Bacolod City. Congratulations! Jesse 8 minutos sa nakaligad sa tanang alas 9 sa aga. Pagabalikan naton report na ni Bombo Grace Lynn Lobaton kay nagawlat subong sang permit ta mga retailers sang firecrackers diri sa aton sa Maya Syudad sa Bacolod kay magasugod na sila sa pagbaligya kuntani. However, hindi man sila makasugod kung wala ini mga nagakaigo nga permit halin sa mga natungdan nga ahensya sa gobyerno, just like Bureau of Fire Protection. Dapat mayroon sang clearance sa dira. Bayaran gid sang permit na gikan sa city government sa pagbalik sang Bombohanay Bigda. Sa tanan naton nga mga tumuluo kay Kristo Jesus, mga anak sang Dios kag mga kabombo naton. Ari ang aton mensahe para sa Christmas kag sa New Year. Alin sa inyo pare Monsignor Felix P. Paskin. Simedako nga pagpasalamat sa mahal nga Dios, kita nagasaulog sang pagkatawo sang iya anak, ang aton Ginoong Hesus Kristo. Ang Dios gugma, kagini nga gugma nangin tawo sa kay Ginoong Hesus. Nakita sang Dios kung daw ano ang kalisod sang kahimtangan sang tawo nga nagpalayo sa iya tungod sa sala. Tungod sa bugal kag tungod sa tanan naton nga mga tumuluo kay Kristo Jesus, mga anak sang Dios.
sa tanan naton nga mga tumuluo. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaangkid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga 28 minutos sa nakaligad sa tanang alasan 9 sa aga. Pabalik na sa aton sa nga pagpangalaga diri sa palatunturan Bomoharay Big Time.
Tiyari na nga ito na suning nga taga daog sa Daily Draw sang 1-2 Panalo Part 21 na promo ang why nakaabot ka hapon ang aton na sining nga second winner. So ang aton nga third prize, aton nga third winner nga ginlawag kagabi ari na diri subong sa studio sang Bomba Radio para nga mag-claim sang iyang premyo. Sa mga lawag ko kainang si Mama Jenny Lantin sa Barangay Handumanan. Siya niyang replacement para sa aton nga winner number 2 kahapon nga wala nakaabot diri sa studio para nga mag-claim sang iyang premyo. Subong nga aga award nato ng premyo sang aton nga third winner nga ginlawag kagabi sa Zona Libre. Direkta sa Studio B, Bombo Dennis Rubica. Come in. Yes, Bomberlane live kayo sa studio. Biyari aton nga winner, grabe mo ng winner ta Bomberlane. No? Taga Banwa sang Calatrava. No? Barangay Cruz, Lapit, Banwa sang Calatrava. Lapit lang Ika magi sa San Carlos, Disby, Murcia, Bacolod dayon. Bomberlane, no? Pero aton nga winner kagabi third winner naton kahapon sa third week naton. No? Sa aton sining promo 1 to Panalo Part 21, si Sir Felix Mahilom. Bomberlane, no? Grabing istorya siya halin sa Calatrava, nagpailuilo tari isang rigad nga semana, naghapit na si entry dis bombo. Wow. At is magpailuilo. Ba timing man kapon ko, no? Pasay sayon taba si Sir. Sir Felix, mayong aga? Mayong aga man. Kamusta? Palapit-lapit sa ato, Mike. Okay. Kamusta, Sir? Okay lang, kay nalipay ko nga na lawagan ang pangalan ko gabi. No, terrible, no? Ano ba ni Sir Felix? Sa umalang. Sa umalang. Paano ka nakahulog sa entry dire sa bombo? Sa dugay na ko sig hulog dire niya. Pero kani nga entry, halin ko sa trabaho tulak ko daan niya. Nag-agi ko dire atong last week. Nag-agi ko. Di kayo makadto tani dayon? Pa Iloilo ko, dito sa Iloilo. But sa'yo nalang sa Calatrava, nag-agi ka sa Bacolod sa bombo ginulog mo entry mo, diretso ka sa Iloilo. Diretso, So, terrible, no? Tidi Buenas Kid, no? Barangay Crosser, bukid ng bayan sa Calatrava nga barangay, no? Sa Calatrava. Bukid. Alin sa Banwa, pila kilometro pa na Mga 13. 13. Anong salakyan to? Balabal? Balabal na siya. Pero may Pilang plate? 150. Halin sa Banwa? 150. Pero talag sila kung mag-ulan, lakat lang. Kay Danlog. Danlog dalan. Plate lang og 60. Kaso lakat na. Okay. Tanong pa nga buyan to sa mga kaingod mo to, mga tupadwalay mo to sa barangay Cruz. Basta sa bukid, sa umar. Panguma. Tingin mo panguma man, sir. Humay na, no? Kararuton. Humay na, mais. Humay ka, mais. Tanong nyo. Ano ka mga sityo sa barangay Cruz, sir? Sityo Hangalay. Sityo? Hangalay. Hangalay. Sityo Hangalay, Barangay Cruz. Banwasan Calatrava. Ate, may biskan magpiliti ka pa karoon ng 50, may bilin ka pa maniwa. May grocery ka pa. Sorry mo, Sir Felix, yung mga premyo, ang aton nga pinutos nga regalo. Pwede na pang Noche Buena. Kag-angkas nga 500 pesos. No? O sinusur dugay ka nag-intra sa promo sa Mumbo. Naka-intram ko. Mo pala ni kadaw ka? Ako pala yan. About terrible. Sige. Huwag kayo magsala, kaya Paskwas-bong. Paskwahan ta. Aring imo nga 500 pesos. 5 ka paned nga tag, 100 ka pesos. Okay? Palad, daho. Unang hatag. 100. Ikadua. 200. Ikatatlo nga paned. 300. Ikaapat. 400. Kag ikalima. 500. 500 pesos. Ano mambal mo, Sir Felix, sa imo nga premyo? Gracias mo nga aga. Ay, thank you gid sa Bombo Radio. Kay nakasayo ko pamasko karon. Pamasko agad sa. Ano mo na 500 pesos? Ay bakal ko ni og kuan kay siguro antes kong pulis ka trabaho mo bilin sa kog entry dire. Okay na. Bakal pagido nga purchase produkto. Ang gabay daw ang purchase ni Sir Felix is Nescafe. At siyempre sa mga maaga payaga. Dennis. Yes, Bomberlane. Bali halin sa Iloilo, wala pa si Sir nakapauli sa Calatrava. Pauli, nakatik kahapon sa Bomberlane halin si Lilo, nag-abot na siya di sa Bacolod. So kagabi daw di kinag overnight sa Bacolod, Sir. Okay, bata ko rin sa kuan. Diretso ka na sa bata mo kagabi. Amo tinabatian mo nga nagdaog ka. Ipuli ka karon sa Calatrava, may grasya ka gid dala. Sakto gina para pang Noche Buena. Noche Buena. Si Mrs. din?
sa Calatrava. Bita may awato si Mrs. kag mga katupad balay mo to kag imbitarabe. Maing aga sa Barangay Cross, mga silingan ko dira, sa akong misis. Yara diri ang kuan pamasko. Thank you God kay bunutan ko. Ako magpati nga, bunutan ko nga lang kay damo kayo mga. Intay. Damo kay interest sa box, paglantan ako, buta-buta gito. Te paghulog mo to, damo-damo interest mo daw, hindi kagin magdaog. Ang damo kayo. Te po, aray ng kamaturan, daog ka. Okay. Ibitarato may mga tupad balay mo kumpare mo to sa Barangay Cross, sino to? Ibitarabing intramas na di sa Kwanto Panalo. Muinta tani sila pero pirti maklayo. Sila kuan. Tindason kung makakadto ka de, dalon mo entry nila. Pwede. Ay hulog mo. Pwede. Sige pa. Manglingan ako dra pag sulat lang entry daan kay dalaw na ko balik Okay, sige. Salamat gid sir padayon paghulog entry salamat gid. Okay, si Sir Felix Maylom sa Barangay Cross Calatrava, no? Luwinin naton sa kagabi. Third winner naton, no? Sa Tunuan Panalo Part 21 promo. So, direkta din sa Studio B, ini si Bumbo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Maraming salamat kay Bombo Dennis Rubica. 35 minutos sa nakaligad sa tanang alas San Nueva sa Agay. Check natin si Bombo Gracelyn Labaton na direkta dira sa mga reclamation na area sa ginapwestuhan na gidbala sa mga naga-retail sa firecrackers so kon palupok diri sa aton sa maya syudad sa Bacolod kay ang ilata nito nga plano magasugod na sa pagbaligya subong nga Disyembre 15. Pero sa pag-check nato na subong aga why pa kuno nakabot ang permit so hindi pa sila makasugod kaya mo ni mga requisitos antes makabaligya ang mga retailers kung sa bagay ang iban na kung kalabanan na line of 2 na gidman mo no nga nagamakalas ang palupok iba na gani nahulat nila Disyembre 30 kag 31 sa reclamation area sa tupad sang Popa John Paul II Tower. Bobo Gracelyn Labaton, kamusta dira? Yes, Bomba Erlin, nari ka diri subong gid no sa may mahandong lang apart kay te ang init ara na gid sa katunga ni ho sang ground diri sa may Pope John Paul Tower sa likod sini sang Pope John Paul Tower. So, ang aton diri nga mga pwesto nga makita Bomba Erlin wala pa gid sang display nga mga palupok o kon fireworks man dira kay ti ginahulat pa subong ang permit sir no. So kopod ta si Sir Melchor Deriada ang board member sang Bacolod Vendors Fireworks or Firecrackers Association Bombo Arlene. Sir, ang inyong permit di ini magagikan gid sa region. Pagkatapos dito perma, dalo na dire ang pag-display. Okay. Region so karon sang ano? Yes, Bombo Arlene. I mean anong agency? Fire? Anong agency, sir? RCSU. Sa Regional. Camp Delgado. Sa RCSU, anong meaning sa RCSU, sir? Hindi ko pa condition ko. Sa Police Regional Office 6 na siya mo. Okay, sa mga kapulisan siguro, no? kapulisan. Sa region? Oo. Oo. So, bali, saan na siya, sir, maabot? Kung napirmahan na kagapon, subong adlaw, mabalik ang amon tong mga opisyal kag panagtag diri sa mga membro ang amon nga mga permit. Tapos amo pag-display sa amon mga baligya nga palupok. Kung makatigayon, makabalik sa temprano, posible karon sa hapon masugod na. Kung makabalik sila karon temprano pa, base posible sa hapon maka-display kami. Kung hindi gid man sila kabalik dayon, siguro base buwas sa aga gid. That is the Regional Civil Security Unit. Yes, RCSU. Oo. So, amo na siya no ang final nga permit, hindi gali ang halin sa Bacolod nga permit. Yes, so Marlene, may permit man nga lain nga halindi. May gin process man kamo di sir no, dasot ang ulihi nga permit gid magagikan sa RCSU. Okay. Antes magabot sa RCSU ang amon permit, magagawad kami anay sang special permit sa NGC. Pagkatapos madiretso ina siya sa fire
papirmahan na dito. Tapos mabalik na siya sa Bacolod Police Station diri sa Tacoleng. Pagkatapos pirma sang aton city director, mabalik na to siya sa NJC kag papirmahan naman sa executive assistant ni mayor. Pagkatapos pirma dire, madiretso ina siya balik dito sa Iloilo, dito sa Camp Delgado, sa opisina sang RCSO. Pagtapos pirma dito, mabalik na dire. Tapos amo pag-display namon. Okay. Amo ng proseso, Bombo Erlin. So, okay naman to, no, may permit na to. Ginulat na lang ang pagbalik nila. Ginahulat na lang gid namon ang pagbalik sang amon opisyal nga nagpapirma dito. Pagkatapos sa mapanagtag na diri sa tanan nga membro ang mga ila permit, amo pag-display namon. Okay. Ma'am Erlin? Okay, so bali amo na siyang nalabayan na bali sang permits. Pero saan nilagyan padala sa region? O dito gid ma'am sa Camp Delgado sa region. Saan o, sir? Saan o? Sang kagapon lang sang udto. Okay. Kahapon Ma'am man Erlin? lang gali. Oo, there So are gintingob na 64 lang sila. nila, no? Gintingob na Yes. lang nila. Gintingob na lang ni nila, isa lang ang kalakat bala para hindi magasto, no? Oo. Ang pagpapirma dito ma'am, 3 lang katao ang amon ginpalakat para hindi man magastuhan ang tanan nga mga membro. Nag-amot-amot lang, Correct. papliti pakadto dito kag pabalik. 64 ka mo, sir, ng gawad permit, pero 59 lang ang mag-display dire. 64 kami ang nagawad permit, kaya ang iba niya nag-absent man baligya. Subong niya 59 na lang gid kami diri ang ma-display. 59 na lang nga sila. So may 5 wala na lang yan nag-process. Nag-process sila, Bomberlin, sa permit, kay para nga hindi man bala sila wala yan, nasuntuig kung ma-resume na sila. Oo. Pero hindi sila mag-display. Ang wala na nadala sa ano ni. Ang 59 niya natin, ma-display gid sila. Ang bilin nga para makompleto ang 64, nag-ano lang sila, nag-process na nga daan para nga ibundayan sa suntuig nga magbalik na sila sa pagbalikya. Pero preparado na gid tani sila dira, no, Mamo Grace? Yes, preparado na gid kay naligad nga si Mana nagkadto ta dire. Tapos naman to sila, no? Kag ti subong kay ang isa ka pwesto or sabi ka kiosko duha ginadi ang ma-occupy, Bomberlin, or mabaligya, no? Oo. So, preparado na tanan nga mga kinahanglan ara na gid para nga maka fully display na gid sila makabaligya sa karon or buwas nga adlaw. Ano ni kadako ila pwesto man? Pila na siya? Pila ka feet? Ang hindi ka display ma'am kung ang imo nga mga kuan dire kulang-kulang. Oo. Para sining tubig, balas, kinahanglan kompleto mo gini kag ang fire extinguisher. Okay. Ano ka? Kaya dapat, yes, ang ilang- Bomberlin. ano kadakong pwesto nila? Ano ka dako, sir? Pila ganing measurement, sir? Ang kadakon sang tiyos ko, 5 ang laba sang displayan, ang sa likod 12, ang palayas siya di size. Para may butangan ka sa imong gamit sa sulod, kag mga stock mo man nga iban. Feet na siya, sir, no? By feet. Ano? Yes, Bomberlin. By feet bala ang measurement nga 5 by 12 ba ano to? Ang sa 5, ang pakadto palikod 12. Ang laba. By feet, ito, sir, no? Feet na siya. Oo, by feet. Oo, by feet siya. Okay. So, at least mayo man na gani kay hapos na bala mapuno Momo Grace. Nami gyud man abi mag-display ka ng puno gid bala ang imong pwesto. So, Bomberlin, sorry. So, ang ilan ni Bomberlin, kailan gid nadula kita. Ga-fluctuate ang kanto na signal dira sa may reclamation area
So, ginulat subong nga sa mga miyembro sa Bacolod City Firecracker Retailers Association ng permit from Regional Civil Security Unit sang Police Regional Office 6. Kay amo na ning last nga magapagwa sang sining permit halin sa PRO 6 para nga makapadayon na gid makasugod na sa pagabaligya ang aton nga mga koturan sang firecrackers dira sa may kilid lang bala natupad sang Pope John Paul II Tower. So kung wala pa ng permit hindi sila makasugod pero subong ti preparado naman ang mga kiosko nila because mayroon na sang balas, mayroon na sang tubig, may fire extinguisher naman nga ara dira. So may mga signages naman para sa mga bumalakal nga no smoking, no testing. Kung magbakal man kamo, dito na lang kamo sa inyo yung area magpalupok. Bobo Grace? Okay. Kahit yung iba na diri, mo man lang na ginaulatan nila, dako man nga ng arkilan nila dira sa may reclamation area, 50,000 pesos ning bayaran nila sa tagiya nga duta. So tulungaon na lang ina sa mga nagabaligya dira sa may reclamation area. Bomo Grace? Yes, Bombo Arlene, balik kita dire. Ang nila so sa nga by feet pwesto, atong measurement. Yes, ang measurement din nila kaya ganit. Ang Kalabaon 12, Kalabaon 12, ang Kalaparon niya 5. Okay, tapos may exit lang sa likod niya, sir. May exit. Pwede ka kapalayas. Yes. Ano ni naman, gin raffle ni Nil, do gin draw lots ni nila ang kwan? Ang pwestuhan na ibala, kundin kaya dampi dira. Ano ning plasada, sir? Ang inyo nga pwesto, ano ni draw lots ni or kamo lang gid nga dira ka or dira ka muna. Hindi na kuha na nga daan niya ma'am niya sa ang amon nga pwesto, nakuha na ni namon sang una sa pagsugod din sa pagbaligya. May mga number kami diri ma'am sa amon pwesto. Pag-abot sang Disyembre, takso na namon ang amon nga mga pwesto kag nabalik kami sa amon number. Okay. Permanente na kumbaga. Yes, every magbaligya din sila, baliga tulad din sila sa ilang pwesto. Just like kay Terminal Shore, there is na yan sa may kilid lang sang dalan bala para reclamation. Sa likod din sang Pope John Paul Tower, Bombo Earth. Okay. So, Tiara, magkuha na sila, magsugod na lang karon sa hapon. Inaiya ko makabot ang permit. So, bali, ara na gid ang stocks nila, no? Ang stocks niya, sir. Ang stock namon, diri na gid man na siya ibutang kay wala ka man butangan niya iban mo kaya mo na ding designated diri. Pero hindi lang niya maka-open kung wala pang permit na kaabot. Yes, hindi pa ka-open kung wala pa permit na kaabot. Hindi ka di ma'am ka-open kung wala pa permit. Okay. Sige. Sir Melchor Dariada, sir. Salamat gid, sir. Advance Merry Christmas sa inyo, dara. Thank you, ma'am. Oo. Si Sir Melchor Bomberlin, parang nagigiladigan na akong maabtan. Oo. Kabay pa nga magabot temprano kay parang yadi pa man ang ilamain ka, mabombo Grace. Yes. Iban nga danya, timelo bulo budget sila, temprano pa na sila gapalupok. Amo gani Bombo early, no? So kung makasugod karon Mayo, kid naman, no? Kag 16 days na lang na ang ilang itinerary kay December 31 or after December 31 wala sila samtang. Ito naman niya sa Hinigalan, wala pa tong kuno. Wala pa man. Wala pa man kay ang permit pa tong nila process Manila. Oo. Kaya nagkamusta pa to mga bag-ulan gid. So wala. Bala mo ba Mayo na kung temprano ba sila masugod kay kada ko nga dansang patakaso nila dala sa Arkila. Amo gid, no? Pero kung 50 sila, titag isa man ang kalibo, Bomo Grace? Amo gid Bombo early, so di mapulog bukas, no? Kung sila pa sila 50. Sila ganito, 50,000, no? Ang Arkila rate. Bilog. Oo. Sakto na. Kung ato nga una nila. Oo. Sige. Ang sobra sina kada isa sa amon diri ma'am nagahatag 1,000 kada kiosko. Tapos ang sobra sina ipasulod na siya sa bangko sa iya sa asosasyon. Okay. Mayroon man ideya.
Yes. Okay. Ma'am Sige, Erlene, Mamo Grace, thank you, Gid. yes, live sa diri sa may likod sang Pope John Paul Tower, where ito ang baligyan sang Palupok. Ito si Mamo Grace, yung dibatang pasamo sa radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Maraming salamat kay Mamo Grace Lynn Labato na direkta dira sa Maya Reclamation Area sa tupad sang Pope John Paul II Tower. Dira na yung designated area para sa pag-retail sa mga kotoran nato na sang firecrackers. So, gahulat sila sang permit from Police Regional Office 6 Regional Civil Security Unit para nga makasugod na. Kung makuha nila itong permit, magsugod na sila display karon na sa hapon. Basalong-along lagi na sa ato na sa mga kotoran sa pagpalupok kung may mga nag-alagi baladira sa dalan, din na ninyo pag-itsahan. Kay man iba na darang mga pamatanon bala, kita nyo naman nga mayara sa mga nagalabay, iitsa nyo pag-ididoya sa mga nagalabay. Tibutang man ninyo ang kaugalingon ninyo sa ila, nga basi kung mapilasan na sila karon na kaga silang malukpan. Iban nga dana dara bago lang niya mapauli pa lang nga bala, mga graveyard ang shift nila. So, mansig ano lang kita, mansig respetuhan ay lang. Pagpalupok agad sa mga designated area bala para sa pagpinalupok. Kay dali na lang ginangadaan sa ato na sa Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Napulo na gid lamang nga kadlaw banwa na binin antes ang adlaw sang Pasko. 10 days to go before Christmas. Ato naman nga pagkasugataon ang tuig 2023. Ang lucky color ko no sa 2023 magenta. Gintala na sa Pantone. Si magenta daw ko na siya daw maroon na bala. Aba na siya ko ng lucky color. Natiupdan ginato na sa pagatinguha kay sa no pagkasuksok kadadlaw na magintalandan nila mga lucky color kung ginakulang kita sa kapisan way agad. 9 minutos sa nabilinan sa alas 10 sa aga kolabo sa nangaton nga shampoo diri sa palatuntunan Bomboharay big time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bomboharay sa Udong. Dirigid lamang sa matudtuod nga numero 1. Updan na kita buwas sa moman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dala sini nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw ag mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon
natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa ton matahong nga sugilanon sa ton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Samtang nagilapot ako sa isla nga ina, mapatsagan ko, nagakuba-kuba ang akong dugan. Ay! Nagkuyog ang mabaskog na hangin. Kasugod sa buhawi ha. Naghigop sa ako pa idalong. Sabay lang mapaibaba. Ay! Ay! Nagpaskog ang inangangin. Kagmadasig ako nga nagputyog pa idalong. Ay! Sa palibot? Ha? Dili ako gidbutang sang hangin? Bah! May nakita ko nga kasanag nga nagahalin sa kwarto nga ina. Makita ko sa kristal nga pertahan. Mabangon ako kag magpalapit dira. Aring pertahan. Buksan ko ang kristal ng pertahan. Nabatsyagan ko ang kainit sa sulod. Apang kainit nga makapakalmas ang balatyagon. Kadamo na sang naagyan ko nga mabugnaw Mabugnaw nga hangin sa kahawaan. Kani na namian ako sang temperatura sa kwarto nga ini. Kagamay sang kwarto nga ini. Kung ikumpara sa kwarto ko sa amon ginarian. Abo bala ini ang kwarto sa mga mortal? Masunod ako hala. May mortal nga nagahigda sa kama? Nagdugang ang kuba-kuba sang dughan ko. Halos mabukain na sa kabaskog sa pagkuba-kuba. Palapitan ko siya. Ari siya. Hala. Kagwapo sa iya. Madamo sa mga engkanto kag engkantada sa amon ginarian nga halos perpekto ang kagwapo kag katahom. Apang dulain ang mortal nga ini nga asobra gid kagwapo sa iya sang sa mga lalaki nga makita ko sa amon ginarian. Ang iya buhok nagatabon sa iya agtang. Hapayon ko sang mahinay Hindi. Ang kainit sang lawas niya. Dawlain. Nabatyagan ko nga. Daw nagapanalaytay sa akong bilog nga lawas. Nga daw nagakalayo. Nga naghalin sa lawas niya.
Kuhaon ko nga akong kamot, Kuhaon ko. Kaya doon nagakalayo ang lawas niya. Mahamuo kinang tulog niya, oh. Oh, hala. Kagwapo gid sa iya. Kag ang iya mga bibig. Kanami halukan. Nga, hindi. Total, hindi man siya makabatyag. Hinayon ko lang ang paghalok sa iya. Parehas ni... Oh, hala. Nagugayong siya. Nahukaw ko ba lang katulugon niya? Hala. Nagmuklat ang iyang mga mata. Kag nabatyagan ko. Amat-amat ako nga. Amat-amat ako nga nagapalang luya. Kag nagapalang dulo mga akong panulok. Natulugan gili ako liwat. Oh, ba? Sinong babae ngayon nga nakahigda sa salog? Nagkakatulog siya. Kagwala sang bayo? Hublas? Mabangon ako. Katahom sa iya. Nagabarikutot siya nga daw kasubong sang lapsag sa taguangkan sang isa ka iloy. Kagang iya kumalag ko. Ara natuon sa iya mga bibig. Daw bagong bunag siya. Papa ang kinalain lang. Kidalaga na siya. Kagainas ang kagahon. Nakabatyag akong may nagtandog sa nga ako nawon. Ang lahom ko kung nagadamgo lang ako. Ginalukan ako sang isa ka babae. Kag ang iya mga mata. Daw berde. Kasubong sang kulor sang bato nga esmeralda. Kag ang iya mga bibig. Nagadapat sa akong bibig. Daw kasubong sang pakpak sang alibangbang. Nagtandog sa bulak. Tubtob nga gindaog naman ako liwat sa ngakon katuyo. Kag nagbalik sa pagtulog. Papang subong. Napatod ko. Nga wala na ako nagadam ko. Tungod ang babae nga nakita ko nga naghalok sa akon. Ari siya. Mahamok ang iya pagtulog sa salog. Mataas na ngat lang. Pasado las 7 na sa aga. Tilawan ko abi nga hikapon siya sa butkon. May kunano nga sensasyon ako nga nabatyakan. Kapino kag kamurina sang iya pamanit. Ang iya buhok, malaba. Kaganami isang kolor sang iya buhok. Daw prutas nga strawberry. Katapo pala ini siyang punk kids? Wala ini mahinambit sa ako ni Bogsa. Nga may amo sinadiri sa isla. Sa diin pala ini nagalin. Kag sa diin siya nag-agi. Kag nga nag-auba siya. Mapabanyo anayag.
Kadugay na sakon sa sulod sang banyo. Apang pagwa ko. Ari man gihapon ang babae ngayon eh. Mahamuok gihapon ang pagtulog niya. Ginauhaw ako. Ang mayo pa. Babayain ko ng anay siya diri. Makadto ako sa kusina. Matimpla ako sang kape. Salamat. Doon nadulang katuyo ko. Ano ba lang natabo? Aga pa ako nakaangkon sang problema. Tungod sang amo nga dalagita sa kwarto ko. Nakatapos na ako inom sang kape. Pero amayo pa. Balikan ko siya sa kwarto. Basi ko nagabugtaw na siya. Usisaon ko siya kung paano siya nakasulod sa kwarto nga wala ko siya mabatyagi. Bah, paray siya gihapon. Kag mahamok gihapon ang tulog niya. Amayo pa. Hakwaton ko na lang siya kag ibutang sa kama. Na. Nakwat ko na siya. Ibutang ko siya sa kama. Ara na. Naplastar ko na siya sa kama. Mangita ko sang bayo sa closet. Nasarang ko nga ipasuksok sa iya. Wala ko sa nakita nga pwedeng ipasuksok sa iya. Magluwas sining tennis shirt. Ay, husto. Si Bugs. Manawag ako sa iya. Sugiran ko siya siyang natabo subong. Sa iya ako mangayo sang bulig. Ara na. Napasuksok ko na sa iya ang tennis shirt ko. Kalaba sinikatama sa iya. Pang ano ining nabatyagan ko. May kainit ako nga nabatyagan sa akong lawas. Kasubong bala nga na-attract ako sa iya? Hindi. Kinahanglan niya kontrolon ko ini. Pang sinugid ba ng babae ngayon eh? Paano siya nakasulod diri sa balay? Okay. Wala ko nasirang pertahan sa kwarto ko. Apang natandaan ko, gid. Nga ginlako ang mayor nga pertahan. Ano ini? Nagadamgo naman bala ko? Pero pananglit nagadamgo ako. Bisan hindi ko madumduman ang akong damgo. Pero lain ini. Mapabanyo ako. Mahamok gihapon ang tulog niya diri sa kama. Mapabanyo ako. My God. Nagsala ako sa pagpati ko nga nagadamgo ako. Tungod ari, nakapaligo na ako.
Apang ari gihapon siya diri sa ibabaw sang kama ko. Ang babae nga ini, mahamuok gihapon ang pagtulog. Matuod gid nga wala ako nagadamgo. Kag hindi pantas siya ining nakita ko. Matuod gid. Oh, hala? Matuod gid gani? Bogs! Salamat kay ari ka. Oh, dala ko lang ginambal mo sa akon. Coffee? No, thanks. Di ka pamahaw kami sa magpanawag kay. Nagpabangkot gani si mama kag si papa kung nga ang nagasako ako sa pagkaon ko. Ote, ginsugiran mo sila? Siyempre, wala. Hibala ko naman sa mga ginikanan ko. Basta diri gani ako magkanto sa imo, wala sila nagadamo pa sa pamangkot. Pero abi mo, Mig, daw hindi ako magpati nga lain naging panghambal mo sa ako sa telepono kay na. Siling ko basi kung dala pa sang jet lag mo ang ginapanghambal mo. Or ginubos mo ang beer mo sa friends kagabi kag may hangover ka pa. Ote, nga gindala mo gihapon ang ginapangayo ko kay na kung wala ka nagapati. Ambo? Oo, gali. Nagdala ka bala sa mga andes or mga underwears? Oo. Nagkuha ko sa butik sang pila ka mga packs sa mga disposable panties. Kaga, ay, oo ganit, Mig. Sino ko nun sa Mig? Pareho sang ginsiling ko sa imo sa telepono. Wala ako makaibalo. Wala pa ba sa ginsugilano natin pa kayo na? Wala pa siya nakabugtaw eh. Mga 3 ka oras siya nga nabugtawan ko nga nagakatulog. Magabiyan sa dagarinyo sa pagkamati ang magabatahong magsupon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
madamo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakunok-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagil silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, somewhere.
I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Benji, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan, Once There Was a Love, sa kasaysayan. Paalam sa kahapon. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Pausos tingala ako nga wala na nagakadto diring lalaki nga ato. Gali kinahadlok gali siya nga mag-atubang sa kamatuuran. Pabayin na lang At least, subong, nahibalaan ko na. Hindi bala? Wala bala siya nagapanawag? O kung ano man nga makasugilanon ka mo? Wala pa. That was almost a month ago. Maayo man. Maayo man kay nahimo mo nga isugid ini sa akon subong. Medyo. Nahuya lang nga bi ako sang una Hamak mo ha. Ako pa ang nagpamangkot. Tapos, sala man lang gali. Di natawagan mo na si Jaya? Ay oo. Ginpahibalo ko siya nga kasal sang anak sang paryente naton. O ko no? Hindi siya makapauli? Alang-alang na kuno Kalayo pa sang iya nga biyahion pauli diri. Hindi na lang siya magpauli diri Hindi na lang kuno. Isa pa madamo kuno siya sang buhaton didto. Bueno, kita na lang ang malakat. Babae lang, kay kung hindi masako diri sa karinderya, kita na lang ang mabisita sa iya sa syudad. Do makabulungol ang kalinong diri sa balay Ang maayo pa. Mapaandar ako sang kaset. Anay ka bala? Pa? May tawo? Sino pala iniman? Anay ka. Malilianay ako diri sa may peephole sang pertahan. Yaya, anak ka bala dira? Si Binchi? Ari naman. Hinali naman ako nga ginkulbaan. Yaya, may mo bala kita nga makasugilanon? Madali lang! Halos 2 ka bulan man ang katapusan namon nga pagsugilanon. Buksan ko na lang siya. Hi. Dali ka. Magsulod ka, Binji. Magpungko ka. Salamat. Hindi ako makahibalo kung anong ihambal ko. Katarantado gid sa akon. Doon nagkuno lang dila ko kay katubang ko na siya. Kahipos sa iyaw. Wala siya huluhambal. Ano palang buhaton ko man?
Gusto na. Ay, Benji. May kuhaon lang ako sa kusina. Mabalik lang ako dayon Madali lang. Ay, timplahan ko siya sang kape. Kagatagan ko siya sang oatmeal cookies. Kamusta ka na? Fine. Grabe man ang kupa-kupas ang dughan ko pa. Pamatsyag ko. Nagsaylo sa tutunlan ko ang kasing-kasing ko. Ay, do hindi ko yan makahulat kung anong hambal niya sa akon. Ay, wala siya gihapon sa kinambal, haw? Bahala na. Ay, Benji, nga ari ka? Bahala na. Pwede ko na bala mahambal nga gusto ko na nga mga luyag. Kag may posibilidad nga batunon mong itanyag ko nga paghigugma sa imo. Donut dan ako sang dila sa nabatian ko Ginaako ko. Nagsala ako sadto nga wala ko nahambal sa imo kung anong ginabatyag ko. Kuwan nabi bisan ako sa kaugalingon ko. Hindi ako sigurado sa balatyagon ko. I wanted to be with you because you were so like Jaya. Si Jaya ko. Ara pagid. Daw nagmala sa hinali ang tutunlan ko. Sigurado ako. Nasugid na sa imo ni Ethel ang tanan. 15 anyos pa lang siya sang napatay. Apang sa piyak sina. Ginahigugma ko gihapon siya. Kag nakaibalo nga the feeling was mutual. Pero bata pa siya katama. Sang pamangkuton mo ako kung nga pirmi ako diri sa luyo mo. Hindi ako makaibalo sang isabat ko. Hindi ako makaibalo kung ikaw gid ang mahal ko. O kung si Jaya nga nabuhi sa imo. Kag sungula ko na ikaw makita, kag nakaupod, nasa lapuan ko na lang ang kaugalingon ko. Kag nagabatyag sang kahidlaw sa imo. Diyos ko. Narealize ko nga nagpabilin ako nga nagkakabuhi sa imo sa isa kadam ko. And it's time to let go. Nakamuklat na ako nga tiyo na para batunon ko nga wala na si Jaya. Nga iba ng mahal ko. Jaya, palipayon ko ikaw. Kung matunaan mo lang ako nga higugmaon. Benji, I don't have to fall in love with you. Because I'm already in love with you. Huh?
Benji, magtulog ka sang diretso sa akon mga mata. Oh. Ay, sa panulok mo, ngagin pakabakod kong akon kaagalingon nga magpamangkot sadto sa imo. Tungod gusto ko mahibalaan. Kun pala, pareho ang aton ginabatsyag. Oh my God! Please, hindi ka magibi. Abi ko, anay, kung nadula ka na sa kabuhi ko, Benji. Ari ako, Jaya. Hindi ko napagtugtan nga mahilayo ka pa sa akon. Hindi na. Diyos ko. Tawala sa tupong ang kalipay nga ginabatsyag ko. Apang sa piyak nga bahin. Nabalaka ako. Tungod hindi ko masukit kay Benji ang matuod ko nga pagkatawo. Okay, thank you for calling. Bye. Up. Up ba? Ethel? Ay, sir, sorry. Hindi ko sabi mapunggan mo. It's okay, Miss Fuentes. Magpungko ka, Ethel. Nga, Benji! Ba? Ethel? Nga daw akig ka? Nga nabuhat mo ini, Benji? Nga nabuhat mo ini kay Jaya? Anong ginbuhat ko? Gininto mo siya. Ginpasaot mo siya sa mga palad mo. Para masatisfy mo lang ang curiosity mo kung sinogit siya. Kagsadiin mo naman nakuha, ina. Ha, Ethel? Ginsugiran ako ni Jaya. Kagprangkahon ko ikaw. Wala ako nagapati sa ginapanghambal mo sa iya. Kag kun bulag siya nga nagpati dayon sa imo. Ako hindi. Kag ano naman ang hindi mo mapatihan sa gitpanghambal ko? Nga mahal mo siya. Tungod siya. Amo siya. Kag nga hindi ka magpati. Tungod gingamit mo lang ang balatsyago ni Jaya. Para mahaylo mo siya nga mag-ako. Kung may ara gid man dapat akoon. Hindi ko na kinahanglan nga buhaton ina Ethel. Nakaibalo ako nga si Jaya. Amo si Jaya ko sadto. Sa ano ka nakasiguro? Aber? Antes ko pa ginsuguran ang pagpakigabyan sa iya. Nakaibalo na ako. Oh my. Nakahibalo ka na? Oh. Paano? Nakakuha ako sa medical records ni Jaya sa ospital nga sa diin. Gin-admit si Jaya. 11 anyos na ang nakaligad. Oh. Benji? May notes dito ang doktor sa mga rambling niya. Samtang wala pa siya sa pangalibutan. May ginmensyon siya nga ngalan. Hilda Cagmerto. Oh, Diyos ko! Ginsulat gid ini sang doktor. Tungod base ko no kung mangin kaso kriminal ang natabo kay Jaya. Sang nakabugtaw siya, ginpanginwala niyang tanan. Nagsiling siya nga wala siya sang nadumduman. Nahibalaan nang nila nga siya si Jaya. Tungod ina ang katapusan niya nga ginmit lang sa lalaki nga ginkilala niya nga amay. Pero sa simple nga blood typing pa lang, kag sa mga marka niya sa lawas, nakahibalo na ako nga siya si Jaya. Nga wala mo'y naginhambal sa ako. Tungod nakahibalo ako nga hindi kagin makantos, kag sugiran mo siya. Abi ko anay sadto. Gusto mo mahibalaan kung sino siya? Para sa propiedad sa pamilya? Nahinambit ko pa bala na sumugod sadto? Wala na. Kung ang pagdomdom mo tubtob subo nga ang ginalagas ko kay Jaya, among tokibon ang pagkatao niya. Nagsala ka. Nagbalik ako. Tungod mahal ko siya.
na mo, paano gali kung mahibalaan nila ni Hilda kag Mirto? Hindi mo man inamalikom si ila tubtubsan o. Ilabi pa, kay kliyente ninyo si Hilda. Kung matuod nga hindi na niya gusto nga magpakilala, babayaan naton siya. Amo kagid sinakaseryoso kay Jaya? Oo, Oh my, kag paano si Ruby? nakigbulag na ako kay Ruby. Hindi man ako gusto nga tuntuhon si Jaya tungod sa iya. Well, kung amo sina, wala nagali ako sang dapat nga kabalakan. Sorry kung ginaway ko dayon ikaw. Pauli mo na ako. Abi ko anay kung hindi ka anay gusto nga magpakita ako diri. May mga butang ka nga dapat nahibalaan. Bahin sa ano? Bahin sa utod mo. Oh, nga nakita mo na bala siya? Oh, anong unod sang brown envelope nga ini? Bukara, agud nga mahibalaan mo. Litrato? Kag si Benji ini Kag ginaagbayan niyang isa ka babayi nga kanawang ginadjaya nga manghod ko? Gusto. Kuha ini sa isa ka park. Kasweet sa ila, no? Sino ang babae nga ini? Sino pa? Kundi ang utod mo. Ano? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sunagid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Benji, nga yaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Paalam sa kahapon. Direksyon, Marnie Mungkal. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants.
Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kung pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk, for it really works When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawa. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawa. We'll sing my Makaibalo na magpangabayo si Silema. Apa, ano ba lang natabo sa akon? Saan yung matabo? Nga nagahigugma ako sang duha ka babae sang dungan. Silema, gusto ko nga ipabutyag sa imo nga ako nabatsyagan. Apang kinahanglan, takpan ko anang isa kaganaan. Kag ugaling ako magsulod sa isa naman kapertahan. Si Lima, subong na ang Paskwa. Kaghanda na ang tanan. Ang mga prutas, ara na sa lamesa. Kagang ulo sang litson, naplastar naman. Among matuod, Chay. Apang may kulang pang litson nga ina. Ha? Ay, ano ang kulang? Wala pa siya sang mansanas nga ginaom-om. Ay, amo matuod, no? Ati, butangan ta ina karon. Kagkatahom sa aton dekorasyon, ho? Salamat kay ginbuligan kita ni Chay Ason. Nagsiling siya gali, Chay. Ngadri siya mo sa ulog sang Paskwa. Kinahanglan, gid. Kay man, wala na siya sa pamilya, diri mo. Kinahanglan nga ari sa ato mapaligad sang Paskwa. Kag hagaron naton siya,
nga mag-upod sa aton nga pagsimba. Ate, sige nakahibalo ako nga malipay siya sina. Makuha anay ako sang kape, samtang nga nagahulat kita kay Ramel. Mangin magamu ayan ang trabaho sa factory. Karon nga patay na si Leonard Amador. Wala ayan sang buhaton si Ras. Karon nga wala nang ila amay. Suno sa kay Ramel, nagapaabot siya nga gamo ang tugahon ni Ras. Man si Ras, pareho man sang iya amay. Paano iya si Eman? Nagalaom siya nga siyang magulang, kag siyang mapalakat sang tanan. Hindi si Delia ang mapalakat sang ilang nga negosyo, tungod wala siya sang may nahibalaan. Siguro, ang makadesisyon ng sina, ang duha ka lalaki, si Iman kag si Ras. Paano iya si Hana? Si Hana, lamaron pa siya. Hindi siya makaintra sa butangay na. Dungan nga napatay, ang iya utod kag ang iya amay. Kag patod, wala pa siya makarecover. Anong masiling mo, Chay? Kung makikita ako sa iya. Ha? Wala ako maguna-una nga naisipan mong butangay na. Ang laom ko, wala kasing handom nga magpahilabot sa pamilya nga ina. Wala ko sang handom nga makighangop sa ila, Chay. Apang kung si Hana nagakinahanglan sa isa ka utod, at least may isa ka utod pa siya nga nabilin. Halos pareho lang ang amon edad Kag mahimo siya nga makapakighambal sa akon, sa bisan ano lang nga butang. Ara sa imo ang pagpamatud sina. Kuhan, nagsulod na sa akon kaisipan ang butang nga ina, Chay. Si Lima, wala na si Leonard Amador. Apang bisan wala na siya. Hindi madula sa akon kaisipan nga may katalagman gihapon nga magaabot sa imo sa pamilya nga ina. Ramil, buligan mo ako nga hatagas ang sorpresa si Chay Maura kag Chaason? Oo, buligan ko ikaw. Sorpresa na gid na. Itugyan sa ako ng tanan, kaya akong mahibalo. Salamat, Ramil. Dira ka na. Bah, ato na siya. Apang ano ba lang maayo ko nga buhaton? Agod nga mahatagan namon sa sorpresa si Mama. Kagamuman si Chaason. Excuse me, Ma'am Delia? Nagkakatulog ka na bala? Wala pa. Nagapahuway lang ako. Okay ka lang, ma'am? Aba, oo. Gindalaan ko ikaw sang pamahaw. Kag kung gusto mo na nga magpahuway, nahanda ko naman ang imo hulot. Wala pa ako sang gana nga magtulog, Patria. Ay, amo gali. Ay, ano ba lang nagakatabo sa kalibutan, man? Primero, ang akon anak. Kagdason, ang akon naman bana. Amugin man ang kabuhi, day Hindi naton mapaktan kung ano ang masunod nga matabo. Oy, Patria, nagapati ka ba lang nga si Isabel? Makabatas magpatay sang babae nga ato, kag sang iya bana. Do kabudlay matuod patihan, ma'am?
Na-miss ko na ginag-akon, anak. Ay, natural lang ina, ma'am. Pero ang bana ko, wala ko siya mahilawan. Oh, nga wala ka nagasabat. Hindi ka ba na magpati sa akong ginasiling, Patria? Ha? Ay, pasensya na, ma'am. Wala ako makabati. Malain siya nga tao. Malain siya. Ikaw kagang iban, nakabati sila. Sa adlaw kagabi, ginabuyayaw niya ako nga babae sa kali. Nga hindi dapat respetuhon. Ay, oo man. Nagapati ka ba lang nga matalaw ako, Patria? Pareho lang kita nga matalaw, ma'am. Pareho kita nga matalaw sa iban nga bahin sang aton pagpangabuhi. Nga wala ka magpamana, Patria? May bes nga nagpanumdom ako sadto, ma'am, nga magpamana ako. Ugaling wala madayon. Ay, pero ma'am, sa ano ka nakahibalo nga wala ako magpamana? Nabatyagan ko lang. Hindi bagay sa imo ang Miss Patria. Apang kung ano ba ang rason, wala na ako sang labot. Ang malahalon, nga gintrabaho mo ang trabaho nga ginhatag sa imo. Ang matuod, hindi ko mahibalaan ang akon buhaton kung wala ka diri sa panimalay ko, Patria. Oh, sino bala ina? Ay, anay ka, ma'am, ha? Kay buksan kong ganhaan. Wala ko sang gana nga magbaton sang bisita, subong. Ma'am? Isa ka babayi, ma'am. Ang iyang galan. Amo si Julina Halili ko, no? Oh, nakadumdum ako sa galan nga ina. Kung saan man ina, wala ako makadumdum. O sige, pasudla siya. Ate, sige, ma'am, Pwede ka na kuno nga makasulod. Salamat. Oh, magpungko ka. Magpungko ka sa atubang ko. Salamat. Kilala ko bala ikaw? Nagkitain na bala kita sang una? Nagkitain na bala kita sang medyo bata pa kita? Ano ba lang buhaton ko? Isugid ko ba lang si Silema? Anak sang ibana sa iban nga babae? Hindi ako maluyag nga madugangan pang kalisod niya. Kung sugiran ko siya. Nga ang bata nga to, anak sang ibana sa lain nga babae. Ay, mabutig ako. Isiling ko nga, nagapangita ako sang kaugalingon ko nga anak. Oh, ano pala kinahaglad mo sa akon? Kag nga ari ka diri? Sorry gid Mrs. Amador ha. Kwan, nagkari ako, kay ginapangita kong akon anak. Kag base kon mabuligan mo ako. Oh, kun amo, hindi ka isa sang babae sang akon bana? Aba, hindi, ma'am. Ano pala ginapangita mo? Isa ka bata nga babae nga ginipadako ko halin sa pagkabata. Amo gali.
Apang nakasiling ka, nga basi kung makabulig ako sa pagpangita sa iya? Saan ko masugid sa iyang matuod? Nakita ko nga ginanervyos siya. Nagahulat ako sang sabat mo. Kukuan, nagsala ako. Magpungko kaliwat. Wala na ng kuntani ako nagkanto diri. Kilala ko ikaw, Julina. Ha? Sorry. Wala ko sang handom nga magdugang sang kalisod mo. Magpungko kaliwat. Madamo kita sang dapat kahambalan. Ikaw, kagang utod mo nga si Leonard. Ikaw ang utod niya nga babae. Namit ko na ikaw sang una. Kadugay ka pa dahon. Sang ginkasal kami sang utod mo. Kag wala ko na ikaw makita paliwat. Siling ni Leonard. Kabudlay ko no sa imo ispilingon. Kag wala ako sang makuha sana sa imo. Amo inang ginsiling niya? Sang tion nga ato, nagapati ako sang tanan niya nga ginahambal sa akon. Apang tanan gali, isa kapag tabon kag kabutigan. Husto siya. Hindi kami magang panay nga duwa eh. Hindi siya mahapos palapitan. Kag wala na ako nang padayon pa sa magpalapit sa iya. Natala na nga magbulagay ang amon banas. Malain siya ga tawo. Manag-usar sang tawo. Kagayhan, nakahibalo kasi na. Wala na siya subong. Nadominar niya ako sang maayo. Nagkalisod ako. Tungod subong. Apang hindi bangod sa iya. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something of my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batinwan Nabay. Will sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtob isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho suno sa pagtuo. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. It's Christmas in the air. You can feel it everywhere. Ang aton Christmas countdown. Napulo na gilamang kadlaw kag Christmas na. 10 days before Christmas. Philippine Standard Time, 38 minutos na kaligad sa tag ng alas 11. Welcome sa palatuntunan bumbuanay sa Udto Pizza.
15 sa bulan sa Disyembre 2022. Sa mga nagasweldo 15-30, ti adlaw nyo ginini subong. December 15, no? Mangin masako naman ni karon dugay-dugay ang downtown area. Kay base ang iba niya, subong pala manghatag sa niya ilang 13th month pay. Kadungan sa paghatag sang sweldo sa subong nga adlaw, pitsa 15. Sige, pasadyaw na to ng Christmas. Hindi kinalanon maghanda sang madamo nga pagkaon, ang importante magtinilipon. Welcome sa palatuntunan Bumbuanay Saudto kag kita magapangalagad tubtub sa tagna nga 1:30 sa hapon. Upon sa gyapon sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones. Magapangalagad sa inyo kag pag-updan man kita sa ato ng mga Bombo reporters kag ato ng mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa kamay areas of responsibility. Gina-welcome nato natong matagpalamati sa bilog ng Western Visayas kag subuman sa ato ng matagpalamati sa bilog ng kalibutan nga pinagi sa atong website sa www.bomboradio.com kag pinagi man banwa sa ato na Bombo mobile app kay karon makita nga mabatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa aton balita lokal. Average nga 50 tubtob 75 ka mga individuals ang nagaparehistro sa tagsa kadlaw suno sa Commission on Elections Provincial Office. Negros Occidental kag syudad sa Bacolod nagapanguna sa may pinakadamo nga operasyon batok sa illegal nga droga. City Legal Office mayara sang nga payag angot sa demolisyon sa pila ka mga pamalay sa barangay Punta Taytay. Kag sa ato naman nagapanguna nga mga balita nasyonal, Office of the Vice President na mag-partner sa 50 tanan ka mga ospital kag dialysis centers para palapnagon pagid ang medical assistance program. Office samtang sa piyagabahin mga kabiyanan sa ato panguna nga mga balita international sa aton nga mga top stories of the day. Ang Estados Unidos nagtukod sang Space Force Command sa South Korea. Amo nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni pangalagad karon sa Huwebes edisyon sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. 41 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 11. This time mga kabyanan, magakuha na kita sa pila ka mga reports gikan sa aton nga field reporter. Unaw nato na ning report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Iring may kantanan sa data karon sa statistics nagapakita nga ang probinsya sa Negros Occidental kag Subungman, syudad sang Bacolod amo ang may pinakadamo nga anti-illegal drugs operation sa bugos nga Western Visayas. May interview si Bombo Gracelyn Lubaton sa kay Police Major Mary Grace Borillo, ang spokesperson sa Philippine National Police. Ibaluon naton banwa kung sa sining madamong operasyon anuman kadamo ang nagkala-recover nga mga drugs kag nagkala-dakpan nga mga drug personalities. Sa piyak nga linya, kuha naton ang report banwa. Samtang antes ang report ni Bombo Gracelyn Lubaton, gina-remind naton ang aton nga mga tagpalamati kag tagpalasakop sa 1-2 Panalo Part 21 na promo. Tabuan nyo pa ang paghahimo sa mga entries, kaya the more entries you send, the more chances of winning. May mga kadamo na sa mga kultura nato nagadinaog everyday, nagalawag kita sang tatlo ka mga winners. Kag dapat ang premyo kwaon na yon, hindi maglapaw sa 6 ka oras.
Kay kung maglapaw na sa anom ka oras, so ay na, hindi ka na makaangkon sa chance nga makuha ang premyo. Kay magabot kami liwat sa nga panibago nga winners, kag amo ang igabulos sa winner nga wala nakahingagaw kuha sang premyo sa sulod sang anom ka oras. So, kung nadamuon yung inyong entries, dako man ang inyong tsansa nga magadaog. Kag may mga drop boxes kita, hindi lamang diri sa istasyon sa Bumbo Radio, kundi sa mga nagkalain-lain nga mga kasyudaran kag kabanwahanan sa probinsya sa Negros Occidental. Sa sur kag na norte nga bahin sang aton nga probinsya. 38 minutos ang o kung 38 man ako niya man. 43 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 11. Diri sa ato na pagpangalagad sa panatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Kagakaroon banwa sa aton nga Christmas around the world. Magabisita naman kita sa Texas. Para hibaloon man natin kung paano sila mag-celebrate sa ilang Christmas dito sa Texas. Sa FIFA World Cup, daw hindi na natin makontak subong ang aton abyan nga Moroccan. Kay makuha kita sa iya sini nga pahayag sa ilang reaksyon. May kantanan sa pagkapirdi, kaginasa nga kagahon nga hampang sa nga Morocco kag subong man sa batok sa France. Sige, sa piya kalinya ko na report di Bumbo Gracelyn Lobaton. Bumbo Grace, please come in. Yes, Bombo Dan. So may ara kita sang report kung data as of December 12, Bombo Dan nga data sang illegal drugs within Region 6, no? So nagapanguna diri Bombo Dan ang Negros Occidental as usual, kag ang gapangaduwa amo ang syudad sang Bacolod. So, iniibang mo dan nga itong nga pagkuha sa data, no, ginakamusta kung ikumparar tabla sa naligad nga tuig, kung ano na ni ang development when it comes sa illegal nga droga. Kaya sige-sige, ato nga pakigbato, a pesar nga nanaog na ang ato nga presidente, no, si former president, si President Duterte. So, sa aton nga data subong ang Negros Occidental Police Judicial Office ang nagapanguna nga may ara sila sang operations conducted, no, sa halin sa January until December 12, 653 bombodan ka mga operations, kag ang arestado ara sa 797 ka mga personalidad, no. Ang shabu nga nagapugat or nakuha nila bombodan bali 11,473.33 grams, kag may ara man sila sa marijuana nga 2,128.69 grams, which is equivalent to DDB value nga 79,569,763,000 pesos or 79 more than 79 million siya bombodan, no. Amo na ang data sang Negros Occidental Police Provincial Office. Samtang nagapangaduwa ang Bacolod City Police Office nga may ara sang 434 sa mga operations na ginconduct sang halin sa January until now, and 535 ka mga arestado, no, nga mga personalidad sa illegal nga droga. Ang shabuara sa nagabugat sa 10,330.31 grams. Ang marijuana naman nyara sa 764 grams, no? So, amo man sa gihapon nagapaduwa ang Bacolod sa marijuana, kag ang total sini masobra sa 69 million pesos. So, sa naligad mo lang pa ito i-comparar sang naligad nga tuig, 2021, number 1 man sa gihapon ang Nokpo, no? May ara siya sang 599, pag i-compare ta, nagtaas ni Momodan ang ila sini nga operation sa ginconduct sini nga tuig. Kag sa arestado naman niya Momodan,
no, sa arrested may ara sang 797 subong nokpo, sa naligad 769. So nag-increase siya. Kag ang aton sining balor no sang illegal nga droga, dako sa subong na lapawan siya sa doble bala bumodan kay 30 million, sobra lang ang na-confiscate sa bilog nga tuig sa naligad sang 2021. Sa subong niya nakalabot lapit sa 80 million no ang sa nabahin sa Nokpo. So all in all bombodan ni ara sang total nga 197 million pesos masubra no ang na-recover sa bilog nga Region 6. So we highlight lang ni ang Nokpo ang BCPO kay dirigid sa aton no. So ang gapakita sinidri ang aton sini nga mga kapulisan bomodan diri sa bahin sang Negocentral kay dako ni nga area mo na siya ang number one factor mo, dako ang area ta diri compare sa iban nga mga provinces and cities. So amo na nga dako di ang aton nga confiscation kag mga arestado, pero dako pa rin nga contribution ang performance ng aton sini nga mga hepe kag mga kapulisan. So congratulations sa aton sini nga Region 6 no, Police Regional Office 6. Kumodan, namatian tabala si Police Major Mary Grace Borio, ang spokesperson sang Region 6. Atong data nga ginauyatan no, kung i-compare natin ang 2021 versus 2022 naton, makita natin diri nga Negros Occidental ang nagapanguna, ang may total sang operations conducted on illegal drugs nga sila tanan nga 653. Ginasundan ini sang ang aton nga Bacolod City Police Office na may ara 434. Kung sa mga arrested persons naman amuman Negros Occidental Province Yapon ang nagapanguna nga may ara 797 ka mga arrested persons. Kag nagapangaduwa man gyapon ang ating Bacolod City Police Office nga may ara nga 535 ka arrested persons on illegal drugs. Ano diri nga ang pinaka-ulihi or nakulihot sa aton nga region size? So kung basihan natin from January 2022 ini nga data to December 12, 2022 ang ginauyatan ko no. So makita natin nga ang pinakamagamay nga operations conducted is ang Antique Province nga may ara lang sang 11 na operations conducted, kag may 12 ka arestado sa illegal drugs. If you compare last year ma'am, kamusta? Kung may compare ta no, same period of last year, same nagapanguna gid ang aton nga Occidental Province nga may ara last year, same period may ara sila 599 ka operations conducted, with the total number of arrested nga may 769. And nagapangaduwa gyapon amo si BCPO nga may ara Bacolod City Police Office nga may 548 ka operations conducted, kag may arrested sila nga 704 ka bilog last year ina siya. So data ta ma'am, ang Negros Occidental kay di sila kapanguna subong nga tuig na kay tungod sila man Japon kapanguna, nadugangan bala ang ilang ano ma'am nga mga confiscations and apprehensions? Ay yes no, kung tanawon natin diri sa Shabu nato no, last year ang Negros Occidental may ara lang kung sa base ni sa grams ma'am ha, may ara kita nga 4,396.4. While this year may ara na sila nga 11,473.33 grams ang na-recovered nila sa Shabu. Kung sa marijuana naman natin tanawon, so last year, although hindi sila ang nanguna last year sa marijuana nga confiscation, may ara sila nga 1,273.83 grams nga marijuana nga na-confiscate, and compared to this year nga nagsaka, may ara sila subong 2,128.69 grams na marijuana nga na-confiscate sa ilang pag-conduct ng mga anti-illegal drug operations. Kung sa DDB value naman natin basihan last year, may ara total nga
30,163,665 ang Negros Occidental, while this year kay sila gyapon nagapanguna may ara nga 79,569,763 ang overall nga na-recover nilang illegal guns. So ma'am, ang sa last year 30 million sobra. Yes, 30.16 million. So, diri gali sa amon, ma'am, amo ang pinakadamo sang naga-engage siguro. Kay grabe ang operations. Kag isa pa, tungod siguro sa sa mga kapulisan diri, performance, ma'am. Isa na pala sa mga tanawon ka man siguro kay tungod ang Negros Island dako kaayo ang area, dako ang coverage, dako ang population. So kumbaga daw hindi taman siya ginsiling nga pwede ta siya i-compare sa other nga provinces kay damo amo na nahambal ko damo kita factors nga dapat i-consider. Pero kung basihan ka lang ning data nga ginauyatan ko, so Negros Occidental sa Subong ang nagapanguna sa aton nga mga operations sa illegal drugs. Okay, ma'am. So ma'am, anong mangin impact ni? Anong nalantaw sa Region 6 tungod sa nagdamo pagid ang kaladakpan kag ang volume sang shabu na nagdugang? Kung tanawon niya, kumbaga on the part of the police, this is a success. Kumbaga, this is a success. Kaya kung makita natin, mas damo ang na-recover natin sa subong nga tuig as compared to last year. Kumbaga, nabuhinan pa ang supply sang illegal drugs sa ating rehiyon. Kag kung makita natin, kadako gid sang na-confiscate natin ng illegal drugs sa subong nga tuig. So, para sa PNP, this is a good sign nga kumbaga ang atong tumuluyo nagabuylog gid sa atong kapulisan, nagasuporta gid kay tungod sila ang nagahatag information sa aton kung paano kita makadakop na sa subong sa mga dinagko na nga mga personalidad, dinagko na nga mga transaction tungod in sa aton mga tumuluyo nga sila na mismo ang nagahatag sa information. So, Bamodan, may lang niya kahit sa pagkandak nila sa operation sa nga tuig, wala sang patay during the operation. While sa brigade, mayroon sang 3 nga napatay. Grace. Ano ang implication sidi kay madamo kita bakas ang operation naton diri or damo gid sa mga adoy diri sa Negros kag Bacolod? So siguro mo dan bali nina plus minus kahit kung ikumpara ang data ang na-record lang sa legal 87 million plus so buong 197 siguro dagdamo ang mga nag-engage while dagdamo nagapaspas pag ang mga kapulisan kahit sobra sa doble ang ila sining na-confiscate. Amo gani man so nagdubli ang kabakas or nagdamo lang man sa gyapon ang imbis to gani nga pinsan nato naghaganhagan na dito pa kang nagdamo subong. Amo gani kahit ang aton sining probinsya kag syudad madamo sang malutsan siguro Bamodan parang takabalo base ang mga something is fishy so sige lang sige man kumbo Grace at least nga tuturon kag sincero blang nga kampanya kag dira na matapna siguro illegal drugs kay ang kampanya tos naglikad grabe naging kanito. Why na amo na blang duha ka klase blang nga pangaluyag kuno ipagi sa santong dasalan or santong paspasan. Ti ang ining illegal drugs ni ginpagi taman ni sa santong dasalan daw ay man ginpagi man sa santong paspasan daw ay man gyapon. Amo tulanong nga pamaagi ang imuon naton nga para matapna ni. Isa lang gid sa ginalantaw ko yang para matapna ning drugs. Hindi ang drug pusher dakpon ang drug-addict. Kaya kung wala na ubos na dako pa mga drug-addict, sino pa yung baligyan sa drug pusher? Yes, tiyan mo naman Yes, insakto din na. Kag I would like to commend Bamodan, the Silay City Police Station. Kay wala gid may nakabit sa ila diri sa aton sa Negros Occidental. In one day, they have more than 8 kilograms nga na-confiscate. Yes, tari sundon sang iban pagid. Kay depende man sa command mo kisa. Okay. Depende man sa nagapamuno mo. Kung napisan ang nagapamuno, ti ang mga sumulunod diyan mapisan man. Yes, insakto. Kung mabaya ka da,
masunod mo lang ng imo nga mga sumulunod. Oo. Yes. Sige. So, mamadan, namin ang imo punto ha, nga tani pangdakpon ang mga naga-suyop or Okay. ano gid siya. Kay tanan-tanan nga pagi ginatistingan tanay. Sa unang mga nagliligad nga mga presidente, ano bala ang slogan bala sa aton nga gobyerno para sa paggatap na sang sa illegal drugs? Ang hambal, save the user, jail the pusher. Isalbarunta ang user, iprisuntang pusher. Tidaway man to madinalagon kay ala damo man to mga pusher na nagkala jail. Tigaling kay damo lang gyapon sang user. Kay gimpang save na to ng mga user. Pero kung dunganon tani pang lupot sa prison ng mga pusher kay user, tanawon tabi kun sino pa yang magpangisog magsuyop da kay madakpan nga nagsuyop kag nag-positive ka sa drug test, ilupot ka sa prison, ubos ang mga drug addict di may manegosyo pa yan sang illegal drugs kun way na sa manugbakal. Isa pati kung madakpan gid mo nang pagka-piso nila bumudan mo. So Masar pa may mga alligators nga may ginapamatay, no, kay naga-engage. Wala pong kandok ang iban. Kaya siguro, kandok pa kita. Wala man to nagitito. Kaya naghambal gani nga ang ginapamatay to, kakumpetensya. Amo gani. lang. Plus, pagit subong, nagguba pagit ang alan sang PDEA kay ang PDEA man mismo, mga ahinti nila, kag ang pinuno nila tong sa Luzon lang. Amo man na nagpamaligya sang drugs gina-recycle. Tituod giling report nga gina-recycle Bumbo Grace ang mga ginpang-confiscate nila nga madruga. Yes, partly bambadan na to na kahit na dakpan na to ang kepegid mismo. So kahuluya no sa part sang atong mga otoridad nga sila pa mismo ang ma-engage na dira. Sige. Yes, Commodore, naman ang report nga ni Grant Tatol ni si Bumbo Grace na nabaton para sumansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod basta radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Gracelyn Lubaton. Ti amo ni ang sitwasyon sa illegal drugs kag ang drug addiction, drug problem sa pungsod Pilipinas. Ti paano matapna na yabi karon kay sa Subongo, nadagtaan naman ang ngalan sa PDEA. Imagine nyo na nag-drug bypass operation, naging bypass ang PDEA mismo. Ang PDEA nga nag-drug bypass, amo man gin bypass operation sang pulis. Di ka sinabi. Sa nagliligat to, may mga pulis man nga gin-drug bypass sang PDEA, isubong PDEA naman gin-drug bypass. Di kamukha mo lang. Way mo kayo magsiling gin-generalize ko nga tanan-tanan na gid. Pero ti araw nagagwa ang ebidensya ho, kitang-kitang ebidensya. Nagapanago ang inyong ulo, gagwa buli nyo. Ti paano ta matap na nga illegal drugs? Save the user lang kita pirme, jail the pusher. Ipamprisuhon ang user. Tanan user kag pusher, ipamprisuhon para niya matap na ang illegal drugs. Sa ato nga pagbalik banwa, mangin kaupo nato ang Bumbo News Center para sa ato nga Bumbo Network News. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Magandang tanghali Pilipinas! Sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bumbo Network News Noontime Edition, 15 ng Disyembre 2022, araw ng Huwebes. 10 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, paanukala ng Pilipinas na pagpapalakas ng regional team-up sa pagitan ng Asia-Pacific at European Union pinaboran ng European Council. Pagkamatay ng high-profile inmate na tumistigo noon laban kay dating Senator Leila de Lima na si JB Sebastian na sinasabing tinamaan ng COVID-19, may lapses din. At Special Investigation Task Group binuo ng Philippine National Police para imbestigahan yung pagkakasangkot ng ilang pulis sa illegal na droga. Sa ating international news naman, itong bansang Peru nagdeklara ng state of emergency habang nananatili sa bilangguan ang napatalsik nilang Pangulo.
Sa ating balitang palakasan, National Basketball Association na NBA defending champion na Golden State Warriors sa pinauwing luhaan ng Indiana Pacers. Stephen Curry nakapagtala naman ng season high na 38 points. Sa ating entertainment news, itong Filipino film actress na si Dolly De Leon kasama sa first time na nominado sa Golden Globe Awards at ang aktor na si Vong Navarro muling nakasama ang kanyang grupo na Street Boys sa isang reunion. At ngayon sa ating mga detalye. Sinangayunan ng European Council President na si Charles Michel ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na kailangang mangibabaw ang regional actions ng Asia at European Union pati na ang team up ng dalawang regional body sa mga usapin sa kanilang mga nasasakupan. Partikular na ang trade agreement at yung trabaho para sa milyon-milyong mga manggagawa. Naniniwala ang European Council President na makakabalik ang magkakaroon ng mas matibay na ugnayan ng dalawa na panig kaugnay pa rin ng pagpapalago ng kalakalan kung direkta at tuloy-tuloy umano ang magiging kooperasyon. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni European Council President Charles Michel. EU is ASEAN's second largest foreign investor and third largest trading partner. Together, we represent over 1 billion people in 37 countries. The strong belief that global challenges can only be addressed by working together. And today's meeting is also an opportunity to boost our cooperation for greater prosperity. And one way to do that is through trade. Trade is a powerful engine for growth and for creating closer ties between our regions. Our trade agreements with Vietnam and Singapore are a good example. And we are working on trade agreements with other countries in the region. Bahagi ng pahayag ng European Council President na si Charles Michel. Samantala, dito muna tayo sa mga balita sa Pilipinas. Ang pagkamatay ng high-profile inmate na tumistigo ho noon. At laban dito kay dating Senador Leila de Lima, ito yung si JB Sebastian, may mga question din ukol dun sa kanyang pagkamatay. Alamin natin ang update mula kay Bombo Gerald Ulep. Bago yan na Bombo Dennis, tuloy-tuloy na yung pakikipag-ugnayan naman ng Department of or itong Bureau of Corrections sa National Bureau of Investigation kaugnay dito sa ipinasa nilang salaysay sa pagkamatay ng mga high-profile inmates. Ayon kay retired Armed Forces of the Philippines Chief at itong Bureau of Corrections Officer in Charge Gregorio Catapang Jr., binigyan na raw nila ng lead itong NBI or National Bureau of Investigation kaugnay ng pagkamatay ng mga inmate. Una rito, ibinunyag ng isang inmate nga ng New Bilibid Prison na ilan sa mga high-profile inmates na namatay sa National Penitentiary ay hindi naman namatay sa sakit, kundi sila ay pinatay. Sinabi ng inmate na si Rodel Tiaga na saksihan daw nito mismo ang pagpatay sa drug lord na si Eugene Chua sa tinawag nilang Site Hari na siyang designated quarantine facility sa loob ng pambansang piitan para sa mga inmate na nagpositibo sa COVID-19. Base sa medical certificate, namatay si Chua ng cardiopulmonary arrest dahil sa COVID-19 noong Hunyo 2 taong 2020. Anya nilagyan daw ng plastic bag itong ulo ng biktima at hinila ito ng dalawang katao at hanggang nawala na ito ng malay. Sinabi rin ni Tiaga na hiniling ng isang frontliner sa kanya na hugasan itong naturang plastic bag na ginamit para patayin itong si Chua. Kaugnay niyan, itong idinagdag ni Katapang na maging itong pagkamatay ng high-profile inmate na si JB Sebastian ay nakitaan din umano ng lapses. Narito ang pahayag ni Bureau of Corrections Officer in Charge Gregorio Catapang Jr. Kahapon po, nagpunta ako doon sa Site Hari at kinausap ko din yung mga tao doon. Ay nahinala naman ngayon na findings. Si JB Sebastian, hindi naman pala namatay doon sa Site Hari. Doon po siya namatay sa may eskwelahan, yung University of Perpetual Health School. Hindi po siya sa hospital namatay. Katabi po ng hospital, yung eskwelahan na tinatawag namin na Perpetual Health. Kaya nga po pinaimbestigahan din namin kung bakit hindi siya namatay doon sa ospital. Baka ibang kwento yung pagkamatay niya. So yun po ang iniimbestigahan namin.
Kung maalala, si Sebastian ay namatay noong taong 2020 at base dito sa kopya ng isang death certificate, nakasaad na acute myocardial infarction o atake sa puso at COVID-19 bilang other significant condition ang sanhi ng pagkamatay ni Sebastian. Sa edad na 40, binawian umano ng buhay ang inmate noong July 18, 2020 sa New Bilibid Prison Hospital sa Muntinlupa City. Ang ulat nito ay kinumpirma naman ng isang opisyal mula sa Panchon de Dasmariñas sa Cavite kung saan daw na-cremate naman ang labi ng high-profile drug convict. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 6 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Abangan humamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation sa ating sports news. Matindi rin yung mainit din yung laban sa National Basketball Association habang tayo nakaabang din sa mga update dun sa FIFA World Cup 2022. Sa iba pang balita, ibinunyag ng Department of the Interior and Local Government o DILG na may kabuang 352 local government units ang tatanggap ng halos 2 billion pesos para pondohan ang kani-kanilang development projects. Sa isang pahayag, sinabi ng ahensya na ang 1.9 billion pesos na ipapamahagi sa mga local government units na binubuo ng 18 lalawigan, 60 lungsod at 274 na munisipalidad na bahagi at maaaring manalo sa 2022 Seal of Good Local Governance o SGLG. Ang bawat panalong lalawigan ay tatanggap ng 9.5 million pesos habang ang mga lungsod at bayan ay makakakuha naman ng 7 million at 5 million pesos. Kung matatandaan, pinagtibay noong taong 2019 at ipinatupad sa unang pagkakataon sa taong ito na kung saan pinaghihigpitan ng Seal of Good Local Governance o SGLG law ang paggamit ng mga pondo para sa mga lokal na proyektong sumusuporta sa pambansang layunin at madiskarteng mga layunin. Una na rito, pinuri ni Department of the Interior Local Government Secretary Benjamin Benhur Abalos Jr. ang mga local government units na nakapasa sa pamantayan ng SGLG sa kabila ng mga hamon sa dulot o nadulot ng pandemya ng COVID-19. SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and plastic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot or ice. Oh my. Large coffee and bunwich. 140. Just Dunkin' yan, hot or ice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Special Investigation Task Group binuraw ng Philippine National Police para imbestigahan yung pagkakasangkot ng ilang pulis sa illegal na droga. May ulat si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Dennis o Bombo Eliza, bumuo na ng Special Investigation Task Group ang Philippine National Police para nga yan imbestigahan ang pagkakadawit ng ilang mga pulis pagdating sa usapin ng illegal na droga. Ito ngayon matapos na maaresto ng mga operatibang ilan sa kanila mismo mga kabaro na dawit sa kaso na ipinagbabawal na gamot dahilan para sabihin pa ng isang mambabatas na bumalik na raw muli ang tinatawag ng Ninja Cops sa hanay ng kapulisan. Bagay na kasalukuyan ng kino-coordinate ng pambansang pulisya sa nasabing mambabatas. Kung maalala, isa ang active intelligence officer na si PNP Drug Enforcement Group na si Master Sergeant Rodolfo Mayo Jr. kasama ang 2 pang suspect sa mga naaresto ng mga otoridad na nakuhanan pa ng mahigit 990 kilos ng shabu na may katumbas na halaga na 6.7 billion pesos. Sa isang pahayag, sinabi ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Rodrigo Maranan na layon ng investigation task group na ito na masisinang himayin ang mga impormasyon na kanilang nakalap ukol sa nasabing usapin. Aniya, kabilang na rito ang pagbubusisi ng pulisya sa investigasyon kung papaano ba nasangkot si Mayo at mga kasamahan nito sa naturang kaso. Dagdag pa ni Maranan, sa ngayon ay may ilang pulis na rin anyang inalis si PNP Chief Azurin sa Drug Enforcement Group upang nakasalukuyan ng subject na rin na sa ginagawa nilang investigasyon sa nasabing kaso. Kaganyan narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Rodrigo Maranan.
Nag-create po ang ating Chief PNP ng SITG na siyang bumubusisi, siya ang talagang masinsin na humihimay ng mga impormasyon para malaman ang punot dulo ng pagkakasangkot ni Sergeant Mayo dyan sa 990 kilos na yan at maisa-isa yung mga kanyang kasamahan at may kinalaman dyan sa 990 kilos. Sa akin pong pagkaalam, ay meron na pong mga ilang pulis ang nirelieve po ng ating Chief PNP dyan sa Drug Enforcement Group. Sila po ay subject na ng investigation ngayon. Hintayin po natin yung resulta ng pag-iimbestiga na ginagawa ng Special Investigation Task Group at alam ko sa lalong madaling panahon lalabas na yung kanilang comprehensive report at yun po ay agad naming iuulat sa inyo. Yan ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Rodrigo Maranan. Kung maalala, una na rito ay nagpahayag na rin ng buong suporta si PNP Chief Azurin hinggil nga sa kampanya ng pamahalaan kontra illegal na droga kung saan binanggit niya na handa rin siyang hindi siya mag-aatubili na tanggalin ang mga pulis na hindi nakikisama o hindi nagpapasakop sa naturang layunin ng pamahalaan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Naghatid na po yan sa atin sa oras na 12 minutos na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa karagdagan pang mga balita, nabawasan na ang umaaligid na Chinese militia vessels sa West Philippine Sea, subalit may ilan pa rin na kumpulan, partikular na sa bahagi ng Iroquois Reef at Sabina Shoal, malapit sa Palawan, ayon yan sa Western Command of the Armed Forces of the Philippines. Sa kabila nito, ayon sa Westcom, palagi nilang pinagsasabihan ang mga Chinese vessels na nasa loob sila ng exclusive economic zone ng Pilipinas, bagamat hindi sila nakakatanggap ng tugon mula sa Chinese militia. Nauna nang kinumpirma ng Westcom na ang naobserbahang kumpulan ng ilang Chinese vessels sa West Philippine Sea ilang linggo matapos ang napaulat na insidente sa May Pag-asa Island sa pagitan ng Philippine Navy at the Chinese Coast Guard kung saan na-recover ang isang metal debris. Sa panig naman ng Department of National Defense, sinabi ni Officer in Charge Senior Undersecretary Jose Faustino Jr. na magsasagawa sila ng patuloy na maritime at aerial surveillance sa nasabing lugar. Ang Iroquois Reef ay malapit sa Ayungin Shoal kung saan nakabase ang BRP Sierra Madre. Ang nakitang kumpulan ng mga Chinese vessels ay malapit sa Reed Bank kung saan mayroong service contracts ang Pilipinas para sa oil at gas exploration. Muna tayo ng update dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso dahil yung panukalang Mandatory National Citizens Service Training Program sumalang na ho ito sa plenary deliberation. At may mga update tayo mula kay Bombo Annalise Soberano. Sumalang na nga sa plenary deliberation sa Kamara ang House Bill 6687 o Mandatory National Citizen Service Training o NCST program. Sa nasabing programa, lahat ng mag-aaral na kumukuha ng degree course sa public at private higher education institution at 2-year TVET courses sa mga textbook institution ay required na sumailalim sa NCST. Sa ilalim ng panukala, magiging mandatory ang Citizens Training Service Program na kukunin ng 2 taon habang magiging optional Reserve Officers Training Corps na kukunin sa loob ng 4 na taon. Bubuo rin ang special program bilang alternatibo para sa mga estudyante na may espesyal na pangangailangan, gayon din para sa mga foreign students. Ang mga estudyanteng magtatapos sa programa ay bibigyan ng National Service Reservist Serial Number at otomatikong mapapabilang sa Reserve Corps ng Armed Forces of the Philippines, habang karagdagang libreng hospitalization, gamot at medical care ang ibibigay sa mga papasok sa ROTC. Pakinggan natin ang sponsorship speech ni Baguio City Representative Mark Go. Undergrad degree programs in HCIs who have expressed interest or shown potential to be officers of the Armed Forces of the Philippines, regular and or reserve force. The curriculum of the optional ROTC program shall be designed by the DND and the Commission on Higher Education and be administered by the Armed Forces of the Philippines to train volunteer tertiary education students to be officers of the regular and reserve force of the Armed Forces of the Philippines.
It shall be designed in such a way that graduates of the 4-year ROTC program shall be capable of immediate deployment as commissioned officers of the Armed Forces of the Philippines immediately after graduation from ROTC, even as they continue with the baccalaureate degree program. The ROTC program of instruction shall include advanced military subjects and courses, practical exercises and field exercises necessary and appropriate for an entry-level officer commission in the Armed Forces of the Ang pahayag ni Representative Mark Go, ang principal author ng House Bill 6687. Walang kamera. Yes, Bombo Dennis. Oo. Busy pa rin pala yung mga mambabatas. Kailan ba ang huling session day para dito sa holiday break ng ating Kongreso? Alam mo, Bombo Dennis, ngayong araw ang huling araw din ng kanilang session, regular session. So ito yung ang araw na ito ay exciting din, Bombo Dennis, dahil pagbubutuhan na ng mga miyembro ng Kamara ang itong panukalang Maharlika Investment Fund. Magsisimula ang regular session mamayang 2:00 ng hapon at inaasahan na dadalo dito si Speaker Martin Romualdez. So aabangan natin, Bombo Dennis, dahil maraming mga mambabatas ang nagsuporta dito sa Maharlika Investment Fund. So kahit nga, sabi nga ni Speaker Martin Romualdez na kahit may number sila, 251 lawmakers ang sumusuporta sa nasabing panukala, kanila pa rin ipinapaubaya kay Pangulong Bongbong Marcos kung ito ay isertipika niyang urgent, itong panukalang Maharlika Investment Fund. So mamaya, Bombo Dennis, aabangan natin ito at ito nga yung botohan talaga para nga sa pagpasa nitong Maharlika Investment Fund sa second reading. So mula dito sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Karagdagan pang mga balita, nagpaplano ang Commission on Elections o COMELEC na magtatag ng satellite prison registration ayon yan kay Bureau of Jail Management and Penology spokesperson Jail Superintendent Xavier Solda. Noong Setyembre, pinahintulutan ng Korte Suprema ang mga kwalipikadong taong pinagkaitan ng kalayaan o mga PDLs na magparehistro at bumoto. Ani Solda, doon sa recent guidelines ng Commission on Elections, mag-e-establish kasi ng mga special satellite registration centers sa mga jail facilities at ang COMELEC mismo umano ang pupunta sa mga pasilidad ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP para isagawa ang special registration. Gayunpaman mga kabuambo at Kastar Nation, binanggit ni Solda na ang komisyon ay nalulula sa kasalukuyang trabaho nito dahil mas maraming Pilipino ang nagtatangkang magparehistro para bumoto sa mga tanggapan ng Commission on Elections. Una na rito, kamakailan ay pinayagan ng Bureau of Jail Management and Penology ang mga pisikal na pagbisitang muli pagkatapos ng 2 taon na kung saan dapat sundin ng mga bumibisita ang mga alituntunin na itinakda ng mga pasilidad, kabilang ang paunang pakikipag-ugnayan sa mga tauhan ng kulungan at mga pagbabakuna ng COVID-19 o ang negatibong resulta ng RT-PCR at antigen test. Oras natin sa buong kapuluan, 19 na minuto na makalipas ang 12:00 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa iba pang mga balita, itong ilang mga mambabatas na nanawagan sa Philippine National Police at Philippine Amusement and Gaming Corporations o PAGCOR na agaran ng kumilos upang ihinto ang anumang insidente ng krimen na may kaugnayan sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan kay Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Aliza, nananawagan si Senate Majority Leader Joel Villanueva sa kanyang mga kasamahan ng Philippine National Police at ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR na agarang kumilos upang ihinto ang anumang mga insidente ng krimen na may kaugnayan sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO dito sa bansa.
Sa plenary session, inihayag ni Villanueva na ang isyong ito ay nagpapatuloy mula pa noong pang-18th Congress ng paglaki ng Philippine offshore gaming operators at ang pagtaas ng kriminalidad, kabilang ang prostitution at ang tumaas na banta ng money laundering ay dapat na raw nabigyang focus at tuldukan ng malaking problema na ito. Anya, sana kumilos na raw agad at huwag nang hintayin pa na maranasan o madamay pa ang sarili o ang kanya-kanyang pamilya. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Senate Majority Leader Joel Villanueva. We have been looking in this particular issue of POGO for quite a long time. Ang Department of Finance sinasabi hindi naman po importante itong binibigay ng POGO sa atin. Bagkus, Mr. President, napakaklaro na dala-dala nito itong prostitution, money laundering, kidnapping, criminalities, etc. Kaya I hope and pray, Mr. President, that we will do our part as representatives of the people and voice of the people as we move forward in protecting our not just the morals of the society but even the lives of our kababayan. Yan ang bahagi ng payag ni Senate Majority Leader Joel Villanueva. Patuloy ang panawagan ni Senator Villanueva sa mga alagad ng batas na patuloy na umunang mag-imbestiga at maging alerto pagdating sa mga krimen na may kinalaman pa rin yan sa Philippine offshore gaming operators. Isiniwalat din ni Villanueva na wala raw umanong datos ang PAGCOR sa mga manggagawa at operasyon ng POGO na kung saan ay dapat din daw itong aksyonan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Inihayag ng Korte Suprema ng mga bagong aplikante para sa 2023 bar exams ay maaari na daw makapagsumiti ng kanilang mga application form mula January 8 hanggang April 30 sa susunod na taon. Ayon kay Associate Justice Ramon Paul Hernando, 2023 bar exams chairperson, ang mga naunang kumuha at nag-refresh naman ay maaaring magsumiti ng kanilang dokumento mula Mayo 1 ng susunod na taon hanggang Hulyo 8 ng nasabi ring taon. Kung maalala mga kabombo, naglabas na ang Korte Suprema ng pahayag ng 2023 bar examination ay muling gagawing computerized at localized doon sa mga lugar bilang yung mga araw ay bawas na rin mula sa 4 hanggang 3 set na lamang sa mas maagang petsa. Ang digitalization at localization ng pagsusulit ay pinatupad bilang bahagi nga ng mga protocol sa kaligtasan at mga paghihigpit sa travel restrictions dahil nga sa COVID-19. Nauna na rito bilang mga araw ng pagsusulit ay kanilang binawasan mula sa 4 at ginawang 3 na lamang noong Setyembre 17, 20 at 24 at ganun din ang mangyayari sa susunod na taon. Mariing inihayag ni dating Land Transportation Office Chief Teofilo Guadis III na handa siyang harapin ang mga hamon na hatid ng kanyang bagong posisyon bilang chairman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Itinalaga si Guadis bilang chairman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ni Pangulong Marcos na kung saan pinasalamatan din niya ito sa pagbibigay sa kanya ng pagkakataong muling magsilbi sa bansa, partikular na sa road transport sector. Dagdag pa dito, nilagdaan ni Pangulong Marcos ang appointment paper para kay Guadis noong December 9. Pinalitan siya ni Assistant Secretary Jose Arturo Togade noong nakaraang buwan bilang LTO Chief at hinirang na Assistant Secretary para sa Road Transport and Infrastructure sa ilalim ng Department of Transportation o DOTR. Una na rito, matagal-tagal na din umunong walang chairperson ang LTFRB na mangunguna at mamamahala sa mga ginagampanan ng ahensya para sa ating bansa. Maayos ang inisyal na pagtaya ng pamunuan ng Bureau of Jail Management and Penology doon sa muling pagpapatupad nila ng face-to-face o person in visitation doon sa mga bilanggo. Ito kasi ang nakikita na paraan upang ma-normalize na uli ang sitwasyon kahit sa mga piitan upang makita rin sila ng kanilang mga mahal sa buhay. Para sa mga kulungan na masikip, sinabi ni Solda na magpapatupad sila ng adjustment sa mga bilang ng mga bibisita lamang sa mga preso. Ayon kay Solda, 25% ng total jail population ang pwedeng makapagdalaw muna dahil hindi lang health concern ang kanilang iniisip kundi pati na yung issue ng security concern sa naturang mga pasilidad. Bombo International News.
Sa ating international news, nagdeklara ang Peru ng isang nationwide state of emergency sa gitna ng marahas na protesta laban sa pagpapatalsik kay dating Presidente Pedro Castillo na ikinasawi ng 7 tao. Ang anunsyo ay ginawa habang ang isang hukom ay nag-utos kay Castillo na manatili sa bilangguan sa mga singil ng rebelyon at pagsasabwatan para sa isa pang 48 hours bago sa pagdinig ng kanyang pagpapalaya. Ang pag-aresto kay Castillo noong nakaraang linggo matapos niyang subukang buwagin ang Kongreso at pamumuno sa pamagitan ng dekreto ay nagbunsod ng mga araw ng mga protesta sa buong bansa na mabilis na umabot naman sa mga karahasan. Inihayag ni Defense Minister Alberto Otarola ang bagong 30 days na state of emergency dahil sa mga gawa ng paninira at karahasan, mga hadlang sa kalsada dahil sa nasabing protesta. Sinabi niya na ang panukala ay nasasangkot ng pagkasuspende ng kalayaan at paggalaw at pagpupulong at maaari ring isama ang isang curfew sa gabi. Ang bagong Pangulo na si Dina Boluarte ay muling kumilos upang mabawasan ang mga tensyon sa pamamagitan ng panawagan na isulong ang halalan sa pagkakataong ito hanggang December 2023. Sa iba pang international news, target ng World Health Organization o WHO na mawakasan na ang public health emergencies ng COVID-19 at monkeypox sa susunod na taon. Kasabay na rin ang pagtatapos ng tinatawag na most dangerous phase ng nasabing diseases. Ayon kay World Health Organization Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus na ang pangunahing aral na natutunan mula sa COVID-19 pandemic ay ang agarang pagtugon ng mga bansa sa bilang pagsibol ng mga outbreaks. Pagdating sa COVID-19, anya, ang lingguhang death toll ay katumbas ng 1/5 na naitala noong nakalipas na taon. Noong nakalipas na linggo, anya, nasa 10,000 pasyente na dinapuan ng COVID-19 ang nasawi. Kaya't umaasa ang World Health Organization na hindi magiging global health emergency ang COVID-19 sa susunod na taon. Kaugnay nito mga kabombo, nakatakdang talakayin ng World Health Organization Emergency Committee ang magiging epekto kung sakali ng pagtatapos na ng emergency phase ng mga diseases sa Enero sa susunod na taon. Subalit inihayag ng World Health Chief na mananatili pa rin ang virus at kailangang lahat ng mga bansa ay matutunan kung paano ito pangasiwaan, gayon din ang iba pang respiratory illnesses. Sa monkeypox naman, nakitaan na bumaba ang naitalang lingguhang kaso nito sa mahigit na 90% simula nang ideklara itong public health emergencies of international concern noong Hulyo. Bombo Sports News. Dito muna mga kabombo, mga ka-Star Nation. Tayo'y tututok din dito sa National Basketball Association dahil yung defending champion na Golden State Warriors ay pinauwi raw luhaan ng Indiana Pacers. Alamin natin ang mga pag-uulat na yan ni Bombo Victor Liantino. Pinadapa nga ng Indiana Pacers ang National Basketball Association defending champion na Golden State Warriors sa score na 119-125 sa katatapos pa lamang laban ngayong araw. Sa pagisimula ng laban ay umiscore kaagad ang star player na si Stephen Curry para sa Warriors at sinundan kaagad ito ng 3-point shot ng 25-year-old na si Dante DiVincenzo. Gayunpaman ay lumamang pa rin ang Pacer sa una at pangalawang quarter ng game dahilan upang mapako ang score sa 47-28. Samantala, tila hindi naman nagustuhan ng Warriors ang pangunguna ng Pacers kaya't naging agresibo ito pagdating ng third quarter. Tabla naman ang naging resulta sa fourth quarter ng laro sa parehong score na 32. Nagpaulan ng kabuang season high 38 points, 7 rebounds at 7 assists si Stephen Curry habang nasayang naman ang ambag na puntos ng 22-year-old point guard player na si Tyrese Haliburton na umabot sana sa 29 points at 6 assists. Sa latest ranking rin ng Western Conference ay nananatiling nasa ika-10 pwesto ang Golden State Warriors habang nasa ika-7 pwesto naman ang Indiana Pacers sa Eastern Conference standings ng National Basketball Association. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News.
May kababayan ho tayo na kasama dun sa first time na nominated dyan sa Golden Globe Awards. At update din tayo mga kabombo dun sa reunion ng grupo nitong si Vong Navarro, yung Street Boys. Dahil ho nagkita-kita sila, alamin natin ang mga update hinggil ho dyan sa ulat ni Bombo Chill Emprido. Yes, mga kabombo ka Star Nation ng aktres na si Dolly De Leon at ilang mga Hollywood singer at actress kasama sa first time na nominado sa Golden Globe Awards at kasama nga sila sa nominado sa unang pagkakataon sa Philippine Film Actress. At ito nga, sa mahigit 41 performers, hindi nagpatinag ang film actress kahit pakasabayan ng ilang mga Hollywood actresses at singer sa mga nominado. Una rito, nagbigay na ng pasasalamat ang actress sa Hollywood Foreign Press Association para sa kanyang nominasyon bilang Best Supporting Actress sa 80th Golden Globe. Matatandaan na si De Leon ay naging isang international sensation mula sa kanyang pagganap sa dark comedy ni Ruben Östlund na Triangle of Sadness na nanalo sa Cannes Film Fest Palme d'Or Best Film noong buwan ng Mayo. Ang Golden Globes na ibibigay sa January 2023 ay itinuturing na precursor ng mga nominasyon sa Oscar Awards at isa rin na si De Leon sa mga nangungunang contender sa kanyang kategorya. May posibilidad rin na siya ang maging kauna-unahang Pinay na nominado bilang Best Supporting Actress sa Oscars. Samantala mga kabombo ka Star Nation, nagsama-samang muli ang miyembro ng Street Boys, kabilang na nga ang comedian actor na si Vong Navarro, isang linggo matapos ang paglaya at makapagpiyansa sa kaso na kinahaharap nito. Ibinahagi ng Street Boys ang larawan kasama ang kanyang mga kaibigan na sina Jong Hilario, Chris Cruz, Joey Andres, Spencer Reyes at Maynard Marcelano. Ang picture ng Street Boys ang unang larawan na lumabas sa publiko matapos makalaya mula sa Taguig City Jail sa piyansa ang aktor noong December 6. Matatandaan na 2 buwan rin nakakulong sa National Bureau of Investigation ng aktora at mahigit 2 linggo sa Taguig City Jail bago pinagbigyan ng korte ang kanyang petisyon na makapagpiyansa. Lubos naman ang saya ng pamilya ng aktor dahil na rin sa makakasama nila ito ngayong papalapit na Kapaskuhan. Ayan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa Entertainment News. Ito si Bombo Chill Emprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, ang Pasko doon sa Malaysia ay parang Pasko dito sa Pilipinas. Ang pagkakaroon ng inihaw o pritong manok ay ang pinakasikat nilang hinahain sa hapag para sa bisperas ng Pasko. Sikat din sa kanila ang pagbibigay ng mga regalo at pera na nakalagay sa pulang sobre o ang tinatawag na mga angpaws. Mga kabombo at ka-Star Nation, 10 days to go na lang bago ang araw ng Pasko. At yan ang kalipunan ng mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Inyo naman yan ang Bombo News Center para sa ito na Bombo Network News. 35 minutos sa kiligad sa tagnang alas 12. Magabalik banwa ang ining panatuntunan pagkaligad lamang sa pinakaimportante nga mga panumdom. Standby! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagitla. Pabalik na mga kabiyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbuanay. So to this time, antes na ito balikan ang pinakama reports gikan sa ato ng mga field reporters. Diri kita na sa awarding sang duha ka mga winners, winner 1 and winner number 2 sa aton nga 1-2 panalo part 21 promo. Sa piya kalinya, sino nga tutukaron si Bumbo Dennis Rubica. Okay, parang matag na timprano pa ang pamaskwa sa ato ng mga lucky winners. No? Iniiya ang pamaskwa nga ini, banwa, bunga ini sang kapisan sang aton nga mga tagpalasakop sa paghimo sa mga entries kag paghulog sang ilang mga entries sa mga drop boxes sang Bumbo Radio sa pagpasakop sa siling 1-2 panalo part 21 promo. Sa piya kalinya, okay, chikero na ito nabi, no? Kay duha gini ang aton nga mga winners nga ari diri subong. Kag pagkatapos sa paghatag naton sang premyo banwa, may isa pa kita ka winner nga pagalawagon kay tatlo ka winners sa tagsa kadlaw. Kag ang duha na lawag na ang may isa na lang nga nabilin. No? Karon pa din naton lawagon. Hindi lang ko magambal kung ano nga oras kag kung ano nga sino ini karon ko lang iambal kung sino naman ang sunod nga winner. So sa mga naga-monitor dira kag may mga entries, tutok lang kay aton nga lawagon. Tutok lang kamo kay kung hindi kamo magtutok sa pagpamati sa radyo, basin ninyo mabatian nga ginlawag na inyong ngalan. No? May nagasiling nga siya, kuha nyo bala, i-post sa Facebook ang nagdahog. Hindi na iya kay ang kuha nga di sili, ang mechanics sang aton nga promo. Kinala niya mamati ka, kay parang kung magpamati ka, mabala mo ang imo nga ngalan ginlawag, amo na pagsirit mo na yung kanto diri. Kuha sa premyo. Di ano, why na nakaroon sang excitement, karon kung ibutan ta sa Facebook mga winners. Okay, sige na, ara na si Bumbo Dennis Rubica. Okay, sa piya kalinyabi, ti way pamanggali. 9 minutos banwa ang nabilin kabagadangan kita sa tagna nga launa diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuanay sa udto. This time magkuha kita na isang report gikan sa kay Bumbuan Sindul Sorilla. Sa pila ka mga reaksyon no kagapayag sang City Legal Office. May kantanan na mga kabiyanan sa sining demolisyon sa pinaka mga puluyan dito sa Barangay Punta Taytay. No, nga sa rinangin kontrobersyal ini kay kagapon may resistance pero may arasang ginatagan na sang alawan sa 45 días para makapreparar ang ini mga apektado sa demolisyon kag pangita mas sa ilang puluyan. No, sa ilang ilistaran. Kay basta magsinganing hindi mo duta, bisan 10 anyos, 20 anyos, 30 anyos, hasta sa bisan 100 anyos, parang nag-star ka mo da, halin sa inyong katigulangan. Kay kumo hindi na inyo duta, hindi ginamangin inyo, kay hindi na garantiya nga naglawig ka mo dira. Amo nang inyo iyang ang tawag sini, amo nang inyo nga mangin rason, nga agod nga mangin inyo. Sige, sa piya kalinya si Bumbuan. Okay? Sige, abi. 10 minutos ang nabilin kamaganahan kita sa tagna nga launa. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuanay sa udto.
Di may payag diri bisan pa ang City Legal Office. Hindi ka mo magkumpiyansa kay kagapon na medyo na sapar-sapar gawa ni Mayor Albi Benitez. Pero hindi niya pwedeng nga hasta mintras. Kaya ang pagsapar kagapon niya ni ara na. Diba si Way naman na? Pihuon tabla. Kaya parang hindi ta magbalik-balik. Sige, sa piyak ka linya, standby anay bumbuan. Ang aton nga awarding sa 1 to Panalo Part 21 promo. Sa piyak ka linya, sino na nga sa piyak ka linya? Ang munog abot pa lang galito. Bumbo Grace, please come in. Yes, Bambadan, alive kita sa buong diri sa Studio B, kag tiyo naman sa papangatag sang premyo sa aton sa nga duha ka mga winners. Unahon ta sa tupad ko. Tatay, ano yung pangalan tatay? Ako gani si Binhamin F. Lorsis ang Barangay Busay, Bago City. Wow! Taga Bago City! Congratulations! Feel mo tayo, kaya nalawagan ka. Bo, dako inga kalipay, kaya nalawagan ko ng Bumboy, Orlando Unita. Ba? Alas ni Bigid. Oo, mayo lang kayo wala ka na late. Ay, pagkabalo kayo nagsumpit, lidahin pa kanto sa estasyon sa Bumbo. Perti ba? Sabi ba, may upod ka? Ako na isa, wala ko nagulat nga karoon pa sa las 3, Tinakapamahaw ka to? Ay, uwi. Oo na yung may. Mo sila nga pamahaw, no? Mga kadto diri, kwaon yung mga premyo. So, first time man tayo daog tayo? First time pa lang daw, ikapila na ko magulog, week number 1, week number 2, ini, week number 3, nagabutan, gilman ko. Wow, very good. Teka mo, sige ka pa? Ay, sige, may aral mo ko ginulog. Hasta mo sa Lunes, week number 5. Ready na mo, danang iya, sinin nga pang week number 5. Ano gani mo proof of purchase, tay? Nescafe nga 2 grams. Wow, gapangapi ka? Ay, kunagalas ka to, Bombo, Yasmin, nagabogtaw na ko yan. Kati umating amon obra sa tamnan mo. Wow! Ay, pangapi, dalap na ti radyo. Wow, bago sa lamnan? Oo, kay umating amon mo. Oo, ti, mambata ka, magtanim edi biro. Aba, din man. Pero baskog pa tay? Ay, baskog pa eh. Oo, baskog pa ginaon, pero may kagapangapi, bilang kalaga. Oo, to na. Mas mamati ka sa amon? Oo eh. Ati, mabaskog magin na. Mabaskog ka pagin. Yes, mabaskog ka pagin. Kung abaton mo niyo. Ay, ano na? Ay! Premyo mo eh, 100 pesos nga cash. Tapos, ang imo sini nga balde ho, nga urukan. Yunod nga groceries. 500 pesos worth of gift pack or groceries. Ready ka na? Ready na. Oh, sige ka, ready ka na. Sige, may sa outfit na Ready na. Ready na. Okay. Okay, Ari, iyong lagi mga kamot. Una nga hatag. Isa ka gatos. Oh. Ika na! Duha ka gatos. Oh, di lang duha ka gatos para sa Ari sa akong mga kamot. Oh, para sa na. Ibakal ko mga group of purchase. Te, mapuli ka na? Dugay-dugay pa, mayara pa. Okay, ikaw tatlo. Tatlo ka gatos. Oh, ikaw apat. 4 ka gatos. Ika 5. 5 ka gatos. Oh, kag-ariyo, isa ka gatos nga, no? Worth of groceries. Ano man ba tatay? Ginapasalamatan ko gid ang Bombo Radio kay Star FM. Kaginagda ko man mga upod gid sa uma. Oo. Mag-intramat mo katulad ko nga para magdaog. Makatasyudad. 1 to Panalo ng Bombo Radio at Star FM. Part 21 promo. Busa ulo ba? Basta Radio. Wala pa. Panagdaog sila dahil. Ay, ginagda ko gid kamo datanan nga mga taga-uma. Maghulog mo para magdaog mo. Oo. Yung mga taga-uma mga puho, no? Oo, kaparyo ko bla. Oo, parehas mo gapo. Oo, lanto ako nagdaog na ko, Ari ni sa ako na dagan. Basta Radio! Bombo! Number 1! Star FM! It's all for you! Grabe, tatay. Congratulations, tay. Congratulations! Yes! Ori mo nga premyo. Si Sir Benjamin Loser sa Bombodan, no? Taga Bago City. Ang aton sining maswerte nagdaog. Subo. Dalon ta naman or aton nga ihatag ang premyo sang isa tapagid ka winner sa aton nga 1 to Panalo Part 21 promo. Si Ma'am Jenny Lantin. Sakto, ma'am? Ma'am. Oh, very good. Energy mo, ma'am, in. Diba kita pa energy mo, ma'am?
Nauya si Ma'am Bombodan. Okay, Ma'am, taga-diin ka? Taga-barangay Handumanan. Taga-barangay Handumanan. Kalayo, si Bombo Cherry, Diragistar. Alam mo na sa? Sa piyak lang nga porok. Okay, kilala ya Bombodan. Naton nga Bombo Field Reporter. So, Ma'am, ano yung mga proof of purchase? Nescafe nga 2 grams. Sino ang mahilig mag-inom sang kape dira? Timpla ko ladlo sa akong tiyanggi. Ba, ikaw ang gainom? Si banahon ko. Ikaw yung lagi ng kape? Wala? Ay, sige pero okay lang. Kahit si banahon nga pangapi, titimplahan mo paliwat si banahon. Uy, para madamo pag inamon entry. Ma'am, okay. Tianhan mo niya 500 pesos. Dugang ko bakal sa tiyanggi ko. May tiyanggi ka gidya. Amo na inyo nga source of living. Oo, ang inyo nga kuan income. Ang obra ni banahon niya ano? Nga pang deliver soft drink. Di mayo kay dugang-dugang si income nyo. Oo. Bali first time mo ni? First time sa Bumbo. First time mo. Oh, okay. Masige ka pa tapos ni? Sige pa sa Grand Draw. Oo, basta nga timplahan mong banahon mo. Sweet na ka mo, daog ka pa. Okay? Ayun mo premyo. Una nga hatag. 100. Ikaduha. 200. Ikatatlo. 300. Ika-apat. 400. Ikalima nga hatag. 500 pesos nga cash na receive na sa mga kamot ni Ma'am Jenny Bombodan. Kag-ari ang imo sa nga balde sa lokal, mayara sang 500 pesos worth of groceries. Magamit mo gini, kahit may bihon, may iban pagid, may papagwapa para si banahon magdugan ang luyag. Okay, Ma'am, pangagda sila. Dira sa mga katupad ko balay, mag-intraman ka mo para magdaog man ka mo pariyo sa akon. Pasalamati aton nga mga sponsors, Ma'am. Madamo gid nga salamat sa aton nga sponsor. Arfloreti, Silver Swan, Orocan, Ladies Choice, kag Nescafe. Mobile enumeration ba? Mahilig ka garo memorize. Ay, perfect mo per exam mo. Ano muna? Ayo kay sa ulo. Muna yung mga ga-intra, dapat sa ula. Sa ulo. May magahulog ka ba yan? Gatatak gid sa pinsara ni Ma'am, no? So, Ma'am, basta radyo. Bombo. The number 1. Yes. Thank you so much kay Ma'am Jenny Landin. Salamat. Sa aton nga duha ka winners Bombodan, no? Ari Ma'am, ang mobile ding ka na. Congratulations sa saliwat. Kag sa mga gusto mo mag-entra Bombodan, open kita daton sa nga session kag pila ka mga hulugan ta, no? Sa atong mga entry sa aton sa nga 1 si Panalo Part 21 promo. So, gikan diri sa Studio B ni si Bombo Great Silvaton para sa radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo. Okay, Bumbo Gray, salamat gid. No, kag amoy ato mga kabayan ng aton nga duha ka mga winners sa aton nga 1 to Panalo Part 21 promo. No, kag sa mga wala pa nakadaog, ang inyong mga entries ang ipadala nyo na diri. No, damuan nyo paghimo kay kun damo ang inyong ginaobra o damo inyong mga entries tako man ang inyong tsansa nga magadaog. 1 minuto ang nabilin kabag nakat kita start na ng alauna. This time kauna na to report di Bumbuan si Dulsorilla. Ano ang mapahayag sa City Legal Office? May kang tanan sa siling sa siling demolition. Dahil sa mga puluyan, no? Mga 8 man ka mga puluyan ang apektado. Ang pamangkot karon na mo ni. No? Sa mga nagapanag-iyasang puluyan, sa sulod na sa malawig nga tinuig, starting abi starting abi 2016. To imagine nyo na 2022 na subong. Sa malawig nga tinuig ang pamangkot, nakapreparar ka mo, nakapangita ka mo sa inyong salayluhan, nakapangita ka mo sa pamaagi. Kay tinakaybalo ka mo nga ang inang aduta, hindi inyo ginapanagiyahan. Bisan mag-insister pa ka mo nga kung ano daw mga teknikalidad nga kay natrasar malang ni ang pag-implementar sa pagdimulis tungod sa gina-raise ninyo nga issue sa bayan sang teknikalidad. Pero laban-laban sa tagilid yapon bisan sa diin nga sa din abi nga side naton ng tawon, magluwas na gilang kung ginapatihan nyo o nagapasalig da sa inyo,
Kay ang mga pasalig, gasta lang sa pasalig mo, laban na sa Rimalaso. Kay amo na sa nasiling na naton nga ang duta, never ini nga mangin inyo, kay hindi na garantiya ang malawig nyo nga tinuig nga pagtinerdira para sa ulihi, tagaan ka mo sa titulo. Hindi na mo ang proseso sa pag-acquire naton sa propiedad. Sa di na iya nga kudigo, iya na balhag nga ang kadugayon sa imo pagtiner sa duta nga hindi mo ginapalagihan, amo nang imo nga mangin passport para nga maangkon mong duta man. So yari ang report sa Piyakaliya, Bumbuan. Please come in. Bombodan, ginapanumdom sang City Legal Officer sang Siyudad San Bacolod ni Attorney Romeo Carlos Ting Jr. ang mga ginakabig naton nga mga informal settlers diriya sa Siyudad San Bacolod. Tikon sa aton pangalingwahi, Bombodan, mga squatter, pero ginatawag ni sila nga informal settler. Kay kung squatter, ka-offensive kuno Bombodan mo. So, informal settler. Pero kita tanan, amo nang tawag naton, no, nga nag-squat ka dira. Hindi imo ginapanagiyahan nga duta. So, in short, squatter ka. Pero, ang termino, dari nga, kumbaga, Bombodan, iban gahambal offensive na siya, so informal settler. So ang hambal diri sa City Legal Bumbuan, pero dali maintindihan ang squatter nga tinaga, isang una sa ginagamit ng squatter nga tinaga, ano ang nangin epekto sinao na paano na pamatudaan nga nangin offensive ina siya. Galing kiti sige lang puro lang gitabi paayon mo bisan sa mga tinaga nga ginagamit naton, bisan pagani ang mga prisoner, mga inmates. PDL na hindi sila. natin pagtawgon nga prisoner. Priso. Oo, PDL na sila. Persons PDL. deprived of Person liberty. deprived of liberty. Tiyan mo malagyapon, ginpanamit na lang ngalan, di sim old Carabao. Oo, so pero sa hapos maintindihan priso, no? Kung sa hapos maintindihan kung ikaw hindi mo na ginapanagyan nga duta, squatter. Ano no? pa nga daw na atrasado mga pagihon nato ng mga ang aton pag-asinso kay kadamo kita sa mga kikikan, damo kita gina-consider. Yes. That's why nga imbis nga mapadasig hinay. Ang hambal diri Bombodan sang City Legal Officer, ginapanumdom niya lang, at it applies to all. Kaya natabo kahapon bala sa may barangay Punta Taytay nga sus grabe gito Bombodan, no? Ang isog-isog. I mean, sa nakitaan naton balang ang literal lang daw panginmatchan gid nila ang kung sa diin sila kay nga hindi sila ya Bombodan mo kita mo tong barikada, hindi sila ya maghalin. May mga ni pagtawag sa Bombodan sa ilang nga panimala, yung mga nakapaskil yang mga sulat ya mo kun demolition sila Bombodan tido hindi gid amo na sila bala. So ang hambal diri sa City Legal Officer gina-remind niya lang sa tanan nga mga informal settler diya sa Siyudad San Bacolod nga basic rule sa sosyedad naton Bombodan under the law sa idalom sang aton kasuguan kung hindi imo ginapanigayahan nga duta kung diin ka naga-istar subong ang balay mo nga ginatindugan Bombo Daniel basic hindi gid na ya imo in short especially kung kinanglan sa tagiya, bakit kagid? Amo gid na ya ang pinaka-basic. Ang natabo lang gid dito ya kahapon, kasi di bala nagahambal to Bombodan ang pinaka-latest. Hindi dito, kuni court order na gid to mo. Ang hambal sa City Legal Officer, hindi mo man na mabalik ang court order. Galing, ang natabo sa to Bombodan, ang sheriff, until 3 p.m. nga dapat mag-clear niya ang area or ma-demolish siya ang area, no? So until 3 p.m. So Bombodan ting natabo di ba la? Grabe gito yan, naglalapaw na to, no? So in short, tinag-abot man titong City Legal Officer ang alkalde sa Siyudad San Bacolod hasta nga may negotiation. Pero ang ginhatag sa ila Bombodan is until lang end of the month next year. Pero dapat ang tag-iyaya has all the gidjaya kay nga may court order na mo ejectment na tong natabo Bombodan gin pa sheriff gin pa demolish gid dapat ever since they maghalinti di ba gina-question pa to nila ang court order amo ni ang sala ang numero mga amo sina Bombodan. Pero ang hambat sa City Legal Officer sa Siyudad San Bacolod definitely dapat tumanon gid. So like for example, ang kay Bombodan
gina-offeran man sila sang Bumbuan? gina-offeran. Yes, Bombodan. Ang gina-question gani na nga sala nga numero, kabudlay pa nila i-justify gani kay masingkati kung sala ang numero din ang insakto nga numero. Mayara kabuda titulugin o uyatan nga mo ng numero. Oo, amo gani man. So amo na gani Bombo Daniel no, ti ang hambal diri sang city legal officer nga hindi dapat tumanon gid ang court orders kun why ni na natuman kay nag-negotiate sang tinalikdan abi dapat sa January nga ni end of the month tumanon gid nila kay inoferan man sila Bombodan sang relocation hindi man sila kay ara kuno dira ang palangabuhian nila sa barangay Punta Taytay so hindi sila no. So, para bala Bombodan sa dugang pa nga pagpahayag, pamatian naton ang City Legal Officer sang siyudad sang Bacolod, si Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Pamatian naton Bombodan. Why na sila nag-decide sila na init sa ka-demolish kasi tawas na lang si Oclac ang demolition kung mag-implement mo? Okay. Court order na gito yung attorney, no? Court order na gito ya. Why na gito ya may mo, ya biskan sino, ya kay i-demolish sa lang gito mo. Galing, attorney, kay tungod do ka powerful. Ano man, do ka hindi gid sila mapunggan, attorney? Okay, may nanggaboy na to bato. Kay daw sa aga pa lang may nanggaboy bato na may napilasan na to sa aga pa lang. Oo. So, ano nang gin-advise ninyo, attorney, sang city? Upod nyo kamo ni Mayor Albi to kahapon? Na magwa gida sila mavoluntary vacate gid sila na lang para why na lang gamo. So, ano na sila, attorney? I-accommodate dito sa relocation? Mapang daw si Kapitan man to mangita sila relocation kay gusto man nila dira lang sila Japo, dapit lang sila daw. So, hindi sila gusto nga magkadto sa araw? No, why gid sila gana kay tindugay na ni sila ginpalin mo daw 2016 pati kung na sa relocation siguro may kakapatindog na to sila balay tingila rason na ara na ila pangabuhian mo. So until when sila, attorney, sa area? Nagga-promisa sila to na on or before January 28. Oo. Pero under the law, like attorney Abe, let's say for example, kay do ka gid sa ila nga hindi sila maghalin. Kung same gyapo na matabo, ano naman attorney man? Ate, ang matabo dati per saon gina sila sang demolition sa mga pulis na palinon. Oo. Kay why gid sila may mahimo, attorney, kay hindi ila. Why na gid sila mahimo na ya. Kay amo matagin explicar namon ni Mayor sila na why na gid sila mahimo. Na biskan magpatiga kay may ara sila ya ang court order mo na pabor sa ano to ya sa plaintiff. Oo. So under the law, anong ma-advise mo, especially attorney bala, sa mga informal settler? Nibalang kung hindi imuduta, anong gusto mo, ano ma-advise mo na sa ila, attorney? At ang advice ko gida kung hindi imuduta, may ano ka pa kalawig. Kaya mo na perming rason kung na ano kalawig mo. Sabi ang ano nga ako ng permis speaker, may sugod ka pa kay adan kag kay iba kung may katitulo halin ka man diapon sa duta na hindi imo. Kay mapalin ka gid. Ti ang ano kay ti subong programa man ang gobyerno budlay magpili kung di ka na lugar na gusto mo gid sa iluan. Dapat kung anong yatag sang gobyerno na mo nang available ano mo na ang tsansa na makuha mo na programa sa makabil ka sa programa sa gobyerno na para makabalay ka. Kung gusto mo lang na lugar, ti makasupot-supot ka gid kag makasaylo kaya sa uli. Po kung way ka paya ulang-alang pag hindi ka man makadiman na kundi gid ang gusto mo. Nabumbuan? Ay Bombodan, ano sila mo, hindi sila gusto to sa relocation site. Kay layo. Oo, layo na for them. Pero Bumbuan, ang akong advice amo ni, bisan ano pa to kalayo, i-grab nilang opportunity nga may gin-offer pa ang gobyerno. At least may aras na sang pullback position lang ang ginatawag. Nga kaso por kaso may aras na sila sa nuta nga ilang nga makabig nga ila na gid nga nabugsukan sa ilang balay. Kung narada ilang nga pala nga buhian,
pwede man lang na sila makakadto gyapon sa ila plangabuyan kung anong plangabuyan nila. Ano sila nagapanagat da or nagabaligya na sila. Kung nagapanagat na sila, pwede magyapon sila kapanagat na bisan hindi sila na maaway sila nag-star. Pareho sa aton, pareho sa imo. Hindi bala layo man ang imong lugar, layo man ang Bumbo Radio nga ginajuptihan ta kadadlaw. Ako layo ang ginapulian ko. Lain pa gani nga hindi pa gani outside Bacolod pa gani ang ginapulian ko. Tinga nga pwede man nakalabot man kita diri. Ang ato kay balo ka Bumbuan nga ining mga nag-ilistar sa araw sa relocation site sa syudad sa Bacolod. Hindi man sila magalalin sa una tani sila nga gina-istaron kay ang rason ara ila pa lang abuyan da. Tigin pilit sila nga kay hindi muli sila kay dito sila nag-ilistar. Tinabuhi man sila na padayon man nila lang abuyan Bumbuan. Yes, that's right, no? So, they will see Bombodan, kayong offer yes sa ila mo na sa relocation site. Pwede Bumbuan? Or, yes. Nadumduman mo na daang sa may likod sa Kapitolyo, dra sa Subong, dako na nga mall, ning iya ka Ayala Mall. Squatters na da sa una, ambot kun ari na kamuto diri, sanggin pang dimulis na da mga informal settlers. That was 2007, 2008. Hindi ko na hindi ko na madumduman pero ato during the time of Governor Joseph Maranyon. Oo, that was Bombodan, mga 2006 ato dumduman ko prior kami mag-abot dere, no? So nadumduman mo to nga kanang mo damon na dasang pumuluyo da sa ano ganun na barangay, barangay 6 na da, no? Barangay 6, so Damo-damo na da sa mga pumuluyo na da sa may mall na Subong, da sa likod sa nga provincial capital. Barangay 8 Gindimulis to kay nagambal ang gobernador nga i-demulis na kay may ara na sila nga sa layluhan ang sa iluhan blan nila dumduman man na sa Mansilingan kabugwason amo na dang ginbakal nga propiedad sang probinsya nga sa iluhan sa mga pumuluyo nga ma-dislocate ti December man to ang demolisyon. Nagayo pa ganito si Mayor Bing sa kay Gobernador Joseph Maranyon sa Santo Anay nga kung pwede sa January na lang sila i-demolis kay December daw ka lain man kuno nga Christmas kwan sila madislukar sila isang gobernador siya hindi siya December, January o kung ano man nga bulan sa tuig amo man nagyapon tigi padugay-dugayon tapaya ang pagproseso nga pwede naman lang na mahimo Subong hindi man gidya nga sila nga adlaw gid sang Christmas gin dimulis bulan man lang niya sang Disyembre way pa man to Christmas tigin dimulis gid to kag nagpatukod to sang mga puluyan to sa kabugwason ti Subong hindi bala daw kanami man sa pangabuhi sa mga tao to sa kabugwason kabalo Bombodan kay dira ako nagalabay everyday kung mga dalagko sang balay di pa second floor na da. Di ka makadalagko ka hindi ka gani makasilingahan na sa squatters area sa likod sa Kapitolyo. Correct, no? So inchakto na Bombodan. Di kung pasundan ta lang ni kapasundan at iway ta sa may mo sa nadiri hasta sano nga ang imbis nga ma-develop ang lugar hindi ma-develop kaya aras na nag-ilistar nga hindi man na ila way man sila sila nga ginapalayas nga wala sila sa katuan may araman sila sa relocation site para sa ila ti imagine mo na Bumbuan kung wala to ya nagprosigi si aning Gobernador Joseph Maranyon nga mapanghawa na dira may nagtindog dahan nga mall Subong wala hasta Subong nagapabilin nga Aysor ang nasambit yang area tiyan mo man ang matabot sa Punta Taytay daho Bumbuan. Yes, no? So, ang isa pag idirati, hibaloon nato na Bombodan ay mga dugang pagit nga development. Kung may mga pabahay program na alkalde syudad sa Bacolod, kung dira sila, kung dito sila sa relocation site, kung ano matabo sa ila. But, definitely Bombodan, ang hambal din sa City Legal Officer sa pagtapos ng bulan sa Enero, tibakit gid sila kaya hindi naman nila ma-question ang implementation. Yes. Bago ko lang nadumduman, tinga nga nagasagad pa na sila problema kay sang pag-eleksyon hindi bala may ara na tao nga magsabat sa ilang nga puluyan. Hindi bala may isa ka tao nga nagsiling nga balay mo sabat ko, dumduman mo? Oo. Kaya ara galing nakakadto na sila sa kay Councilor sino gani ni? Vladimir Gonzales. Nakakanto na sila. Kay, hindi ba si Vladimir Gonzales nagpasalig man to nga balay mo sa Batko. Ti subong to naglinongaw. Iya to kampanya, Bombodan, nga ang balay mo sa Batko. Pero ang balayran sa pagpatindog sa balay, sabat nyo.
Oh. So, ako na, no. Wala naman sa kambal bombudan nga kung ano dra gali kay ato ya ang tie up niya to with with the plan of the administration. Hindi gali to ya libre bombudan ang ginahambal niya nga balay mo sa batko, no. Kinahanglan mo man gyapon magproseso kag mag-apply, no, sa kaangay sa kampanya. Yan lang niya masabat niya sa pagpatindog pero sa sabat yung balayran. So, amo na, Bombo Daniel, no? Kaya pa man dahil ang tanan niyo, kaya mabuhay ka. Subong hindi na. Hindi na. So, Bombo Daniel, amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpakanagad sa bombohanay sa Udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bumbuan Sindol Sorilia. Tituod man banwa, no? Hindi nyo mabasol kung amo ni ang komentaryo against sa isa man ka councilor gay nagpasalig ni siya mo sang pagkampanya nga balay mo sabat ko kalag ko sa mga billboards siya to mo. Mga tarpaulin siya to nga nagasiling balay mo sabat ko. Tiaran na taga barangay Punta Taytay, problema kamo sa balay, problema kamo sa listaran kay dimulis kamo da. Kadto ka mo sa kay Councilor Vladimir Gonzales kay hindi bala ginpasalig man ang mga pumuluyong Bacolod nun nga balay mo sabat ko. O sabton niya to kuno ay tanahon tabi karon kung paano niya ni sabton ang inyo nga balay. Kay idimulis ini paano niya ni sabton. Amo diri ni makita karon daw kung bala ano ka feasible ang ginapanghambal sang aton nga mga politiko sa tiyon sang kampanya kung ano bala ka realistic kaya hasta lang niya sa haum-haum ni hasta lang niya sa ginatawag nga expectation. Kaya nga expectation sa mga katawhan nga kung magabot sa punto nga mabutang sila sa itali-ital nga wala sa puluyan, may masabat na sila puluyan. Kaya ang ilang ekspektasyon niya nga patindugan sila puluyan. Okay na. Kay sa hambalanon nga balay mo sabat ko. Aray, sabdan nyo na. Okay, siling sang City Legal Office, ang inyong duta nga ginatungtungan sa inyong balay, bisan nag-start ka muda, sumugod pa sa pagtugas ang kalibutan, bisan si Adan kag si Iba pang ginhalinan nga nag-start ka mudra. Kay kung wala ka mo sang papel nga ginauyatan nga nagapamatuod nga kamo nagapanag-iya sa nasambit nga duta, never ginangamangin inyo bisan na-acquire nyo pa inang duta, bisan ginistara nyo pa na sa panahon pa ni Adan kag ni Iba. Tinsakto man. Hindi na garantiya ang kalawigon sa pagtiner nyo dira. Kag hindi na garantiya, kag hindi nyo na makwanda masiligaw nga, ti kay ang nagdumala sila di, bla bla bla, kadamo pa sa mga teknikalidad, kaya gina-raise nyo. Ay, bahala. Hindi na niya makwan, hindi na ninyo mahatag ka dipinsa ninyo sa husgado. Kaya kung ano man ang nagapatunga nga problema sa original nga nagapanag-iya, mga iridiro-iridira, o kung sino man administrador dira, ila na ya problema da. Kay way man nagakulugan nga may problema ang duta kay nakaproblema ini sa original nga owner sa nagdumala sa caretaker kung sino da nga tarpulano. Hindi man nagakulugan nga kung may konflikto dira kay may questionable dira nga mga gray area nga hindi wala maklaruhan ti ilan na ya. Hindi man na garantiya nga kung may amuna nga problema mangin inyo ang duta. Hindi na ya. That's why nga, insakto na hambal sang City Legal Office, mangita na kamuya nga daan sang inyo nga ilistaran. Kag batunon yung gina-offer sa gobyerno, nga duta, nga sa iluhan sa inyo nga puluyan, sa inyo nga balay. Kaya magsugod ka mo to sa pagpangabuhi. Kung may ara ka mo da panangabuhian sa Punta Taytay, kay dira ka mo nagapangisda ka mo da, nagapanginhas, kung ano man, nagalibod isda, o ano nga sistema, nagabaligya ka mo da, may tiyanggi ka mo da. Di sa inyo sa layluan, pwede man ka mo ito makatiyanggi, kaya mo man ito mga tao to. Kung nagabaligya ka mo da isda, di pwede man ka mo ito kabaligya isda.
Ano ang kinalain? Abi nga kung magbaligya ka isda, dira kaya ang negosyo mo, pangabuyan, nagabaligya ka isda, kung nagabaligya ka sa uga, o nagapanalom kita sa lampirong, o kung nagapanginhas ka na, kung dito kaya kag makato ka lang na kada kagahon ka magpanginhas na. Kay ang tanan, halos tanan, ganing nga nagakanto sa ilang nga trabaho, hindi man nagakulugan nga ang ilang nga balay, lapit sa ilang nga ginatrabahuan? May mga empleyado ganiya nga ang ila trabaho rin sa Bacolod sa ibang paslaya nga banwa nagapanauli pertiwa nga kalayo that's why nga nagaboard gani sila diya naga-boarding house sila diya sa Bacolod para makaminos di pwede nyo managuro himuon kay kung magsagad kita yung pakatiga kay may nagapasalig sa inyo nagapasalig diya makadlaw na ng buli na nagapasalig na okay base may ibang pa dayang mga madalom nga rason sa ilang pagpasalig sa inyo na. Ang importante, i-grab nyo ng opportunity kung may gina-offer ang gobyerno nga duta na, i-grab nyo, kuhaan nyo. O ba, kung ano nga pagi na sa pagbayad, amo nang himuon nyo da. Kaya hindi hasta mintras, magapabilin ka mo da. After sang, pagkatapos ng 45 days, kaya ginatag sa inyo extension, pang bulduson ng balay nyo da. Hindi nyo pwede marason nga akusaran yung gobyerno kay no demolition without relocation. Sakto na, no demolition without relocation. Ang programa sa gobyerno nga dapat hindi mag-demolish ang balay kung wala man lang sa relocation. Tiyang pamangkot da, hindi ba laging tanyagan ka mo sa relocation? May araw sa relocation para sa inyo. The problem is, the question is, willing ba ka mo yung magkantuto? Kag mag-relocate sa inyo yung puluyan dito sa lain naman ng lugar? Ang sabat, no. Nagpamato kamo kay layo sa inyong kuan sa inyo yang plangabuyan. Didra ka muna marimalaso. 23 minutos na kaligan sa tagnang alauna magabalik ang ining platuntunan pagkaligan lamang sa pinaka-importante nga mga panumdum. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti. Pabalik mga kabyanan sa aton ang pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay Soto. Diri kita karon sa aton nga Christmas around the world. Kag padulungan nato ng isa ka estado sa Estados Unidos, ang Texas. Kag mangin kaupo daton karon dugay-dugay ang aton nga Bumbo International correspondent sa Texas. No? Si Mr. Emilio Tico. Sa aton nga Christmas around the world. Standby. Okay, 31 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. Daligid lang. So, si Emilio Tico, wala pa siya. Okay, sige. Kuha na yung report ni Bumbo Dennis Rubica, no? Sa piyag nga linya, ang ining may kang tanan na mga kabyanan sa ongoing registration no, sa Commission on Elections. Sa piyag nga linya, Bumbo Dennis Rubica, please come in. Bobo Daniel, sa nga nagligad nga Disyembre 12, no, nationwide, nagsugod na sa nga pagtagyon sa nga Comelec registration. No? Ang hotelible mudan sa palabuto na nga barangay kag iska election. So ang aton nga ongoing registration subong nato nagsugod sa December 12 kay magatapos ini sa January 31, 2023. So manlulipot ni Bumbo Daniel nga tiyempo no para nato sa managligad at ang preparasyon naton sa aton national sa local election malawig siya sa bulan nga registration. So niya malipot kani no until January 31, 2023. No? So sa magaparehistro, pwede sa kanto sila sa probinsya naton, pwede sa kanto sila local Comelec office alas 8 sang aga tugtog alas 5 sapon, no? Including ini Monday to Saturday Bumbo dana. Kaya sa subong ining ang gawin ito registration mo dan nila nila para sa makapagbayad sa SK Barangay election sa mga manog qualified nga voters for SK, qualified voters for qualified na mangin regular voters, no? Pwede sila dakaparesto. Kung nag-transfer ikaw sa voters registration, pwede man. Reactivation sa voting status, pwede man sila kadto karon sa aton communities. Or correction, changes o entries ni na correction sa pangalan like ngalan mo nagpamanak ra dahil nangalan mo o lain na apelido mo pwede na kadto ko sa Comelec change mo imo siling ngalan or ang may ma-correction sa imo siling entries on letter or spelling pwede man na Bumbo Daniel, no? So sa atong pabalikangot niya sa kay Provincial Comelec Officer Attorney Ayanli Ananoria nga sa ila sa nga monitoring since December 12 until kahapon na bumudan. So far sunod si kay Attorney Ayanli Noria nga nag-average no, ang tagsaton ka mga LGUs sa aton ka mga Comelec offices tagsaton LGUs nag-average sang 50 tugtog 75 ka mga individual ang nagapadulong sa tagsa ka mga tungdan lang mga Comelec offices agod nga magparehistro. So sunod kay Attorney Noria nga inikontraon mo sa first few days pa lang nga mudan nga dako-dako na ning percentage sa kumpara sa ligad nga mga registration kay isa di ka factor mo mudan na sunod kay Attorney Noria nga ining registration nato sa bumalipot na ning period mga kulang 1 month and half lang kamo nag-iba na kay ngagaw man nga magka-parehistro, no? Nga mo nga sa kadlaw average 50 to 75 ang nagapadulong sa mga Comelec officers
sa natuway nga mga LGUs diri sa probinsya sa Negros Occidental. Pamatayan ka ba sa magpahig ni Comelec Provincial Officer sa Negros Occidental, Attorney Ayan Lee Analoria. Okay man, nagsugod na kita sa Monday. Okay man, average ita 50 to 70 kada munisipyo ang para sa Cardo sa 50. Okay man, mas tasig, basta mo na po subong when compared sa mga first few days. So, lipot, subong ang registration period ma-end until January 31 lang. Kasi aware man sila nga shorter period than the usual. Yes, basta sila, registration na sila. Tapos, mas possible ma-cover na nga mga barangay sa shorter time. Tapos, also to transfer registration to a bigger place if nga nag-inutong pala para ang mga registrant hindi man mabutayan na. Yes, pumuta mo itong pagpayag ni Provincial Comelec Supervisor Attorney Ayan Lynn Rosema Murapilasyon niya sa mga qualified ng MSK voters, qualified na regular voters, pwede gid sila na magkapadulong sa ilan ng mga Comelec offices sa Ilaban War Ciudad, no? Para mag-Paris to Bombo Daniel, no? Kaya si Inanol Manes, no? Sa mabuti natin nga barangay kag SK election, Bombo Daniel. Update report ikan sa Kapitulo Provincial, ini sa Bombo Dennis Rubica para sa pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Salamat gid Bumbo Denny sa Rubica. Report gikan sa provincial capital sa aton nga pagbalik banwa, no, sa aton nga pagbalik diri kita sa aton nga Christmas around the world ubod sa kay Mr. Emilio Tico. Pagkaligid gid lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini, ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Pabalik na mga kabayanan sa ato na pangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Soto. Diri nakita karon sa aton nga Christmas Around the World. Standby. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Karon mga kabayanan sa aton Christmas Around the World. Kadto naman kita sa isa ka estado sa Estados Unidos, sa Texas, kag ato ni baluon kung ano dito karon ang senaryo sa sining holiday season kag kung paano sila mag-celebrate sa Christmas Day. Sa ang Texas mga kabayanan, mga kabumbo, isa ini ka estado sa South Central Region sa Estados Unidos. Kag kay balo kamo banwa, may hayo ini nga o kung may hayo ini mga kabyanan nga Lone Star State bangod sang former status ini bilang independent republic. Sanay baluan nga isa sa mga famous people nga tubong Texas amo ang nagpungko sadtong ika-43 nga presidente sa Estados Unidos nga si George Walker Bush. Ang Texas nga kapital amo ang Austin, may populasyon nga nagadangat karon sa 29.1 million kag sila ang ginapamunuan sang Republican Governor nga si Greg Abbott kag Lieutenant Governor Dan Patrick. Sa kabugusan nga Estados Unidos, mayoriya sa mga Americans ang mga Kristiyano nga ginalikapan sa mga Protestante, Katoliko kag Mormons. Rason nga tuman ka manapuyot ang paghiwat sang Christmas diri. Christmas in Texas is an eclectic mix of ethnic traditions, and Texas Cowboys is celebrated during the Christmas season with the rites of barbed wire centered around an old booth and Longhorns pull Santa's sleigh, replacing Rudolph and the other reindeer. Sabayin sa traditional Christmas food sa Texas, yara ang turkey, cornbread dressing, mashed potatoes, potato salad, kag may green beans, cranberry sauce, kag sweet potatoes. Dugang hibalo angot sa Christmas in Texas. Ato hibaloon upod kay Mr. Emilio Tico, isa ka Pilipino nga dito na karon na base sa Texas, USA. Sa piya kalinya si ang aton nga Bombo international correspondent sa Texas, si Mr. Emilio Tico. Sir, mayong hapon. Aton nga tagpalamati dira sa Bacolod, amo ini ang inyong Bombo correspondent diri sa Houston, Texas sa USA, si Emilio Tico. Diri naman niya sa aton ya nagaumpisa kita sang aton nga simbang gabi. So pasalamat gid kami diri sa amon gid nga area. It's 5 minutes away lang ang simbahan sa amon. Kag in request gid sang Filipino community nga diri mag-umpisa gid sang simbang gabi sa sining December 16. Alas 7 sang gabi may simbang gabi kita diri sa amon nga simbahan sa may Prince of Peace Catholic Church. So dira kita mag-umpisa sa aton nga pag-celebrar sa aton nga Christmas kag may ara man kita nga mga mass incoming December 24 12 midnight may ara man kita nga misa para sa pagsugata sa kay Baby Jesus Christ bilang isa ka Katoliko diri sa Texas. Yes, Bombo. Okay. So, ang celebration nila is similar gid diri sa Pilipinas. That's why siguro, do hindi mo mamiss ang Pilipinas when it comes sa Christmas celebration.
Yes, Bumbo Daniel, ang kinalain lang diri kay i-special request lang na naton ang pag-umpisagid sang simbang gabi after sina. So wala na dayon sang misa ya para ginatawag nga simbang gabi kay ang mga tao di asado naka-busy. Pero pasalamat kita maski papaano ginatagaan kita sang chance diri sa amon nga lugar sa Texas nga sa Houston nga mag-celebrar sang una gid nga simbang gabi sa December 16 sa alas 7 sang hapon, which is ang gintimag diya sang simbang gabi for Filipino community diri sa Houston, Texas. So bali gin-request na ginayagil isang Filipino community. Why gid naga-celebrate sang nasambit yang nga simbang gabi dira sang una. Yes, Bumbo Daniel. So pasalamat gid kita nga gina-announce gini sa kada misa sang English nga parte nga may sa December 16 may ara kita nga simbang gabi nga gin-request gid sa mga Pinoy. Gin-mention gid ng Filipino community, we call it simbang gabi. So pasalamat gid kita nga kilala kita diri sa Houston, Texas sa Catholic Church man sa Prince of Peace. Okay. 5 minutes away lang ni sa amon nga balay. So permi kami nga kanto dira sa simbahan gid para magsimba kada Domingo. So why sang angay diri sa Pilipinas nga starting December 16 kagahon niya may kadto kita sa simbahan may misa December 16 hasta na sa December 24 sa kagahon. Sa diri sa amon nga area do wala pa na din na confirm nga may ara, pero siguro sa iban nga mga area nga may ginaselebrar man na nila. So depende kay diri do wala pa ko di may nakita nga pari balang Pinoy. So amo sina siguro nga do kabudlay man para mag-adjust sa mga pare nga mga puti nga magselebrar sa nga simbang gabi nga, which is kita nga mga Pilipino ya magbugtaw kita kaagahon para ikompleto ang siyam ka adlaw nga simbang gabi para mag-abot ang aton nga ginapangayo nga mga wishes naton. So amo ina ang kinalain diri nga sa amon, especially sa amon area nga wala pa ko yan nakabati nga may aray ang simbang gabi adlaw-adlaw diri hasta sa 24 para magsugata sa aton nga Christmas gid. Pero ang palibot sir, bali do pareho man di sa aton, damo man dekorasyon, may mga Christmas parties man nga ginapatigayon dira. Yes, Bumbo Daniel, actually kami nagtapos naman kami sa Christmas party, gift giving, exchange gifts sa mga grupo namon. So pasalamat din kita nga at least maski papaano damo kita diri nga mga Pilipino para mag-celebrar sa aton nga Christmas party. So amo ginaya usually ang aton gina-celebrar before kita tapos ang aton nga tuig may ara kita yung ginatawag nga Christmas party, Christmas exchange gift. Kag amo ina ang aton nga pagka Pilipino diri nga gina-practice sa amon nga lugar o sa Houston, Texas. So amo kag ang nami pagid sa diri nga especially diri sa Houston, may ara kami diya mga drive-thru nga mga Christmas lights wherein mga bata may enjoy gid sang mga Christmas songs nga samtang naga-drive ka laba-laba sang imo nga mga lalabyan nga wherein ang mga jingle bells kag mga lights, Christmas lights ara nga nagaigpat-igpat kag nagasunod sa ato kung ano ang music amo man ang iyang igpat-igpat. So na-enjoy gid ang mga bata sa mga amo sila nga mga celebration sa pagsugata sa aton nga Christmas diri sa Houston, Texas. Okay. Sige, lastly, Bombo Emilio Tico, anong imong nga mensahe para sa mga kabyanan kag pamilya mo diri sa Bacolod kag Negros Occidental? Sa anong manggilino, ginatamyaw ko da ang akong nga pamilya, sa akong nga pinalangga nga Iloy, nga si Emilia, tapos sa akon man nga uto dira nga si Grace sa aton sa may Sidonio Grocery Store dira sa may bago sa may Sampinit. Akon mga utod kag sa pamilya man sa akon nga pamilya, sa akon nga asawa nga si araman si Nanay Telma dira sa Bago City. Ginatambiyaw ko gid nga advance Merry Christmas sa mga utod man sa mga utod sa akon nga asawa kag pamilya Alvarez dira sa Bago. Ginatambiyaw gid kamo diri namon halin sa Houston, Texas sang advance Merry Christmas. Okay. Yes, Bumbo Daniel.
Okay, sige. Emilio Tico, sir, madamog yung salamat sa imong oras kag advance Merry Christmas man da sa imo. Salamat Bumbo Daniel kag ini ang inyong Bumbo correspondence diri sa Houston, Texas, USA. Ini si Emilio Tico nagatamyaw sa tanan nga tagpalamati. Merry Christmas sa inyo tanan. Okay. Sige. Si Emilio Tico, mga kameran, dito di siya sa Houston, Texas. Sa aton nga Christmas around the world. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. 10 minutos na nabilin kag magdangat kita sa tag nga alas 2. Ginakulabos kita banwasang oras diri sa aton pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Obdanay na magita buwas upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa